Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng warangit pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya dapat may mamahatid, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga kag mahida iton nga adlaw mga kaabyanan nga kauturan. Sa gihapon iniinyo utod gabyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul nga nagapasalamat man sa inyo padanyo pagupod sa aton dire sa aton programa Daily Gospel Reflection. Ginaabi-abi kag ginatamyaw man naton sa mayong aga ang tanan naton nga mga tagpalamati nga yara sa nagkalain-lain nga lugar, probinsya o kon pugsod nga malabutan sing aton programa via live streaming. Isa naman kamatakom nga adlaw ang ginahatag sa aton sang aton mahal nga makaako nga makabugtaw kita liwat agud aton naman na batyagan ang iya pagpalangga sa aton. Ang grasya nga aton pasalamatan kag ipaambit man sa iban paagi sa aton pag-alagad nga may kalipay kapag higugma kasubong nga kita ginhigugma sang aton mahal nga Dios. Gani pasalamatan kag dayawon naton siya sa sining kaagahon pagi sa pagpamati kapag pamalandong siya nga pulong gikan sa aton ebanghelyo subong nga adlaw Miyerkules. Petsa 3 sa bulan sang Hulyo, kapistahan ni Santo Tomas Apostol. Ikaw ang akon Diyos, kag ginadayaw ko ikaw. Ikaw ang akon Diyos, kag ginahimaya ko ikaw. Kay imo ako ginluwas. Mangamuyo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga sa ulogon namon ang piyesta ni Santo Tomas Apostol sa dako nga pagkinalipay. Kabay nga iya kami buligan, agud maangkon namon ang kabuhi pagi sa amon pagtuo kay Jesucristo, imo anak nga iya ginkilala subong Dios ka Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 20, versikulo 24, tobto 29. Ang isa sa mga 12 kagintutunan, si Tomas nga ginatawag nga kapid, wala didto sang pag-abot ni Jesus.
Gani ginsugiran siya sang iban nga mga gintutunan. Nakita namon ang Ginoo. Si Tomas nagsiling sa ila, kung hindi ko makita ang agi sa mga lansang sa iya mga kamot, kag maggulo ko ang akon tudlo sa agi sa mga lansang, kag maggulo ko ang akon kamot sa iya kilid, hindi ako magtuo. Sa makaligad ang isa ka semana, ang mga gintutunan nagtipon liwat sa sulod sang balay, kag si Tomas kaupod na nila. Ang mga puwertahan natrangkahan, pero si Jesus nag-abot ka nagtindog sa tunga nila, kag nagsiling, paghidait sa inyo. Dayon nagsiling siya kay Tomas, idabot diri ang imo tudlo, kag tan-awa ang akon mga kamot. Dayon idabot ang imo kamot, kag igulo sa akon kilid. Hindi ka na magpangduha-duha, kundi magtuo. Si Tomas nagsabat sa iya, Ginoo ko kag Diyos ko. Si Jesus nagsiling sa iya, nagatuo ka bala kay nakakita ka sa akon? Bulahan ang mga nagatuo, bisan wala sila makakita. Sa subong aga, pamatian nato na refleksyon ni Reverend Father Winley P. Guadalupe, ang Parish Priest ng San Roque Parish, Manapla, Negros Occidental, Diocese of San Carlos. Kag ang refleksyon ni Father Winley, pagabasahon ni Brad Rex Ramos. Mayong aga, Brad Rex. Mayong aga, Sister Mercy, kag sa tanan nga aton listeners sa sining programa. Karon nga adlaw, kita nagasaulog sa kapistahan sang isa sa mga apostoles ni Kristo, nga amo si Santo Tomas Apostol, nga kilala sa ngalan nga The Doubting Thomas. Sa aton ebanghelyo, gindila kita balik sa tion nga si Jesus nga nabanhaw. Nagpakita sa iya mga apostoles, pero hindi nila kaupod si Tomas. Gani, sang makita nila si Tomas, gisugiran siya sang iya kaupod ng mga apostoles, "We have seen the Lord," o kon, "Nakita namon ang Ginoo." Pero anong sabat ni Tomas? Kung hindi ko makita ang agi sang lansang sa iya mga kamot, hindi ako magtuo. But a week later, Jesus appeared to them once again, at si Tomas kaupod na nila. Sa makita ni Tomas ang Ginoo, nasambit niya ang mga pulong, "Ginoo ko kag Diyos ko." Ano mahambal naton kay Tomas? Si Tomas nanging matinud-anon sa iya pangduha-duha, nga bisan gisugiran na siya sa iya makaupod nga nakita si Jesus, wala sa dayon nagpati. Gusto niya mismo siya makakita o kung mahikap ang mapilas ni Jesus. Gusto niya mapamatud-an ang isugid sa iya mga kaupdanan, na nabanhaw ang Ginoo. He was honest on his disbelief. Hindi siya isa katao nga mapati dayon kung ano ang ginahambal sa kadamaan sa iya. Gusto niya maklaruhan kag mapamatud-an antes magpati. Mahambal man naton nga si Tomas mapainubuson. Bisan sa una nga tion, napangduha-duha siya kag wala siya nagpati sa ginsugid sa iya kaupdanan. Pero sang nag-abot ang higayon, nga ang nabanhaw nga Kristo napakita liwat sa mga apostoles, kag si Tomas nakakita sini. Jesus greeted them with these words, "Peace be with you," o kon, "Ang pagidait yara sa inyo." Aton makita nga wala sang trace of bitterness and anger sa bahin ni Jesus. Bisan pa si Tomas na pangduha-duha, bisan gisugiran siya sang iya kaupdanan nga nakita nila ang Ginoo. Hindi kaakig o kung pagsukmat nga pulong ang nagwa sa baba ni Jesus, kundi pulong sa paghigugma kapag pasaylong. Kung kita siguro, mga akigid kag sukmatan naton si Tomas bangod kadugay sa iya magpati. Pero si Tomas, mapainubuson nga ginbaton ang iya kakulangan. Kanagpati nga naghambal, "Ginoo ko kag Diyos ko." Sugod sadto, si Tomas napabilin nga matinud-anon sa iya pagtuog kay Jesus, kag wala na gid siya na pangduha-duha. Mga kauturan, ang kapistahan ni Santo Tomas Apostol nagahatag sa aton sa pagtunon-an na kung kaysa kapang duha-duha kita sa aton pagtuo sa Ginoo. Sa panahon nga nagaduda kita, ginahimo bala naton ang dapat himuon para somehow
matahgan kag may katinawan kita. Kung kaisa, naging passive lang kita pero wala sa personal conviction from ourselves. Like for example, kung nagapati kita nga si Jesus na banhaw, dapat may koneksyon ini sa aton pagpangabuhi. Kada adlaw, it means that our faith in the risen Lord may bring transformation in our lives. Dapat nag-aapekto ini sa aton relasyon sa Diyos ug sa aton isig katawo. It also affects in making decisions in life. Galing si Tomas, natudlo sa aton kinahanglan ang pagtuon naton buhi. Kadamo nga mga tao nga nagatuo sa Diyos sa ilalang ng mga baba, pero hindi ini makita sa ilang mga buhat. Sa aton pa, they profess God through their lips, but they deny God through their lives. Amo man ini ang ginaremind ni San Pablo sa aton una nga pagbasa. Nga kita sakop sa ginharian sang Dios kag ang pamakod sini amo si Jesus. Kapati kita sini pero hasta lang sa pulong, pero kulang sa buhat. Mga utod, gabay nga si Tomas mangin aton ehemplo. Bisan wala naton makita ang nabanhaw nga Kristo, pero si Jesus nagasiling, "Blessed are you who have not seen yet believe." Kita ang ginapahanungdan sini mga pulong ni Jesus. Bulahan kita nga nagatuo, bisan wala makakita. Ayhan, bulahan tuod kita. Tuod gid bala nga nagapati kita bisan wala kita nakakita. Kabay magtinguha kita nga ipangabuhi ang aton pagtuo sa Dios. Tandaan naton nga matuod nga bulahan amo nagatuo bisan wala kakita. Pero ini nga pagtuo makita sa ila binuhatan. Madamo nga salamat Father Winley sa imong paambit nga refleksyon nga ginbasa ni Brother Rex. Kabay pa nga ini makahatagiya kang inspirasyon sa aton mga kauturan nga padayon nga nagasunod kay Jesus Maestro ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbaruko isang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy.
Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masamiman nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga non kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather.
Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayaan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton.
ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos ang nakaligad sa tak na 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, petsa 3 sa bulan sang Hulyo sininga tuig 2024. Inyong mga kaupod, si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app. Kag sarang man kita nga malantawan live no paagi sa aton nga official Facebook page, ang Bombo Radio Bacolod. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, preparado na dire ang alkalde sang syudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez, sa patigayunon nga State of the City Address ikaduha na sini no nga soka alas 5 karon sa hapon. Check karon naton ang security plan sang mga otoridad, partikular na sa bahin sang Bacolod City Police Office natuhoy sa State of the City Address sang alkalde. Samtang kahapon mas mataas pagid nga gas emission sang volcanic sulfur dioxide ang na-record sa bahin sang bulkan Kanlaon. Naman gani una naman nga nagpahayag ang PHIVOLCS, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nga may ara sang possibility nga liwat nga mag-irapa ining bulkan bangod man sa pagsaka bala sang mga nagaka-record nga gas emission sang volcanic sulfur dioxide sang nagliligad nga mga inadlaw. Sa gihapon, padayon nga ginapahalong no ang publiko, especially ang mga nagapuyo malapit no dito sa may bulkan Kanlaon, and sa karon nagapabilin sa gihapon sa alert level 2 ang status sang nasambit nga bulkan. Samtang nagapadayon man sa karon ang investigasyon sang mga otoridad natuhoy sa pagkamising sang 5 ka tuig nga bata nga babayi atong naghampang bala sa may barangay Zone 10 syudad sang Talisay. Dayon dire na nakitaan sa may syudad sang Bacolod may upod nga 3 ka mga lalaki. Sa balita national, si incoming Department of Education Secretary Senator Sani Angara luyag nga padayunon ang ginsuguran ni Vice President Sara Duterte as tiglikom sang ahensya. So laban-laban kung ano ning mga programa abir curriculum ni VP Sara, posible nga hindi na ini pag-liwaton pa ni Senator Sani Angara. Checkaron man naton or diskusyonan man naton dugay-dugay. Samtang ang gobyerno sang China kag gobyerno sang Pilipinas nagkasugot nga magtrabaho agod nga ma-de-escalate ang tensyon sa West
Philippine Sea. Nagpatigayon sa bilateral consultation mechanism kahapon ang gobyerno sa China kag Pilipinas agod istoryahan ining sitwasyon didto sa West Philippine Sea. Ang presyo sang kamatis no nagdoble didto sa may bahin sang Metro Manila bangod sa kakulang sang supply. Sa balita international, ang mga overseas Filipino workers o kanang Filipino community dito sa may bahin sang Estados Unidos ginalantaw nga mas nagdako pagida ang tsansa ni former US President Donald Trump nga liwat nga makapungko sa White House. Kasunod sining pagwa nga ruling sang Korte Suprema nga mayara sang immunity no ang anay presidente nagikan sa prosecution sang mga actions nga iyagin ubra during sang iya termino sang siya pa ang presidente sang Estados Unidos. Isa karon nga daan negatibo ng impact sining natapos to nga debate sa tunga nila ni Joe Biden sa bahin sa mga Democrats apesar Senate do wala sang may nagakakitaan ang Democrats no nga iba na nga pwede makontra kay Donald Trump si Biden sa gihapon. Philippine Standard Time 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kadtoan naton ang report ni Bombo Denver Quijano no natuhoy sa preparasyon sang mga otoridad, preparasyon sang mga kapulisan no sang Bacolod City Police Office sa patigayunon nga State of the City Address o konsoka ni Bacolod City Mayor Albi Benitez alas 5 karon sa hapon. No ginabanta diri gani sang alkalde nga magadangat sa 1,000 tubtob 1,500 ang mangin bisita no sa iya ikaduha nga State of the City Address. And tido kaangay man siya no sang nakaligad to nga tuig nga naka-set up kumbaga do special session set up pagatalakayon dire no sa ikaduha nga soka sang alkalde ang mga napatuman nga proyekto kag programa sa syudad at the same time ang mga pending man nga programa kag ang target nga pakadtuan no pagatambungan ini siya sang mga stakeholders sang Bacolod City and ginalauman man of course ang pagtambong no sa mga city officials no sa mga konsehal and sa mga punong barangay man sa mga kabarangayan diri sa aton sa syudad sang Bacolod. This year according kay Mayor Albi nagakuha siya sang program director nagikan sa May Manila. So kamusta naton ang preparasyon sang security no sang mga otoridad abe sa Bacolod City Police Office natuhoy sa State of the City Address sang alkalde sang syudad sang Bacolod. The Philippine Standard Time 38 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Kahapon nagpatigayon man sa paginunanon ang gobyerno sang China no kag gobyerno sang Pilipinas. Naga-istoryahan man ang mga opisyales dire sang Foreign Affairs sa bahin no sang China kag Philippines kay kung lang tawon naton do hindi na gid maagwanta makahalangawa na gid ining nagakatabo nga tensyon harassment sang Chinese Coast Guard sa aton didto nga mga personnel sa aton didto nga mga manupangisda sa bahin sang West Philippine Sea. Ang aton direya nga hindi luyag matabo is giyera. So as much as possible apisar sining mga incursion nga ginapatigayon sang China no apisar sining paghalit gani nga natugato nila sang tinalikdan sa aton nga tropa nga nagaparigayon sang resupply mission dito sa may BRP Sierra Madre dito sa may bahin sa Ayungin Shoal kung saan isa to ka soldado katapo sang Armed Forces of the Philippines ang nautdana sang tudlo no apisar sini ang tikang nga ginaobra sang aton nga gobyerno is de-escalation no i-de-escalate bala hindi na pagpalalaon pa ining nagakatabo nga tensyon dito sa may bahin sang West Philippine Sea. Kahapon nag-convene no sang 9th meeting of bilateral consultation mechanism natuhoy dito sa may bahin sang West Philippine Sea ang gobyerno sang Pilipinas kag ang gobyerno sang China. Ginatambungan ini siya no ni Philippine Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro kag ang yaman nga counterpart si Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong. Nag-istoryahan na ini sila nga duha although wala ini
air abi live no do ka private man ining nga ginpatigayon nga bilateral consultation mechanism, pero sa statement dere sang Department of Foreign Affairs nangin prangka no, direct to the point and constructive ining paginunanon sang duha ka mga opisyal na tuhoy sa sitwasyon sa karon didto sa may bahin sang West Philippine Sea. Kay ko na ang Chinese Coast Guard man ang pagwaon sang statement. Kung sila man ang pagwa sila statement, sila man ang bidai, sila man ang biktima, no? Kung kita naman ya, nakaibalo kita ang ara kita sa insakto kay first and foremost legally aton gidi ang West Philippine Sea, kaduha may mga footages gid gani ya nga nagikan man sa katapo sang Armed Forces of the Philippines nga makitaan nga gapangaras gid ya no ang China sa aton didto mga personnel sa bahin sang West Philippine Sea. Nanindugan didto si Lazaro sa ginpatigayon nga bilateral meeting nga magapadayon ang Pilipinas sa pagprotekta sang interes kag sovereign rights no sang aton nga pungsod didto sa may bahin sang West Philippine Sea. Amo na sa karon ang ginapanindugan sang aton nga gobyerno sang administrasyon nga ipakigbato naton ang aton but no hindi kita gusto sang gamo, hindi kita gusto sang giyera, so isama diri sa goal is ma-restore man, babalik man ang pagsalig no between China and the Philippines. Pero kung lang taon, kadamo-damo nagid mga kabombos ang issue no between China and the Philippines aside sining West Philippine Sea, ining mga raid man na ginapatigayon sa mga Pogo hubs, ining identity ni Mayor Alice Goo, no ining mga alleged nga mga presensya diri sang mga sleeper cells abi no sa aton sa pungsod. Pero isa diri gihapon sa gina-workout sang aton nga government is mabalik abi ma-restore ang relasyon sang China kag sang Pilipinas. Kasi ko lang tawon grabe man ang sabahin bala sang investment man abi, may mga investors man ang China nga luyag man nga magsulod diri gani sa aton nga pungsod sa bahin man ini gani sang aton nga ekonomiya. So ang duha ka bahin kahapon gin-affirm nila no ang ilang nga commitment agod nga ma-de-escalate ang tension without prejudice sa ila respective possessions. Ang panindugan man sang China ilaman kuno inang West Philippine Sea no kay ti santo man sa ila to nga 9-meter dash line. So amo man ang panindugan nila pero respetuhan na ilang kuno gihapon, pero ambot lang kaya ang nagakatabo dito sa may bahin sa West Philippine Sea nulain no incursion kag pagpangharas. Sa gihapon amo ni ang tikang, amo ni ang dalan yang ginausoy no sang aton nga gobyerno as much as possible kung maistoryahan istoryahan no ining nagakatabo sa West Philippine Sea. At the same time sa bahin dito sa atong mga personnel handa man sila nga magdepensa ng mga katapos ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Philippine Navy abi no handa man nga magdepensa in kaso nga wala ta ginapangayo may mas magapadayon bala no ining pag-obra sang delikado nga mga tikang sang China. Philippine Standard Time 43 minutos ang nakaligad sa tak na alas 4 sang aga. Kadtuan naton ang report no ni Bombo Danverquiano sa nasilingtan na today patigayunon ining soka ni Mayor Albi Benitez. Checkero naton kung kamusta ang preparasyon sang mga kapulisan no ang ilang security abi preparation for today. Bombo Denver, good morning, please come in. Nga kabompo no may ara sang gipatigayon subong nga state of the city address karon sa hapon ini nga si Mayor Albi Benitez dra sa may Bacolod City Bacolod City Government Center no. Usa din aton ini gintik kag pamakutan ini ang mga security plans ni sang Bacolod City Police Office and as well as ining Bacolod City Police Station 4 kay may bala naton within the area sang Bacolod City Police Station 4 ini ang patigayunan sang sa Bacolod Government Center Japon Bombo Denver no. Yes, exactly Bobo Jai no sa gyapon ni napatigayonon ini ang soka ni Mayor Albi Benitez. Now kaya ang anda preparado na suno sa kay Police Captain di pasukat ang officer in charge o kon ang chief of police ang Police Station 4 Bacolod City PNP nga may siya sa mga personnel man nga iga-deploy and as well as an augmentation sini kaupod sang Bacolod City Police Office. Kung sa diin may man sa mga iban man nga personnel halin sa BCPO nga ginbutang sa may area kung sa diin patigayunod ini ang soka ni Mayor Albi Benitez o kanang state of the city address no. Preparado na and as well as ang mga pangabay sini sa mga magalantaw
ang nagabantay sinisang state of the city address nga mangin matawhay kagabay hindi man magdadala sang mga patalom o kung any harmful mga device man dira Bomboja, as well as wala man spektar ini ang kapulisan no nga may magapatigayon sang rally protest no protest kay kalabanan sa tundra matunduban if sa iban nga mga pungsod o iban nga syudad as well as sa zona manggani ino may ara magapatigayon nga rally protest sa pagpasubong is wala sila naga-expectar nga may protesta no para sa kay Mayor Albi sa sini napatigayon ng state of the city address. So ang wala iban man Bombo Denver nga mga supporters manabi sang alkalde ti magalantaw man ni naino sang tinalikdan nga tuig do nagabantay man to sila sa may bahin man sang sagwa lang abi sang sining area man balang hangin patigayunan sang soka sang alkalde sa bahin Bombo Denver sang ano abi sang traffic dira sa may NGC ano dira ang ano sa mga kapulisan. Yes, Bobo Jai, no, bin-expectar naman gid medyo heavy loaded ini ang trapiko no sang sina nga hapon kay amo man nga adlaw amo man ni adlaw may pagtigayon ni Senior Alvin okay with the augmentation man no so kay Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo ang Deputy Chief of Police ng Bacolod City Police Office na without augmentation man ng POSO no together with the Police Major Sarona and as well as ang Bacolod Traffic Authority Office no nga deployment ng ilang mga personnel kagod nga hatag or mag-estimate man or mag-plastar sini sa mga personnel sa mga dalanon agod nga hindi magid magtuman sa bugat ang trapiko and as well as maayo lang ang pag-flow sang traffic no and kagay subong man nga aga is maga-deploy na ini isang kapulisan dito within the area para agad nga ma-secure and as well as may harap makita sa mga undercover nga mga pulis nga nag-star dito nga magahatag man sa seguridad may harap man sang makita na ang mga pulis visibility sina ang magalibot ang nagapatigayon ini ang state of the city address and may harap man sang police assistance desk na itagabutang agad na ining mga pagdudyo na magatampong mga kabante at empleyado sang mga ano daan mo Denver 1,000 to 1,500 gali ang ginalantaw diri nga magatambong karon. Yes exactly Bobo Jai no ti ang mga empleyado pa lang ina no sang empleyado pa lang daan sang new government center o kung BCGC madamo na sang mga magatambong and as well as ini ang mga pumuluyo diri sa siyudad sa Bacolod nga magalantaw man ti expectar gina nga medyo madamo ang sobra 1,000 sini ang magakadto ti kabalo naman kita kung masobra 1,000 madamo man sa mga salakyan mga motorsiklo nga pagadalon ti ang sa pagbahin naman sa pagplastar ng ilang parkingan is okay naman tayo kag plastado na at preparado na no ang tanan sa patigayonon karon nga state of the city address ni Mayor Albi Benitez. Bombojay, aribla pamatayan na sa kabahin si Police Captain Di Pasukat no ang Chief of Police ng Police Station 4 regarding sa paghatag sang seguridad sang area ng new government center. Para may security plan na ang Bacolod City Police Office sa pamumuno ni Police Colonel Noel Alinio na among City Director. Kaya of course no, diri man sa area ko ang Rinyo. Sa diin may mga nakalakay na mga personnel, 20 personnel para sa sa ulod ni Silia State of City Address niya no. Para buwas sa hapon. Ready naman ang tanan ng mga i-augment no from PCP headquarters and other police station kag diri man sa station ko duty man ako personally headquarters and other augment ni sir is combine ni sa sir other unit no like sang sa 10 stations including akon i-combine na for area security other unit nga sa BCPO perimeter security
Traffic Enforcement Unit, nasa kumuno ni Police Major Lazarona, may harap na sa tasking. Sa ground commander, ako ang ground commander sa area dito, no? Okay. Kada may maharaman ta mga personnel nga din man sa BCP, required to sa mga duty para sa BCMIPC, LPO, kagiban pa na ang mga personnel. Okay. Lastly, kabay upuli nga mag-enjoy sila, no? Kaga upuli, maging cooperative man sila in terms of peace and order sa para buwas sa pag sa seat o basic address ni Mayor. Yes, Bombojoy, no? Matawang pahayag ni Police Captain Di Pasukat, no? Ang Chief of Police ang Police Station 4, no? And as well as areman sa Piakon nga bayan ang paghatag man sinis ang Bacolod City Police Office, no? Sa mga personnel nga ipaga-deploy man halin sa BCPO nga iga-deploy sa may Bacolod City Government Center, no? Pamatayan naton payag ni Police Lieutenant Colonel Rooney Brillo, ang Deputy City Director for Administration ng Bacolod City Police Office. The city address ang atong City Mayor, Honorable Archie Benitez. So, boss, ang venue sang state of the city address para sa may Bacolod City Government Center. So, boss, hapon ng state of the city address. So, boss, agam, kung kita may deployment of personnel. So, first, ang ilalan may paniling na ang explosive orders division. Will be responsible nga kung ma-check sa area and then deploy natin ng police. Damo i-deploy natin mga buwas. Kaya may 40 kita sa venue sa Gibson area na ma-assign dito. So, may mobile patrol mo kita, may police assistant desk. So, amo na po i-deploy natin boss. Kwando alas 3 hapon, ara sa may Bacolod City Government Center ang venue ng city address ng atong Yamaya. May designated parking area kita. Kaga ang dalan do ay man affected niya areas o kung yung dalan niya is sirado tungod niya ara lang sa atubangan sa kwan. Kaya. Sa City Hall. May hindi naman masyado mapiktuan ng ating yung traffic. Kung yung may area kita nga ipagpaturan na ito ng bisita. At siyempre may ruta dira. And then may designated sa parking area sa mga bisita natin. May traffic ang bitaw, puso, bitaw. So, may request mo kita FATSAC, request mo kita MDRR, ambulance. So, boss, may kung kita sa may kung kita may designated niya urban command post, nga dara makita nga ito niya mga personal in case may mga emergency. So, why pag-ikimit si Juan? Why nato may estimate? Ang Juan lang nato, yung prepara lang nato yung personal. Kaya matigayon ang state of the city address, ang Mataway, Marilong, kaya orderly. Orderly in the sense nga hindi na makuha, may mga parkingan kita, may mga personal na kita on the ground na makita in case nga kinanglan sa pamuluyo. Sa yung pamuluyo, sa itong mga bisita, sa itong mga empleyado, kung sa taranya mag-atin boss ang state of the city address. So, ginapagapay natin niya mag-compare kita sa pagmando, sa pag-follow sa pagmando sa atong traffic, pagmando na pag-guide sa atong pulis sa atong parkingan, pag-assist sa atong sa pulis sa pagsulod sa area. So, ginaturo natin kooperasyon sa atong mga pamuli ng bisita na mag-cooperate kita sa atong programa. Especially sa programa sa pulis, programa sa government center regarding sa state of the city address ng atong yung mayor. Sir, as far sa may kuhan kita, sa may kumantasabilidad niya rin, hindi mo kita sa atong yung mga realista na
ibutang nato sa gustuhan niya lugar, ibutang nato sa matawhay nga mabatian. Ang mga concern nila sila mabatian man na. Pati ako nung kung gina-request kita sa ato niya mga artista nga magpatawhay lang. Ang mga undercover kita dira, na panilag, before bus mag-start ang program, mag-take over ang ato niya police na panel ng area o kung ubot silingon, nakuha lang sa ato yung explosive ordinance, napasimutan na dahil ng indo, and then mabutangan sa kuwan sa ato niya uniform personnel. For the purpose of na-avoid nato ang mga hindi mga marikawan niya mga insidente. Sige. So, nakuha nato niya ang magandang hindi na lang mo dala sa kung may mga pointed object, kutsilyo, even kung mga may personal license pa, avoid na mo dala ng pusil. Even yung lisensyado na. So, avoid yung narikawan natin, mga kadala sa multilya makahulubog. So, hindi ko natin yung likawan na pagdala during sa state of the city address. Yes, Pomodino, ang mga pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo anong sa pagkaprepara naman nila sa seguridad sa patigayunon ng karon ng state of the city address ni Mayor Albi Benitez. So, sa aton ng mga tagpalamati, ready na and safe lantaw kag magatampong dito Bombo sa Denver, may maga-cover man kita no sa Bombo Radio sa bahin sang mata kita update rather no sa Bombo Radio sa patigayonon nga soka ni Mayor Albi. At the same time posible ang Public Information Office sang Bacolod City do magapatigayon man sa live stream. May posibilidad kag may ara kita Bobojoy no kaya para halos tanan gid makabatik kag makalantaw sa isang soka ni Mayor Albi Benitez no pati yung sining adlaw and as well as no ngay madamo man sa mga Bacolod doon naton yung mga pumluyo nga malayo no kung wala diri sa subong syudad kag gusto man nila maibaluan bala kung ano na nagkalatabo diri sa syudad sa Bacolod, ano na ang mga nag-improve kag ano pa ang dapat improve nga mga structures or ini nga mga kung improve pagid nga mga giko nga tikang no sa aton nga LGU diri sa syudad sa Bacolod Bumujay. Kagabi pa lang Bombo Denver, may mga canopies na to no na plastar naman to gani ang mga ano man sa bahin sang Bacolod City Government Center kay ti karon sa hapon no pati gayonon ini may mga naplastar na to ining mga dapat inog plastar man siya karon tama na magulo adlaw man. Sige Bombo Denver, kamusta sa karon so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, Bombo-jay mga kabombo no ang plastada subong sa atong dalas ng trapiko mayara kita sa matawhay no pagpipila lang ka mga jeepney nga kung makitaan that is most especially ni mga traditional jeepney no. So amamba ko ang ingdalanon naton subong is hindi masyado kasako no pag may pipila pa lang ka mga empleyado nga ako nakikita nga pagdulo sila ng mga trabaho and as well as no hindi gibadula ang aton mga BPO employees nga pagapauli pa lang sa ila mismo nga mga puluyan and as well as ang ila sa ilang mga boarding houses, dormitory or apartment man. And diri sa bahin sang Bacolod Public Plaza, tawhay malinong kay wala gid diri may makitaan nga iban pa nga may gatinambay pero oni ang aton nga mga street cleaner no alert gid sa sini nga mga inura sa pag-maintain sang kalimpyo sa aton diri Bacolod City Public Plaza. Ang aton naman tiempo subong is mayara kita sa mahawan nga kalangitan and nagapangita sa sini nga inuras gapakita pagani ang bulan no ang crescent moon diri sa likod nga bayan nga makitaan kag ang aton wala man ako diri pa makitaan sa medyo mandamon nga panganod and matawhay pa sa subong sa diri man ano sa pagpaadto na pa lang diri ang dala nato na medyo matawhay, awan kay pila pa lang ka mga behikulo no mga salakyan ang motorsiklo nga nagalinabay sa sini nga mga inoras sa Bujay and as well as ang aton diri kabugtawon ang humidity naton diri sa makabatsyag ako sa medyo matulog-ugnaw nga bahin sa sini nga inuras no and hindi nato mapaktan ang aton nga panahon karon kung alas ano naman mo ulan kay do halos kada adlaw na lang ga inulan diri sa syudad ng Bacolod. Bombo Denver, thank you gid. Yes, Bombo-jay mga kabombo no, ini nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio.
Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa paghahatag no sa update na tuhoy man sa preparasyon sang mga otoridad sang Bacolod City Police Office sa patigayonon nga State of the City address ni Bacolod City Mayor Albi Benitez na ikaduwa na niya ini no nga soka karon alas 5 sang hapon. So bantay mga maghatag makita sang update no diri sa Bombo Radio natuhoy sining patigayonon nga event diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Philippine Standard Time 5 or in punto alas 5 na sang aga. Pagbalik sa atong platuntunan may pila pagid kita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbaruko isang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar
time 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Reports First Edition. Maayong aga sa atong mga kabombo nga naga-monitor sa 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo, kasubong man sa mga nagapamati no sa aton nga Bombo mobile app, kag sa mga naglantaw man sa aton nga live stream pagi sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Kahapon ginanunsyar na no ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung sino mangin masunod nga tiglikom sang Department of Education nga ti amuman ang ginarekomendara mostly man no sang pila ka mga opisyales si Senator Juan Edgardo Sani Angara. Kahapon nakaangkon man ini siya sang madamo nga mga congratulatory message and mga positibo man abi nga reaksyon nagikan sa grupo sang mga manunudlo. Ginpayag diri ni Senator Sani Angara nga tinagalaom siya nga ipadayunon no ang legasiya sang anay o kon sang outgoing rather kati sa July 19 pa. This coming July 19 pa mag-take effect ining resignation ni Vice President Sara Duterte as DepEd Secretary. Isa diri gani sa mga ginapamangkot sang kadamaan na kung ano ang matabo sa bahin abi sang matatag kurikulum sining Catch Up Friday kag pila pagid ka mga ginpatuman abi no ni VP Sara under sa iyang leadership sa Department of Education. Sunod diri kay Senator Sani Angara nuluyag sini nga padayunon ang legasiya ni Vice President Sara Duterte. Hambali ang iyang luyag is continuity. Although city sa amo sining pahayag ni Senator Angara, kumbaga dumakahambal man kita nga ti posible padayunon niya no ining matatag kurikulum and pila man abi ka mga programa dira nga ginpatuman ni Vice President Sara Duterte nga epektibo sa bahin sang edukasyon. Pasalamatan man sinigani no si VP Sara sa pag serbisyo abi sa bahin no sang Department of Education and amo na hambalya luyag niyang i-maintainer ang certain level of continuity o kon padayunon niya no as long as take effect ini o kon epektibo ini siya no sa paghatag abi sa nagakaigo nga kinahanglanon dira sang mga manunudlo kag sang mga estudyante. Di sang tinalikdan nga Domingo nakaistoryahanay na sila kuno ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. This is the first time nga gina-approach siya ni President Marcos na tuhoy sining trabaho, na tuhoy sining pag-appoint bala kung tani siya no as tiglikom sang Department of Education. Pero kahapon na lang gid sang aga siya gin pa siguro nga siya gin man ang iga-appoint sang presidente kay ti kahapon or sang Lunes nagpayag naman to sang statement si Senator Angara nga if siya gin man ang pilion abi ni President Marcos, willing man siya no nga baton sining nasambit nga trabaho no meaning kabahin na siya sang gabinete ni President Marcos. Ang isa diri sa iyaman nga paligban, aminado siya nga isagid sa mga challenges is ining pagbukas sang klase. Kay ang opening of classes will be on July 29 no sa ulihing semana sang bulan sang Hulyo. That will be 4 weeks from now no ti malapit na lang and amo ning crucial kay ti bag-uman siya bala pungko no as tiglikom pero tinagalaoman siya no nga ang mangin transition bala with VP Sara mangin maayo kag smooth man. Isa man diri sa aware siya nga tihatagan gid sang solusyon is ining kakulang sang classrooms no diri sa aton sa mga public schools especially no given bala nga aside sa kakulang nga daan sang classroom ang sitwasyon pagidya kag kondisyon bala sang mga classrooms sang nagligad mayara sang El Nino so hindi man kumbaga maka-adjust bala ang mga classrooms diri naton ang durability based ang classrooms amo na kanselado to mostly ang mga face-to-face classes which is isa man kadako gid nga pagpanghangkat sa pagtudlo sa mga estudyante. Amo naman ni subong ang ginabantayan ining
La Nina, no? Ining La Nina naman and wet season na kita nga daan, so tig-ululan na, no mga kabombo. Amo man na ang isagid sa ginabantayan man this wet season or pagsulod man sang La Nina, ining sabahin man sang edukasyon. Ano ang mga epekto sini no sa klase man abi no sa pagtudlo sa mga kabataan. So magluwas sa kakulang sang classrooms ang problema man kuno sa bahin sa mga benepisyo sang mga manunudlo kag sang ila man nga welfare, which amo man ni ang madugay naman na ginapanawagan sang grupo sang mga manunudlo diri sa aton sa Pilipinas, especially ang ilaman nga salary increase abi kag amo na ang ilaman nga mga benefits and ang result man no sang mga assessment test which ang PISA to sang tinalikdan mga kabombo, ang international assessment bala nga tuman gid kanubo no nagapang ulihigid ang aton nga pungsod, ang aton diri nga mga estudyante no, sa resulta sining mga assessment test or sining PISA. So aminado and nakahibalo man si Senator Angara nga amo ini ang mga challenges nga iya pag-atubangon kadungan sang iya nga pagpungko as bag-o nga tiglikom no sang Department of Education magapangayo ini sang bulig nagikan sa Kongreso. No, at the same time, bukas man ini sa pagpangita sang creative nga mga solusyon, no, and magapakigangot man ini sa bahin man sang pribado nga sektor. Madumduman nato ng grupo man gani sang mga private schools ginlakip Manila ining si Senator Sani Angara sa 5 ka mga pangalan, no, 5 ka mga pangalan nga ilaging recommenda kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. No, so bantayan ta ining mga igapatuman man abi ining mga ginatikang mga patigayunon nga tikang rather no sang bag-o nga tiglikom sang Department of Education no kay ti pinaka-crucial gid nga ahensya no or departamento diri sa Pilipinas ang DepEd sa bahin sang Alliance of Concerned Teacher. No, nagakalipay man sila or gina-welcome man nila ining appointment ni Senator Sani Angara no, as new secretary sang DepEd kay siya kunong pinaka or much improved choice kay ti vocal man ining Alliance of Concerned Teachers nga hindi nila to ko luyag no nga si VP Sara ang mangin secretary kay ti ang ila ginaduso is arang maihibalo gid bala sa bahin sa education, manunudlo, may experience, may background sa bahin sang edukasyon. Ti isa dire sa ilagi na lantaw nga ti si Senator Angara bukas man sa paghinunanon sa mga teachers unions and organizations and consistent sa iyang stand sa pagpatuman abi pagpasaka sang salaries kag benepisyo sa mga manunudlo at the same time pag-address man no sa mga problema sa bahin sang education system. Sa karon nga gin-appoint na as tiglikom sang Department of Education si Senator Sani Angara no pagabiyaan man sini ang iyaman nga trabaho sa Senado. 24 sa karon ang mga senator and according kay Senate President Cheese Escudero hindi gid man sila maapektuhan gid no kay may 23 pa man nga bilin kag isa naman lang ka tuig ang nabilin bala nga termino ni Senator Angara kay may midterms elections man kita no mga kabombo. So hindi na sila kuno magubra pag sa mga changes ang sabahin lang sang komitiba ni Senator Angara which is ang Committee on Justice and Human Rights amo pa nang ila pag-checkeron no amo pa nang ilang pagabotohan kon sino dira ang iga-iliher. Ang mga senador nagpagwa man sila sang ilaman nga tagsa-tagsaman nga mga congratulatory message no sa may sa sining pag-appoint kay Senator Angara and ti suportado sang Senado ining iyang appointment and sila ang nagalook forward sa pagtrabaho no collaboratively agod nga ti malabot no ang ilaman nga vision sa bahin sang edukasyon diri sa aton sa Pilipinas. Pamatian naton ang kabahin sa payag ni Senate President Francis Cheese Escudero. Nabati ko si Senator Angara sa kanyang pagkakahirang bilang Secretary ng Department of Education. I believe that he will do a good job and I wish him well. Malaki ang problema ang kakaharapin niya bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga kinakaharap na issue natin sa edukasyon, kabilang na siyempre ang mga suliranin kaugnay ng ating mga teacher, ng ating mga estudyante, kakulangan sa pasilidad, at gayon din kalidad ng edukasyon.
primary at basic education sa ating bansa, primary and secondary. And I look forward to working with him, not only in the Senate but also being part of the executive. Minus one, there will be 23 senators. Senator Angara is due to graduate sa isang taon naman So, isang taon na lamang naman mawabakante yung 24th senator. Pag-uusapan pa namin, hinahalal naman at ina-elect among the majority members. Pero hanggat maaari, mas ninanais ko sana, abogado ang maging chairman ng Committee on Justice. Hindi ko alam, mag-uusap pa kami. Kaugnay ng eksaktong plano, balakin at schedule niya. Dahil option niya kung magre-resign siya pagkatapos mag-take effect ng appointment upang sa gayon ito yung maging ad interim appointment. Ang pagkakaiba niyan, pwede na siyang umupo at manilbihan bilang kalihim kung siya magbibitiw. Subalit pag hindi, hanggang siya na-confirm, magiging nominee siya hanggang ma-confirm at hindi pa siya pwede mag-assume. Wala ako nakikitang problema sa parte ng Senado dahil bibigyan namin siya siyempre ng courtesya bilang kasalukuyang miyembro ng Senado, and I think all the members of the Senate are proud of Senator Angara, not only as a member of the Senate but also as a member of the President's Cabinet. Sa parte ng Kamara, I believe he will be given some courtesies din naman, being a member of Congress and being a member of the House before as well. Batian si Senate President Francis Cheese Escudero natuhoy sining appointment ni Senator Sani Angara as Tiglicom sang Department of Education. Pero dira sang sabahin abi sang DepEd nga kinahanglan bala ang sabahin sang senador sang Kamara ti sa man ini sa mahambal nga do advantage man kay ti maghatag man sila abi sang courtesy sa kay Senator Angara natuhoy sa mga igapatuman man niya sa bahin sang DepEd. So bantayan ta ining pagpungko sang bag-o nga Tiglicom sang Department of Education mangin epektibo pa man ini ang resignation ni VP Sara Duterte sa Hulyo 19. Philippine Standard Time 17 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Kadtoan naton ang pila ka mga police reports nga natipon sang patrol with Bombo Denver Quijano. Ining isa ka pulis pilason matapos nga matirohan sang sospetsado kon sang subject person sa ginpatigayon nga drug by bust operation sa syudad sang Kabangkalan. Bombo Denver, please come in. Yes, Bombo Drive, mga kabombo, mga alas 8:20 kagahapon, July 2, 2024, natigayon ng isa ka by bust operation sa sitio Magkinigkig Magkinigkig, Barangay Tanawan, Kabangkalan City, Negros Occidental, kung sa diyan nagresulta ini sa shooting na iguan gini ang sa police personnel nga sa duha gid kakamot ni ang igo sino sa sospetsado o sa gitagay nila ka bypass operation batok sa duha ka sospetsado. Sunod sa kay Police Captain Juelan Vinson, ang Deputy Chief of Police ng Kabangkalan PNP, nadakop ini sa duwa sospetsado ang isa sinigin kilala as bilang ka high value individual amo si Alvi Taco, high value individual nga target sa ka member sang criminal gang taga number 6 drug priority target list sang provincial kag number 1 drug priority list sang city level Kaga isa man ang kaupod man niya amo si Joseph Sampuan Balansag o na sa Joseph Sampuan nga kundiin sila ni nga duwa nakuhaan sang 20 ka gramo nga ginasuspetsahan shabu kag may bulubanta nga sa standard drug price nga 136,000 pesos Ini si Alvi Taco, 42 anyos, wala sang trabaho, isa ka high value individual level, kag member sang criminal gang kag number 6 nga sa priority list ang provincial level kag number 1 sa priority list ang city nga taga Purok Mambula na Barangay Tanawan, Kabangkalan City. Gamo naman ni si Joseph Sampuan, 22 anyos street level individual, wala sang trabaho kag
taga Purok Panawa na Kabangkalan City, no. Suno sa kay Police Captain na Vinson ini sang pagpatigayon nila sa pagkuha o pagbakal sa ila sang drugs, no. Ini ang isa sa ila nagapot sa isa ka armas lutang kagani isang naila nga natukiban nga ang ila ginbaligyaan isa ka pulis, no. Dito nagbato sila kag gilayon man nga natiruhan ini ang isa ka pulis, no. Isa kantel gani samtang sila nagapalagyo sila ini nasakop kag nalaot, no. Kag dito sila nagpatigayon kag napasakaan man sang kagahapon sang kaso, no. Nakuhaan ini sa ila. O diri sa duha ang nakatiro sa iya? Bukod dyan, wala man sa naghatag sa informasyon kung sila sumisagawa ang naglutang sini sa isa ka intel sang kapulisan. Kag sampang sila nagamatama sa palagyo, ang ini nga lugar nga ilaging katuan is paging patigayon sa bypass operation. Napalibutan ini sa katubuhan kag malapit sa tapa amo gani nga gilayon kung tani ini sila magpalagyo apang napalibutan naman ini sila sa kapulisan kag sila ini nadakop, no, kag subong nga magapatubang sang kaso sang RA 9165 kag RA 10591, no. Ay sila sa patigayon sang warrant, no, sang search, no, o paglantaw sa ila lawas. Nakuhaan ini sila sang isa ka improvised class na tutor, no, nga may trace pa ang paggamit ng shabu, isa ka 500 peso bill nga gingamit bilang isa ka bypass money, isa ka caliber na 45 pistol Glock, no, with chamber loaded, no, isa ka live ammunition sang caliber 45, isa ka magazine inserted nga with 9 live ammunition sang caliber 45, kag isa ka unit .22 nga revolver nga loaded sang 5 kabilog nga live ammunition sang caliber .22 nga revolver, cash proceed, kag isa ka Honda TMX 125 nga motorcycle, no. Ang nakuha sini laban gid ang 18 pagid kabilog nga heat transparent plastic sachet nga may sulod sang ginasuspetsahan nga shabu, no. Sila ini magapangatubang sang kaso sang RA 9165 sang accordance sa section 21 kag duha sini nagdakwaan man sa illegal nga armas lutang, no. Para sa dugang nga detalye ato ni pamatian si Police Captain Joelan Vinson, ang Deputy Chief of Police ang Kabangkalan PED. Sa sitio magkinig sir, barangay Tarawan sir, Pangkalan natigayan na sir ang isa ka bypass operation sir, no. Ang ating main subject sir, ang monitor si Alpi Tapo sir, no. Uli ko, 42 anyos ang edad, sir ka lalaki, kag singkot. Consider ka nun sir na isa ka high value individual, member ini sir sa isa ka drug gang sir, no. Isa ni sir ka number 6 drug priority target letter, tapos provincial nga level. Mismo sir, isa number 1 man ni siya sa drug priority target list diri sa atong city level sir, no. Mismo sir, residente ini siya sang Purok Mambulan, Barangay Tanawan, Kabangkalan City sir. Yan nga nakaupod sir na dala ini sir, no, sa pag-aresto ta amo ni Sir Joseph Sapuan di Balat Center. Dapat idos anyos ang edad at makonsider ta sir nga dapat threat level individual sir. Saan sir ka sir, no, lalaki, single, residente sir sa Purok 2, Barangay Tanawan, Kabangkalan City sir. Na-recover ni sir ilang 18 sir, no, pa-plastic sachet ng suspected sir, mayroon din nga suspected siya po. Isa sir ka improvised to sir, lima ni sir, no, ka
is ang 100 piso bill sir. Oo. Kung gamit na sir nga bypass money. Dugang sir no, isa po din ka na-recover ta sir, isa ka unit sang caliber 45. Pistol Glock sa sir, inserted din isang isa ka magasin. Na sir, loaded sir sang ulo ka live ammunition. Isa sir no, dahan ka fired cartridge case sir. Yes, caliber 45. Sir, isa ka unit man mismo sang caliber 22 sir. Yes sir. Oo. Loaded din sir sang sir ka live ammunition sang caliber .22 sir. Isa sir ka unit sang Honda TX 125 motorcycle sir. Pera makita sir nga cash proceeds nga na-recover under nga non-drug evidence sir. Ini sir nga sir no, na area sir sa barangay Tanawan. Napalibutan. Well sir, yes sir, napalibutan niya siyang tubo sir pag isa pa sapa sir. Yes sir, mo siya dyan pagit nga mag-apply ni Ria sir. Mo na lugar. Sa mismo sir, lapit ni ini sir sa ilagin nga balay sir. So bali. Actually sir, hindi sir, dito lang sir na consummate ang ato na bypass operation sir. Hindi yung ato. Sir, ang sitwasyon sir no, na tigayon sir nga na consummate nakabakal ang aton nga pusher buyer o po din sir ang aton nga backup sa aton pusher buyer. So sang na-consummate na sir, dito sir nag-red alert signal na ang aton nga aton nga pusher buyer nga nag-consummate na sir. So nagpalapit mismo sir dahil no, sige ang aton nga na backup sir para magbulig sir no. So sang na-sense ini isang aton sang aton nga subject sir, ginayon sir nga nagpapot ini nga aton nga subject sang iyang intentionally sir gintiro ang aton nga backup ko siya buyer sir. Actually sir, hindi na ni alang yan ko dahil sir kaya kamot sir. Actually sir, mapuling ni Mr. Tanin sir nag-arrest ang aton mga suspect sir. Yes sir. Kagin sa direksyon sang aton sir na backup buyer. So fortunately sir, after sito nga pagtiro sir, naingagaw ini subdue sir sa aton BP sir ang aton sir subject. Right after sir sang may wounded ang aton personnel. So sige sir, dalain din naman sa medical hospital. So sir, na totally na subdue yung duwan sir no, pag na-arestar sir sa bulit man sa iba ng operatiba sir. Na-neutralize sila sa itong tropas. Kasang sir, manako nga injuries ang ito. Oo, so liyak po sir, duwagin ni sir nga sir no, duwagin ni ka akot. Intro sir. Iya kapilas. So sir. Mayo lang mo Denver kiti sa abaga na igo ining nasambit man nga pulis sa karong kamusta ni ganiya kondisyon? Ang pulis nga natiruhan no kag laluwas naman sa katalagman ining pulis nga natiruhan no ini si Police Staff Sergeant Eric Montoyo no nga natuo kabutkon sini naigo sini sa iya kag sa aton nga impormasyon mo nakuha po mo dyan ini si Alvin Tico gid ang tako ang kay Police Sergeant Montoyo no nga liguan gyud siya nga wala kay pagkatiro siya isa ginalaman niya sa malapit hospital ini si Montoyo agod nga mabulong kag matapatan sang ika dapat mabulong sini sa iya nga
nakamot Bumujay. Bombo Denver, kamusta sa karon na ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Yes, Bumujay, no, medyo may ara nagtama-tandag sa atong kahawaan diri, no, and wala man sa mga senyalis sa sining nga mga inuras ng magulan, kaya nga atong diri mga panganod is manipis and wala kita sang senyalis nga maulan. Kaga so far, no, medyo madamo-damo naman diri ang mga nagalinabay, ano, pakad ko naman sila tagsa-tagsa nga mga trabaho o mga empleyado kini naragasakay man sa mga traditional duties. So far, sa sining nga mga inuras, wala pa ako diri sa may nakita nga mga modernized business nga galinabay diri. Labi na gid diri sa may kabahid sa may Bacolod Public Plaza. Bombo Denver, thank you, Gid. Yes, Bumujay, mga kabombo, no, nga balita gikan sa patrol, ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Denver Quijano sa paghahatag no sang or sa mga balita nga natipon sang patrol. Philippine Standard Time 31 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Dugay-dugay magasulod naman ang aton nga mga sister station, ang Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Magakuha man kita sa pila ka mga reports nagikan sa Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Kalibo. Samtang nagapig-angot kita sa aton nga mga sister station, tiamo man ni sa karon ang ginabantayan ini nagahilapit nga US presidential elections dito sa may bahin sa Estados Unidos this coming November 5 na, no, pila na lang ka bulan, mga ano na lang, no, mga 4 na lang gali rather, no, ka bulan ining eleksyon sa bahin sa Estados Unidos, and do damo naghambal base liwat nga makapungko si former US President Donald Trump, although presumptive nominees pa malang ni sila nga duha ni US President Joe Biden sa bahin sang Democrats and then sa bahin sang Republican si Donald Trump, pero dako ang chance nga do sila na ni ang kumbaga mga standard bearer bala kung magrepresentara sa nga ilaman tagsa-tagsa ka mga partido dito sa may bahin sang debate sang tinalikdan na makita naton nga abanse to si Trump, abanse to si US President si former President Trump sa ilaman nga ginpatigayon nga debate. Sige, hara nato mga sister station. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Good morning, Bombo Jairi. Good morning, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapanguna namon diri nga mga balita, preparado na si Bacolod City Mayor Albi Benitez sa patigayunon nga State of the City Address o kon SOCA karon alas 5 sang hapon. Ginabanta sang alkalde nga magadangat sa 1,000 tubtob 1,500 ang mangin bisita sa ikaduha sini nga State of the City Address. Sunod diri sa iya, mangin kaangay man sang nakaligad nga tuig ang setup sining SOCA, which is special session setup. Kaga nagkuha siya sa program director nagikan sa Manila. Nalakayon sa SOCA ang mga napatuman nga proyekto kag programa sa syudad, mga pending nga programa kag ang target man nga pagkatuan ang aktibidad, ang pagtambungan man sa mga stakeholders kag ginalauman man ang pagtambong diri sa mga opisyales, sa mga konsehal kag ang mga punong barangay sang tagsa-tagsa man ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Samtang mas mataas pagid nga gas emission sang volcanic sulfur dioxide ang na-record kapon sa Bulkan Kanlaon. Ang gas emission ang nagdangat sa kapin 5,083 tons per day. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, nga amoy kaduha nga pinakamataas nga emisyon sang bulkan subong nga tuig. Mayayara man sa nagaka-eksperyensyahan nga 10 events per day nga volcanic earthquake activity humalin sang naglupok ini sang Hunyo 3 tuig 2024. Sa gyapon padayon nga ginapahalong diri ang publiko samtang nagapabilin sa alert level 2 ining bulkan, kasubong man nga wala gihapon ginapanugutan ang pagsulod sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Ginapahalong man ang mga pumuluyo nga nagapuyo malapit sa southern kag western slopes, ilabi na nga ang nagaka-eksperyensya tubala sadto sa nga lahara
kag muddy stream flow. Sa karon nagapadayon man ining close monitoring sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa status sining bulkan. Samtang nagapadayon man sa karon ang investigasyon diri sa mga otoridad sa amon sa natabo nga pagkamising sining 5 ka tuig nga babayi. Isang Lunes, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, mga alauna sang hapon nagahampang sa may bahin sang Barangay Zone 10, syudad sang Talisay, Negros Occidental, ining 5 ka tuig nga bata nga si Danica sang hinali lang may nagpalapit sa iya nga 3 ka mga lalaki. Duha diri ang minor de edad and isa ang yara sa legal nga pang-idaron. Isa kahampang ni sa statement diri sang kahampang ni Danica, gilayon sila nga nagpalagyo pagpalapit sining 3 pero ining 5 ka tuig nga bata nagupod sa 3 ka mga lalaki. May yara bit-bit nga kutsilyo according sa mga kabataan to ining isa sa mga lalaki. Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Sagin kahapon no padulong sa syudad sang Bacolod or gindala sining 3 sa syudad sang Bacolod nagikan sa Talisay City ining si Danica and kahapon sang kaagahon nakit-an ini siya dito sa may bahin sang Barangay Villamonte. Sunod diri kay Police Lieutenant Liza Fevingno ang officer in charge sang Women Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Nagapadayon pa sa karon ang ilang investigasyon kaupod ining Talisay City Police Station kay pabago-bago ang statement ni Danica. Ara siya sa karon Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa kustodiya sang iyang amay, samtang ang isa sa 2 ka mga minor de edad nga lalaki ang na-claim naman sang iyang ginikanan kag isa naman ang yara sa Department of Social Services and Development diri sa amon sa syudad sang Bacolod. Ining isa ka lalaki nga nagaedad sang 40 anyos nga upod nila yara naman sa kustodiya sang Talisay City Police Station kay didto natabo ining insidente. Ining 3 ka mga lalaki, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas, lunsay ini sila mga residente sang syudad sang Bacolod kag nagbiyahe padulong dito sa may Talisay City. Sa karon padayon pagid ang investigasyon sa mga otoridad kung ano ang natabo dire kag kung ano no ang natabo man bala sining 5 ka tuig kung may iban pagid abi no nga ginobra ining 3 sa iya. Amoy na so far Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Welcome man kag mga Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa mga nagapanguna manamon nga balita diri sa palibot sa amon sining probinsya. Ginkalipay man karon sang Alliance of Concerned Teachers Union Region 6 ang pagpamtang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay Senator Sani Angara bilang bago nga tiglikom sang Department of Education bilang talos kay Vice President Sara Duterte. Sa amon man day paglabot kay Mr. Maximo Montero ang presidente sang AC Union Region 6. Gintuad sining sa ila karon nga grupo ginakalipay ni nila ang ang pagpili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Angara agud nga mangintiglikom sang Department of Education kag kampante man ni sila nga ining si Angara karon ang pamati sa ila sining mga agendas man sa ila sining mga suhestyon agud mapayo pa ang sektor man sang edukasyon diri sa aton nga pungsod. Suno pa kay Montero nga sa ila paghibalo isa ni si Senator Sani Angara sa mga nagdoso sang isa kahagna nga kuntani pataasan ang sweldo man sang mga manunudlo nga dugay na nila nga ginapanawagan man kag with disappointment karon ni Angara nagalaom sila nga liwat yan nga buhion kag hinyoon man sa presidente nga kon mahimo ihatag na ining madugay na nga panawagan niya pagpataas sa sweldo kag ginpayag man sang nasambit nga grupo nga magasuporta man sila karon sa sining liderato ni Angara sa tiyon ni magpungko na ini sa iya sining posisyon bilang tiglikom sa Department of Education sa palabuton nga Hulyo 19. Sa dugang panamon diri nga balita sa palibot man sa amon sining probinsya
kapon ganing adlaw patigayon na niyo ang oath-taking man sang bag-ong liga ng mga barangay president sang Banwa sang Panay matapos gani ang natabo nga pagtaliwan ni late barangay captain Ronilo Boy Badoles nga amo ang liga ng mga barangay sang nagligad man sa nasambit nga Banwa. So kapon to formal na ni nga nagsumpa si Kapitan Vincent Almado sang barangay Lumboy sa nasambit nga Banwa sakay Mayor Vic Bermejo kaga amo karon ang magaserbe na bilang bagong liga ng mga barangay president sa Banwa sang Panay. Kadungan man sang pagsumpa sang nasambit nga kapitan bilang bag-o nga liga ng mga barangay president, nagsumpa man niyo bilang bag-o nga kapitan sang barangay Kalapawan ining barangay kung sa diin nay nagapanerbisyo bilang kapitan man si the late barangay captain Ronilo Badoles, si first kagawad Leti Bagares bilang bag-o naman nga kapitan sang barangay Kalapawan. Ginpayag man ni Almado kag ni Bagares nga ining mga naumpisahan nga proyekto man sa nagtaliwan nga liga ng mga barangay president kag kapitan sang barangay Kalapawan ang ila padayunon kag nagapasalamat man ni sila karon sa kahigayonan nga ginatag sa ila sang alkalde man sang Banwa sang Panay agud mapayo pagid ang ila man sini nga pagpanerbisyo sa mga pumuluyo. Sa katapusan man amon nga balita, diri man sa palibot sa amon sini nga probinsya patay man niyo ang isa ka persona samtang pilason man ang kaupod sini matapos ginapaligar na igo sang kilat kahapon nga adlaw sa bahin sang barangay Pinya sa Banwa sang Mayon. Kapon nga daan sa ngapon Bombolin si Bombo Radio Western Visayas maulanon diriya ang amon sini nga padyempo nga may pagpangilat kag daguob pa. So sa impormasyon namon nga nakuha nagikan sa Maayon Municipal Police Station, ginapayag alas 3 sang takna sang hapon kahapon sang nagdesisyon ining mag-abyan nga magpasilong to sa isa ka payag-payag matapos nga mabtan sila sang ulan sa ila sini nga pagtrabaho man sa uma. And sang tion nga nagpangilat sang tudo sa nasambit nga Banwa man ginapayag na igo ining si Reggie de Salis de Mesa, 36 anyos, kag napilasan man niyo ang kaupo dia nga si Jovi Storke, 31 anyos, nga lunsay mga residente sang nasambito nga barangay. Ginapadangat pa ni si de Mesa man sa bahin sang Bailan District Hospital apang gindeklarar ining wala na sang kabuhi, kag ining si Storke naman ang yara na karon sa estable nga kondisyon. Ginahibalo pa karon sang mga kapulisan man kag subong sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kung ano gid ang natabo kung paano ini sila nga man ginigo ini sila sang kilat. Amon ni so far ang mga balita namon diri man sa palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Zaldi, Bombo Radio Rojas. Aylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lansi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo, isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Speaking sang ining kilat, kung may ara nga tinamaan sang kilat dira sa may bahin sang Kapis. Diri man kagapon, grabe ang pagpangilata kag pagbubo sang mabaskog nga ulan kung sa diin takatunganan gani sang mabaskog nga kilat kag ulan may namataan man nga ginaligar nga ipo-ipo kon buhawi nga tumama sa may bahin sang isla sang Boracay. Based sa mga video nga ginapadala diri sa amon sang mga residente sa nasabitan karon nga isla sang Boracay, duha kuno ka ipo-ipo ang ilato nga namataan kag ini sa katunganan bala o kon sa boundary sang Boracay Island kag Hambil sa may bahin sang Romblon. Way man dia sang may na-report nga natamaan o kanalitan sa ini nga nasambitan nga
buhawi. Pero ti based man sa mga residente, maayo lang gid kay ti ginsabat man ang ilato nga pangamuyo, way man nagatama gid no sa duta ang ini nga nasambitan nga buhawi. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, padayon nga naka-confined sa Aklan Provincial Hospital ang isa ka 17 anyos nga lalaki matapos nga ti bunon sang iya man nga mismo nga amigo kag barkada nga ti minor de edad man 16 anyos man nga lalaki matapos ang ginapamutsyag ti way nagkaintindihan, way naghilubot ang ini nga duha bangod sa issue sang love triangle. Kay ti ang ini nga suspect may iya abito nga ex-girlfriend. Ang iya to nga ex-girlfriend ti nagbata. Ang amigo sang ini nga suspect nga biktima man ti siya ang panibago nga karelasyon sang ini nga babayi. Ti karon nag-inom-inom ang ini nga duha ang biktima kag suspect while ara bala sa inuman ti sang labuyog na sigurang ilato nga mga ulo na open ang ini nga may kang tanan sa bata sang presente nga karelasyon sang biktima. Ti karon ginclaiman sang suspect nga iya ang bata kay ti siya ang nauna nga naging karelasyon sang ini nga babayi, pero ang biktima na akig man ni kay ginaclaiman nga iya ang bata kay siya ang presente nga ginaiba sang iniman nga menor de edad nga babayi. Ti isang way nga kung ano man nga rason napikon to ang suspect, ginpang buno niya to nakangkon sang lastro sa iyang nga likod nga porsyon sang lawas ang ini nga biktima matapos niya to nga pamuno. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapanguna nga balita. Diri balik sa imo, Bombo Lenzi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga nagapanguna nga balita. Tunan sang Iloilo City Public Safety and Transportation Management Office ang mga pwesto sang pedestrian lanes diri sa amon sa syudad. Ilabi na ang malapit sa mga eskwelahan. Isunod diri kay Mr. Jack Cunlo, ang chairman sang Committee on Engineering, Construction and Public Works or ang pinuno sang PSTMO iyaging pahayag na mayara sang kabugusan nga 66 ka mga pedestrian lanes ang mga public schools diri sa may Iloilo City. So unahon nga lantawon ang mga pedestrian lanes nga tiyara sa mga bultuan bangod nga ti ini masamig nga ginagamit kun ipaanggid sa iban nga mga pedestrian lanes diri sa may syudad. Digin pahayag man sini nga nagapatuman ng ilang nga talatapan sang inventory para sa mga wala sa pedestrian lanes agud nga ti mangin preparasyon man sa pagbukas ng bagong nga school year. Dugang pa diri sa natungdan, may mga kinahanglan nga ti i-redesign nga mga pedestrian lanes sa mga eskwelahan bangod nga ti wala nagasanto sa architectural structure kay nagpasalig man ang natungdan nga padayon ang ilang nga inventory sa mga pribado nga eskwelahan kag commercial buildings kaangot sa pagbutang kag redesign sa mga pedestrian lanes ilabi na sa lugar nga may madamo nga volume sang tawo. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas kay kahapon sulat ang city administrator si Mr. Melchor Tan kay Engineer Sonny Boy Oropel ang regional director sa Department of Public Works and Highways Region 6 nga tinaga hingyo naga-request sang status sang 7 ka mga proyekto dari sa may syudad sang Iloilo nga gina-implementar sang Department of Public Works and Highways. Tisunod sa DPWH, hindi naman sila kinanglan pa kuno nga i-remind kay balaan man ilang katungdanan kay every first week of the month amo na siya nasandig sa ilang department order nga magapasa sila no sa local chief executive sang local government unit sang status or update sang tanan nga mga proyekto sa idalom niya nila. So kung magsiling nga 7 lang niya ka mga proyekto ang pangayoon abi nga update, so tanan dapat kag hindi nga pili lang suno kay Engineer Oropel ang ihatag nila nga report kag ti ila diri nga ginpahayag nga gasunod sila sa mando
or may ara sila sa department order sa bahin sa nga ahensya kag ti wala lang siguro kuno hatagan sang kopya si City Administrator Mr. Melchor Tan sang update sa mga proyekto rason nga tinagpangayo ini sa iya. Samtang sa dugang panamon dari nga balita, personal dari nagpadulong kahapon si Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil dari sa may syudad sang Iloilo kasunod sa inaugurate sang 4 ka mga bago dari namon nga mga police stations dari sa Iloilo City. So nagpahayag dari si Police General Marbil nating ining mga bago nga police stations mangin madinalagon sa paghatag ni sang seguridad kung may suporta kag kooperasyon sang publiko. Kagting 4 ni ka mga police stations magabulig sa Iloilo City so sa iya agod nga mapabilin pagid nga hiluway sa krimen, malinon kag matawhay ang syudad sang Iloilo. Sa mondari nga police reports ti may ara sang ginapahayag nga natabo nga abduction sa may banwa sang Kalinog pero ti ligom dulom sa gyapon dari mga otoridad sa sining ginapahayag abduction nga natabo kaysa nasambit nga insidente ginpahayag sa mga witness nga may nabatian sila kuno nga tingog sang babayi nga tinagasinggit nagapangayo tabang samtang nga ginasakay sa pick-up pasado las 9 sang gabi sang June 30. So sang naglakat ng pick-up ginsundan ini sang 5 ka mga lalaki nga nagsakay sa ilang motorsiklo kag sa nagpundo ang pick-up may nagwa nga lalaki nga may ginauyatan kuno nga binangon di why man sang nang wala na nila ni ginsundan kay tinahangawa na sila basi kun ano po yung matabo pero tingin pahayag dari sang Kalinog Municipal Police Station naging padulungan na nila ang ining balay no sa nagapanag-iya sang pick-up kag tinatitiban nga isa iniya ka seafarer kag ti pahayag naging baligya na o kung nabaligya na ang ining nasambit ya nga salakyan. Sa iban pang balita, dra sa inyo, Bombo Jairi, kay Dokita, today ang data balas ng Department of Health, Region 6, sa mga kaso sang dengue, mao kami gidaring pinakauna, ang may aras ng pinakamadamo nga kaso sang dengue dari sa aton, sa rehiyon 6 with 1,309, ang masubo pa may 4 na kami dariya ka mga napatay tungod sa dengue. Diraya sa Negros Occidental, kumusta Bombo Jairi? Diri sa amon so far Bombolin City nagapadayon sa gihapon ang information dissemination o kanang panumdom man sang amon diri nga City Health Office kag Provincial Health Office man sa mga pumuluyo kay ti subo nga daan Bombolin City hindi na gid malipod bisan diin na lang bala no kakadamo gid sang lamok especially kung magabi na. So especially nga daan nga tigulula naman so sa karon amo man ni ang gina gina workout man sa amon diri nga CHO kag PHO ang paghatag pagpanugyan lang gid balagi hapon Bombolin si although mostly aware naman kung anong ilang mga dapat himuon during wet season agod nga malikawan ang dengue pero reminders na malang bala no Bombolin si kay kadelikado nga daan especially kung maglala bala especially sa mga kabataan kung mayara sa mga fatalities and so far diri sa amon ang duwala pa gid man kami sa mga reported gid as of this moment initial information Bombolin si nga may mga fatalities no sining dengue and hopefully wala lang gid pero sa karon amo lang ginapadayon lang gid gyapon ang panumdom kag panugyan diri sa mga otoridad sa amon Bombolin si amo gid pero dira sa may Capiz Bombo Zaldi do mayara na sa na-record nga isa ka napatay bangod sa dengue Bombo Zaldi. Tama ka dira Bombolin si may isa na kami ka na-record karon sandig man sa ginpagwa nga details sang Provincial Health Office amon may isa na diri karon nga na record sa bunga tuig nga napatay bangod sa dengue man kag ang kaso namon labot na ni karon sa 400 man diri sa probinsya sa Capiz ag sa nagliligad ning mga sinimana may nababalhag na ganing ang mga clustering man sa nasambit ning balatian. Now ang naobserbahan ta diri Bombolin si diri sa amon man sa probinsya ini balang bisan ano bala ka sangkad pa sang ginahimo nga mga information drive sa mga municipal health officers, mga barangay abi from provincial or health officers manaton and city health office. Ang problema abi kung kaisa ara sa panimalay. Pero ang isa pa gid ka problema nga nakita ta ini balang ginahimo balang nga pagpanglimpyo sa barangay
sa mga barangay officials kaupod ng ila sining mga BHW abe daw sa proper lang ya, pero sa mga sityo sa mga sulodlon daw wala kita nakita nga may ginahimo sila sina. Ang aton tani ginalauman bala dapat kay balan mo may pamatasan kitabi ang mga Pilipino nga kinanglan anay may mag-umpisa antes magsunod. May mag-lead gid blanay nga magpanglimpyo antes gid sunod man. So amo na dapat tani ang tutukan man sa mga barangay kag i-apply gining 4S niyo. Okay, isa ni karon sa mga ginakabalak-an ta ilabi ng tig-ululan na Bombolense. Amo gid. Actually, dapat sa aton na lang Sa aton na lang ang mga pumuluyo nga manglimpyo sa aton tagsa ka mga ugsaran o galing kun waay man mando sa local government unit ang iban diri pawala man nasa gyapon Bombo April. Insakto gid Bombolense knowing nga ti nagakabalaka man gani kami di kay ang Aklan Bombolense top 3 man no. Kamo dira ang panguna sa probinsya sang Iloilo. Next ang Negros Occidental ti kami diri sa Aklan. May ara man kami 630 no. 8 lang gid ang diferensya kun imo nga pamantawon compare sa Negros Occidental ti karon nagkabalaka man kami kay kun i-compare ini Bombolense sa datos namon sa nagligad nga tinuig tuman kataas ini nga porsyento Bombolense kun i-compare sa mga cases nga na-record namon on the same period last year. Ti karon siguro siling ganin namon nagpakampante ang mga tawo kay di nag-focus kita sa El Nino, nag-focus kita sa iban nga mga bagay pero tani no hindi pag kalimtan kay ti ma-start na ang klase sa July 29 ti karon ang mga pamatan-on ang mga kabataan Bombolense basi bala maglinampang magpilinanaw so tani ang mga parents hindi gid magkalipat nga ang mga ang mga basic bala nga obrahon naton like pasuksukon sila sang medyas maniusan dira sa mga lotion nga ti hindi makalapit sa ilang lamok kag even man tani ang mga schools no kaga ang mga sa panimalay naton maging matinlo kita Bombolense. Insakto gid dapat nga ti sa eskwelahan kay nagabukas sa subong mga klase diri manguna gid ang aton nga mga school authorities man sa pagtinlo sa sulod sa klasihan. Sige lang alang nang ako na siya po hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat sa atong mga sister station. Convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 6 sa aga. May aga makabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Hulyo 3 sa tuig 2024. Kagaron nito na kita sabay sa ato sa Liga Madline sa babalita lokal. Incoming Deputy Secretary Sani Angara Gira Abi-Abi sa Deputy Division of Negros Occidental. Volcanic sulfur dioxide nga ginabugas ang bulkan kanlaon nagtaas pagid kahapon. Mga lalaki nga nagdala sa 5 ka tuig bata nga babae nagikan sa Talisay padulong sa Bacolod ginaimbestigaran. Sa ka-welder patay sa pagid pilason sa pagbunggo sang tricycle sa truck sa syudad sang Bago. Sa mga balita national, incoming Deputy Secretary Sani Angara nagalaong iya mapadayon ang legasiya ni Vice President Sara Duterte Carpio. China kag Pilipinas nagkasugot na sa matikang agud maganhagan ang tensyon sa West Philippine Sea. Former Senator Leila de Lima determinado nga magpasaka sa kaso batok sa opisyales sa Duterte administration. Sa balita international, former US President Donald Trump
May dako nga tsansa nga makabalik bilang presidente kasunod sa immunity ruling. Siyam ka mga tao patay sa pagbunggo sa salakyan sa mga pedestrians sa Seoul, Korea. Sa balita sa negosyo, presyo sang meat products na nauman nga maganubo kasunod sang pagnubo sang taripa. Sa balita sa inampa mga programa sang Women's National Football Team hindi pagbagon kasunod sang pagalin sang team manager. Sa balita sa entertainment, Chris Aquino kampante para sa ikayong lawas bagod may kahagugma ini nga isa ka doktor. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna ng alas 6 aga. Makabombo kagaron na lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Macy Famen. Kagakuroman si Bombo Pons Espino. Welcome development para sa Department of Education Negros Occidental. Ang pag-appoint kay Senator Sani Angara bilang bag-o nga Education Secretary. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ian Arnold Arnay sa Public Information Officer sa DepEd Negros Occidental, suportado sa Division of Negros Occidental ang pagpungko ni Angara apang ilalamang ginapangabaya nga padilino na lamang ang maayo nga programa nga gintuko ni Vice President Sara Duterte agud nga indi naliwat pa nga magsulit kag indi na musikan ang investment kag oras nga gingamit. Kangay na lamang sa matatag program nga gintukod sa Vice Presidente nga nagatuyo nga magaduso sa pagpasanyog sang basic competencies sa mga kabataan. Samtang kalabanan naman sa mga manunudlo ang nagapanawagan sa gihapon sa increase sa salary nga kung tanim address sang bag-o nga DepEd Secretary. Pahayag na Arnaiz, ang Department of Education Division of Negros Occidental ang naga-look forward sa harmonious nga pagtrabaho kay Senator Angara kag nagalaom nga matutukan ang mga concern sa mga eskwelahan kag ini ang masolusyonan. Kung ano ang State of the City address last year, ang mga manahimota this year. This is a new development na gina-welcome man sang aton division office. Ang gidalantaw ta lang is we are expecting mga programa nga mga maayo is to nga ma-continue nga hindi pagpang-islan lang just because bago ang administrasyon. Kadugol sa mga investment na kung baga nga exert na. Ang kabayan sa pahig ni Ian Arnold Arnay, ang Public Information Officer sa DepEd Negros Occidental. Preparado na si Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez sa patigayunon niya State of the City Address alas 5 karon sa hapon. Ginabanta sa alkalde nga magadangat sa 1,000 sa 1,500 sa ang mangin bisita sa ikaduha nga soka. Suno kay Benitez mangin kaangay man sa nakaligad nga tuig ang set-up sang soka nga special session set-up. Talakayon sa soka ang mga napatuman nga proyekto kag programa sa syudad, mga pending nga programa kag ang target nga pakadtuan. Ang aktibidad ang tambungan sa mga stakeholders sa syudad kag ginalauman man ang pagtambong sa mapunong barangay kag konsehal. Suno kay Benitez, siya ang nagkuha sa program director gikan sa Manila. Kung ano ang State of the City address last year, ang mga manahimota this year. Antaon na lang. State of the City address, we will touch sa tanan nga mga aspeto sa city government, kung ano na nahimo naton, kag kung di kita pakadto. Mga stakeholders sa syudad sa Bacolod will be invited. Ginapreparahan tagit, and then we even got a director from Manila para mag-assist. Nabatian ang payag ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa ibang pagid naton sa ring nga mga balita lokal, mas mataas pagid ang gas emission sa volcanic sulfur dioxide ang na-record kahapon sa Bulkan Canlaon. Ang gas emission na ang nagdangat sa kapin sa 5,083 ka tonelada sa kada adlaw nga amo ang ikaduha nga pinakamataas nga emission sa bulkan subong nga tuig. Dugang pa nga mera sang nagaka-eksperyensyahan nga 10 events per day nga volcanic earthquake activity umalin sa naglupog ini sang Hunyo 3 tuig 2024. Parayon sa gapon nga ginapahalong ang publiko samtang nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan. Kasubong man wala sa gapon ginapanugutan ang pagsulod sa 4 km radius permanent danger zone. Ginapalong man ang mga nagapuyo malapit sa southern kag western slopes. Ilabi na ang nag-experience sa adto sang lahar kag muddy stream flows. Sa karon parayon sa gapon ang close monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o CONFIVOX sa status sang bulkan. Padayon na investigasyon sa mga pulis sa natabo nga pagkamising sang 5 ka tuig nga bata ang babae sa syudad sa Talisay sang Lunes sang hapon tutob nga ini ang nakit-an diri sa syudad sa Bacolod kahapon sang kaagahon. Alauna sang hapon sang Lunes nagampang si Danica sa dalan sa Barangay Zone 10 Talisay City
Sa hinali lang nga may nagpalapit nga 3 ka mga lalaki, 2 diri ang menor de edad kag isa ang yara sa legal nga pangidaron. Suno sa kahampang ni Danica, gilayon sila nga nagpalagyo sa apang si Danica ang nagupod sa 3. Dugang pa sinimay yara sa bitbit nga kutsilyo ang isa sa mga lalaki. Ilagin dala si Danica sa syudad sa Bacolod kag kahapon kapin alas 2 sang kaagahon na nakitaan si Danica sa unhan sa isa ka universidad sa barangay Villamonte. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Liza Fevigno, officer in charge sa Women and Children's Protection Desk ng Bacolod City Police Office, padayon ng ila investigasyon kaupod ang Talisay Police Station bangod nga nagalain-lain ang statement ni Danica. Suno kay Vigno, si Danica ang yara na sa kustodiya sa iya amay samtang isa sa 2 ka menor de edad nga lalaki ang naklaim na sa iya ginikanan kag ang isa naman ang yara sa Department of Social Services and Development sang Bacolod. Samtang ang isa naman kalalaki nga suno kay Vigno nagaedad sang 40 anyos pasaka, ang yara naman sa kustodiya sa Talisay City Police Station bangod nga dito natabo ang insidente. Dugang pa ni Vigno ang 3 kalalaki ang lunsay mga residente sang syudad sa Bacolod nga nagbiyahe padulong sa Talisay City. Data subong ang custody sang victim ara sa ginikanan, then ang custody sang 2 ka minor, ang isa gin turnover sa parents, ang isa DSSD gin-endorse for intervention legal age. Ang update namon sa investigator sang PS4 turnover sa Talisay Police Station. Nabatean ng payag ni Police Lieutenant Liza Fevigno, officer in charge sa Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Sa katapusan nga balita lokal, patay ang isa ka welder nga nagamaningaw sa tricycle matapos sa kabunggo sa truck sa National Highway sa Purok Tibawa sa Barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental kapon sang aga Hulyo 2. Ginkilalang napatay kay Willie Boy Gallego, 38 anyos, kay residente sa Purok Minuswagon sa Barangay Alianza, Bago City, Santa Piraso naman. Ang kaupod sa ring si Cyril Dave Casiano, 22 anyos, kag nagatrabaho man bilang welder. Ang tricycle ang gingamit sa 2 ka mga service padulong sa bahin sa ila trabaho. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Corporal Kim Iver Cornell, ang traffic investigator sa Bago City Police Station, ang tricycle nga ginamaniyo ni Gallego ang padulong sa Barangay Maaw nagikan sa city proper sang Bago City, samtang ang Isuzu double-decker truck ang ginkargahan sa mga motorsiklo nga ginapargihan sa 2 exam. Kagiramanihon ni Chodolio de Vega, 40 anyos, kasado, kag residente sa Barangay Suba sa Calatrava, Negros Occidental, nga nagika naman sa Barangay Bao padulong sa city proper sa Bago City. Sura kay Cornell, ginagaw sang tricycle ang lanes ang truck gani nakabunggo ini sa kilid sa nasambit nga salakyan. Bagod sa impact, nakaagom sa pila sa ulo si Gallego nga ginhingagaw padala sa ospital. Apang ginbawian ini sang kabuhi, samtang si Casiano naman ang pinason. Sunod kay Cornell, santo sa pahig sang nakakita ka driver maga-overtake kung tanin si Gallego sa kotse apang naalang-alang ini. Temporaryo nga nakahunong sa Bago City Police Station sa De Vega kag wala pa may buluan kung magapasaka sang kaso ang pamilya sa biktima batok sa iya. Ang tricycle nagpausap yak nga dalan gusto na kaigo sa kilid sang suso double deck truck kag maniyon tulo libiga 40 anyos kag taga Barangay Suba, Calatrava. Iya ini ka truck yang kadu exam proported yan. Kag tapos ni isang nataboy ang driver sa tricycle kag ang iyang apsero ilason ginpang dala ini sa hospital. Driver sang tricycle nang napatay ini. Nabatian si Police Corporal Kim Iver Cornell, ang traffic investigator sang Bago City Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligad sa takna, galas 6. Gabang kabombo sa amon sa ring pagbalik. Ibalonta ang pinakuling rakat sang panahon. Igikan sa ato sa ring Bombo Weather Center, kasubong man ang maditalye sa babarita national, international, kag iban pa pagkatapos gidamang sineya. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig.
juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag Kapag palaga 17 minutos sa kaligad sa takna alas 6 aga mga kabombo, hibalonta ang pinakuling lakat sang panahon. Nagikan sa ato sa Linga Bombo Weather Center, kaupod si Bombo Zalde Foro II. Yes, Bombo fans mga kabombo, sa atin nga weather update sa buong Miyerkules. Makita sa latest satellite image nga duha gihapon ka weather system ang nag-apekto sa aton nga pungsod. Ang Intertropical Convergence Zone o kon ITZZ o kon ang linya sa mga galom nga tugas ang pagsugat anay sang hangin nagikan sa northern kag southern hemisphere. Ang padayon nga nag-apekto sa nakatungdan nga bahin sang Mindanao kag sa Palawan. Samtang ang easterlies o kon ang mainit nga hangin nagikan sa dagat Pasipiko ang nag-apekto naman sa nasidlang nga bahin sang pungsod. Bangod sa ITCZ, dako ang tsansa nga mangin magalumo ng kalangitan nga magatuga sang mabaskog nga mga pag-ulan nga may kaupod nga pagpangilat ug pagpanaguob sa Palawan, kasubong man sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi kag pila ka bahin sang Western Mindanao. Samtang lauman naman ang medyo mainit nga panahon sa nabilin nga bahin sang pungsod, apang mataas gihapon ang tsansa sa mga golpeada kag makadali nga mga pag-ulan o kon rain showers kag isolated thunderstorms sa hapon tubtob sa gabi. Ginalauman nga magahina ng epekto sang ITCZ sa masunod nga mga inadlaw. Samtang dako gihapon, samtang wala gihapon sang may ginamonitor nga low pressure area ako LPA, gani magamay man ang tsansa nga may magasulod o kon malauman nga bagyo sa kon mahuman nga bagyo sa sulod sa aton nga Philippine Area of Responsibility sa masunod nga duha tubtob tatlo ka adlaw. Duha tubtob tatlo ka bagyo naman ang ginalantaw nga magasulod sa Pilipinas sa bulan sang Hunyo. Wala naman sang gale warning sa din man nga bahin sang aton nga kadagatan. Gani luwas nga maglayag bisan ang mga magagmay nga mga sakayang pandagat. Apang padayon nga ginapahanumdom ang posibilidad sang pagtaas kag pagbaskog sa mga pagbalod sa pagluntad sa mga offshore thunderstorms. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 25 to 33 degrees Celsius, 12% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may basgon nga 3 km/h, cloudy. Metro Manila, 26 to 34 degrees Celsius, 94% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may basgon nga 3 km/h, mostly cloudy. Vigan, 27 to 33 degrees Celsius, 54% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may basgon nga 6 km/h, mostly cloudy. Tacloban, 25 to 33 degrees Celsius, 13% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may basgon nga 2 km/h, partly cloudy. Davao, 25 to 32 degrees Celsius, 24% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 5 km/h, clear with periodic clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:30 subong nga aga kay magatunod, alas 6:15 karon sa gabi. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zalde Foro II, presa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga kagkaron mga kabombo, lito na kita sa mga detalye sa mga balita nasyonal. Nagalaom sa incoming Department of Education Secretary Senator Juan Edgardo Sane Angara nga mapadayon ang ligasiya sa iya predecessor si Vice President Sara Duterte Carpio, samtang nagapreparar ini sa pagtalos bilang tiglikom sa ngayon sa subong nga bulan. Sino ka Angara siya ang nagapreparar sa pagpatigayon sa transition meeting sa kaupo na Vice President
presidente nga ayaman ginpasalamatan bangod sa serbisyo sini sa DepEd. Saro sa senador nagalawom ini nga paparayon ang nasuguran ni Duterte bangod kung ini epektibo man lang hindi na dapat pa pag-i-tamper. Ginpasalamatan naman ang kara sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa appointment kay ginpahayag nga una ini nga ginistorya sa presidente sa tilikdan nga Domingo na tuig sa trabaho apang Martes ang aga na sini na sigurado nga siya at igabutang nga tiglikom. Amirado ini nga nagapanguna sini nga concerns amo pagsugod sa klase kasubong man ang kakulang sa classroom, problema sa benepisyo sa educators, kag welfare kasubong man sa ang resulta sa assessment test sa ang importante nga mga pagpanghangkat nga iya pag-atubangon gani siyang dapat nga main creative sa pagpangita sang mga solusyon. Nagkasugot ang mga gobyerno sa China kag Pilipinas nga magtrabaho ug ma-de-escalate ang tensyon sa West Philippine Sea. Nag-convene ang duha ka pungsod sa 9th meeting sa bilateral consultation mechanism sang Martes. Ini ang gintambungan ng Philippine Foreign Affairs Undersecretary Maria Teresa Lazaro kag Chinese Vice Foreign Minister Chen Xiaodong. Sa statement sa Department of Foreign Affairs, ang duha ka mga opisyales ang nakaangkon sa prangka kag constructive nga pagginunanon na tuoy sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Gin-reiterate ni Lazaro nga magapadayon ang Pilipinas sa pagprotekta sang interes kag soberenya sa West Philippine Sea, samtang gin-acknowledge man ang panginahanglanon nga mabalik ang pagsalig sa tunga sang duha ka pungsod. Ang duha ka bahin ang nunsay nag-affirm sang ila commitment nga ma-de-escalate ang tensyon sa baybayon nga wala sang prejudice sa ila tagsa-tagsa ka posisyon. Nagperma man ang China kag Pilipinas sang arrangement on improving Philippines-China maritime communication mechanisms kag nagkasugot nga padayunon ang pagginunanon sa maritime cooperation. Nagsabat si former Senator Leila de Lima sa pahayag ni former President Rodrigo Duterte nga dapat magpakalinong na lamang iniimbes nga pasabton na amera sa likod sa iabogos nga drug cases. Nagprobisa si de Lima nga pasakan sa kaso ang mga opisyales sa Duterte administration nga ginbasol bagod sa 7 ka tuig sini nga pagkapreso. Suro kay de Lima ang isyu ang hindi personal nga away sa tunga nila sa kanay presidente kundi iyang mga sala batok sa mga pumunuyo. Suro sa iya makitaan nga si Duterte ang apologetic kag remorseless. So diri nga dapat nga mapasabat si Duterte sa tanan sini nga mga krimen. Wala naman naghatag sa komento ang legal team ni de Lima sa posible nga makaso nga ila igapasaka bato kay former President Rodrigo Duterte. Kag sa katapusan nga balita national na pulo kadugang nga mga Filipino seafarers ang ikaduha nga batch sa kabugusan nga 27 ang nagabot sa Pilipinas kahapon. Sila ang sakay sa MV Transworld sang ini ang gintarget sang Houthi rebels sa Red Sea sang tinalikdan. Ang mga seafarers ang nagland sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 paagi sa Cathay Pacific Flight CX-903. Suno kay Department of Migrant Workers Assistant Secretary Jerome Pampolina, ang gobyerno naghatag sang financial aid kag iban pang assistance, lakip na ang counseling para sa trauma nga ilan na eksperyensya. Madumduman niya sang Domingo nag-abot man ang una nga batch sa mga Filipino seafarers nga ginwelcome sa mga opisyales sang gobyerno, lakip na si DMWB Secretary Hans Leo Kakdak. Ginreiterate sa DMW ang isa ka ban sa deployment sa Filipino seafarers sa mga passenger kag cruise ships nga nagabiyahe sa Red Sea kag Gulf of Aden bangod sa high-risk environment. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 24 minutos sa kaligid sa takna alas 6 aga. Makabombo sa kita sa detalye sa mga balita international. Mas nagdako pa gid ang tsansa ni former US President Donald Trump nga liwat nga magpungko sa White House kasunod sa ginpagwa sa Supreme Court nga may immunity ang former president. Nagikan sa prosecution actions nga ilagin obra gaya sang yara pa sa pwesto. Sa una nga kay ganan ginkilala sa United States Supreme Court nga may immunity ang mga former president nagikan sa prosecution sa mga actions nga ilagin obra sang yara pa sa pwesto. Sa ruling sang korte kahapon Hulyo 2, anom ka hukom ang nagboto pabor, samtang 3 naman ang nagapamatok. Santo diri nag-enjoy ang former president sang immunity sa actions sa ginimo sa ilang constitutional authority apang wala sila sa immunity sa mga actions nga ginimo sa private capacity. Ang ruling ang nagabarka sang unang kayuganan sa nasyon nga nagatukod sang 18th century nga gindeklarar sang Korte Suprema ang former president ang mayroon sa shield sa criminal charges sa pila ka mga instance. Ang desisyon sa Korte Suprema ang makapabakod sa depensa ni Trump sa federal charges
nga ginatubang may kangtanan sa iya efforts nga balis karon ang resulta sa 2020 elections ko sa rin na napiyerde ini kay President Joe Biden. Suro kay Bomba International News correspondent Roman Niere direkta sa North Carolina, USA. Naglaom o nag-agom sa dako nga reaksyon gikan sa mga komunista ka mapartido ang gipagwa nga desisyon sa Supreme Court. Sunod diri husto ang ginambal ni Trump nga big win na ini para sa iya. Inibangod nga ibalik sa lower court ang makaso nga gipasaka sa iya kag didto madelay ang process tubtob na nga magabot ang eleksyon sa Nobyembre. Kag kon si Trump ang magadaog madeklarar sa nga isara na ang kaso batok sa iya. Dugang pa ni Niere nga ang problema para kay President Joe Biden among nagnalantaw sa Democrats nga idagdag na sabi ng presidente bagod nga posible hindi na sini masarangan ang dugang 4 ka tuig nga serbisyo. Mayra man sa 7 ka ginalantaw nga posible magbunggo kay Trump sa eleksyon kaso gid naliwat magpapili si Biden apang para kay Niere wala sa may makapierde sa kay Trump. Will end damo man nga agyan ni Trump nga tanan nga mga kaso pero ang hambal sa Chief Justice ang ila desisyon ibalik sa lower court. Sa lower court madelayed na after sinisguro man desidiyan ni after the election nga he will be the next president of the United States and then as a president he can declare, he can see the federal judges or anything to close the case. Di may power siya mo. Ang kabahin sang paeg ni Bombo International News correspondent Roman Niere direkta sa North Carolina, USA. Ginpahayag naman sa political analyst niya si Attorney Joe Max Ortiz nga kung liwat nga magpungko bilang presidente si Donald Trump, iga pardon siningiya kaw galingon sa tanan nga kaso kasunod sa gipagwa sang Supreme Court nga may immunity ang mga former president na gikan sa prosecution sa mga actions nga ila ginubras sang yara pa sa pwesto. Suno kay Ortiz, record-breaking kun madaog si Trump sa eleksyon sa Nobyembre bangod niya siya pa lamang ang nangin presidente sa Estados Unidos nga 2 ka beses nga na-impeach kag kasubong man siya pa lamang presidente nga kaduha nga magpungko sa pwesto sa hindi sunod-sunod nga tion. Payag ni Ortiz kun magdaog si Trump ang tanan niya kaso sini sa lower court ay iga-dismiss kag siya ang mag-appoint sa bag-o nga piskal. Apang santo naman sa desisyon sa Supreme Court, mabudlay naman niya may baluan kung ano ang nangin official kag unofficial act sa former president. Apang sa karon suno kay Ortiz, nagahinugya ang Republicans sa desisyon sa Supreme Court. Kung magdaog gani si Donald Trump ang matabo sinada, inang mga kaso ya sa lower court, magkala-dismiss na because siya na ang mag-appoint kung sino piskal na magbulos. So matabo sinadira na kung magpungko na siya presidente, ini nga mga kaso ni, kasi mag-amat-amat ni siya magkala-dismiss. As president, he pardoned himself. That is a constitutional issue. And it appears the answer is yes, affirmative na pwede na mapardon ang iyalawas. Nabatian ang payag ni Attorney Joe Max Ortiz. Hindi magdubo sa siyam ka mga persona nagkaramatay matapos nga nagbunggo ang isa ka salakyan sa nagatumpok nga mapumulo sa Seoul, South Korea. Isa ka lalaki ang ginabanta iyara sa pagidaron nga sa 68 ang nagdrive sang salakyan ka nagbunggo sa mga pedestrians nga nagahulat sa isa ka traffic stop. Hindi naman magdubo sa 4 ka mga persona ang gidala sa ospital. Suno sa mga kapulisan, ila ginaimbestigaran ang insidente apang nagpaandam nga posible nga magsaka pa ang numero sa casualties. Santo sa report ang salakyan ang nagabiyay sa sala nga direksyon kag nag-crash sa duha ka iban pa nga masalakyan antes ini nag-igo sa mga pedestrians. Suno sa kapulisan natabo ang aksidente sa isa ka intersection malapit sa City Hall sang Seoul. Na aresto ang nasambit nga driver nga nagapayag ginali na lamang nga nag-accelerate ang salakyan. Anom ka mga persona nagkramatay sa scene samtang 3 ka iban pa ang napatay bangod sa mga pilas nga naakom. Kag sa katapusan nga balita international, nagpatigayon sa deadly strikes ang Israeli forces sa southern Gaza kag nakig-away sa mga militante matapos ginmanduan sang army ang mga Palestinians nga magbiya sa mga areas malapit sa Rafah. Suno sa mga witness, may nagluntad nga intense access sa pagpangbomba kag shelling sa palibot sang Khan Yunis. Suno sa isa ka hospital sources sa syudad, ang shelling ang nagpatay sa 8 ka mga persona kag nagpila sa masobra 30 ka iban pa. Ang pagpangbomba ang natabo matapos nga may nagtupa man nga rocket sa sur nga bayan sang Israel nga ginaklaim sa militante nga grupo nga Islamic Jihad nga kaalyado man sa Hamas. Ini ang ginsundan sa isa ka mando nga mag-evacuate sa pila ka mga areas sa nasidlangan nga mga syudad sang Khan Yunis kag Rafah, lakip na ang mga banwa sang Al-Qarara kag Bani Suhala. Sa balita sa negosyo, ginalantaw nga maganubo o kung maging estable ang presyo sa meat products ang magpapalawig sang Marcos administration ang pagpanubo sang taripa sa pila ka mga meat items. Ini ang kasunod sa nagasaka nga presyo sa meat products nga tuga sang pagpangangkat sa global economy. Gindayang sa Philippine Association of Meat Processors Incorporated ang
ang Meat Importers and Traders Association ang pagpalawig sa manubok nga taripa sa baboy, mechanically deboned meat, sa poultry tubtob sa 2028 under Executive Order 62. Suno kay Pampi Vice President Jerome Ong nga mabawi na nila ang ginasaka sa presyo sa pila ka raw materials kag fuel agod mapabilin ang ilang presyo. Ginabanta sa mga ini nga nagasaka sa napulo tubtob 15% ang presyo sang raw materials. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 79 centavos. Samtang sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 43 pesos and 14 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 49 centavos. Ang euro ay may baylo nga 62 pesos and 89 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay may baylo nga 15 pesos and 61 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, 63 pesos and 50 centavos tubtob 69 pesos and 73 centavos ang presyo sa unleaded. 64 pesos and 50 centavos tubtob 75 pesos and 50 centavos ang presyo sa premium. Kag 60 pesos and 20 centavos tubtob 62 pesos and 40 centavos ang presyo sang diesel. Sa balita sa inampang, ginpasiguro sa Philippine Football Federation o PFF nga wala sang baguhon sa mga programa kag tinutuyo sang Pilipinas sa Women's National Football Team sang pungsod. Ini kasunod sa pagbuya sa pwesto ni Jeff Cheng, ang team manager sa Women's Football Team. Sara kay PFF Director of National Team sa Frede Gonzalez nga ang pagbuya ni Cheng ang wala sang babugata nga epekto sa national team sa pungsod. Ila nga padayunon ang mga naumpisahan kag sa karon ginapatuman nga mga programa sang nagbuya nga team manager. Si Cheng ang sa likod kon nga nakasulod ang Pilipinas sa Women's World Cup kung sa dinalutos nila ang isa sa mga host nga New Zealand. Nagbuya si Cheng sa pila ka bulan matapos ang pili sa PFF si John Gutierrez bilang presidente sa Regulos ka Mariano Nonong Araneta Jr. nga nagserbe sa 2 ka termino nga tag-4 ka tuig kada termino. Sa dalom ni Araneta sang nagsikat ang football sa pungsod kung sa diin nakilala ang Ascals. Sa balita sa entertainment, ginkumpirma sa Queen of All Media nga si Chris Aquino nga mayara na inis ang bago nga kagugma. Suno kay Chris, isa ka doktor ang iya bago nga boyfriend kagini ang nakabase sa Makati City. Ginpayag sa 53 anyos nga anay host actress nga dako nga bulig para sa iya ang iya bago nga relasyon, bangod na hangpan sa iya partner ang iya health condition. Nagalao man ini nga makapauli sa Pilipinas sa katapusan nga quarter subong nga tuig kun mangin maayo ang resulta sa iya pagpabulong sa luwas sa pungsod. Madumduman niya sang 2022 sa nagbiya si Chris sa Pilipinas agud magpadulong sa Estados Unidos para sa medical treatment sa iyang autoimmune conditions. Karon sa aton sining baritang espesyal na baligya na ang nagaisanon nga privately owned first edition horror novel ni Marley Ocon Mary Shelley sa auction kag ining nabakal sang $842,750 so kung katumbas sang 48.9 milyones pesos. Ang 1818th first edition sang Frankenstein ukon ang modern Prometheus nga gin-publish anonymously sa 3 ka pink boarded volumes ang gibaligya sang Heritage Auctions kaupod pangiban nga libro sang William A. Strauss Library. Ang nasabit nga kopya sang Frankenstein ang nagaisanon sa 3 ka pink boarded first edition nga nag-exister kadagsanon nga yara sa pribado nga paginakop. Samtang ang duha ang yara naman sa bahin sang Forsemayer and Bird Collection sa New York Public Library. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligat sa takna ng alas 6 sa aga mga kabombo. Inyo nabatian ang kabugusan nga mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Miyerkules, Hulyo 3, tuig 2024. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Maceo Famen. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upapod na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Kagkaroon, sabay sa ato sa Liga Bombo News Analysis ang ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may tigulo kanugon sang gasto. Building ginhimo wala sang manog baligya. Hindi magplastar didto sa dalom kay may kompetensya. Kagamay pa sang space ginhatag sa ila. Mga manog baligya, kag ila baligya kaigo bala. Dugay na ni ginhatag sa ilang nga pwesto. Ano naman ang bagay sini nga plano? Mga baligya galapaw na sa dalan, mga salakyan gikitid ang alagyan. Kabay ini mahatagan sang solusyon kag maplanuhan para makaplastar sang matarong ang tanan. Hindi naman magugta sa libertad nga dalan, makalibot-libot pa sang matarong ang salakyan.
Ang ini nga pangunauna kag pananawan ginpadala ni Louis Vinson sa Barangay Takuling, Bacolod City. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Reports 2nd edition. Adlaw kita sa Miyerkules, Hulyo 3, tuig 2024. Inyong mga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mapatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app. Kag sarang kita malantawan live paagi sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radio Bacolod. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, kapin 54,000 pesos ang balor sa illegal nga droga nakuha sa duha ka mga persona sa drug buy bust operation nga ginpatigayon sa syudad sang Talisay. Sa balita nasyonal, ang co-waranto petisyon batok kay Bambantarlac Mayor Alice Goo natala na nga iga-file sa sulod sang duha ka semana. Sa balita international, hindi magnubo sa 116 ka mga persona patay sa isa ka stampede sa isa ka religious event didto sa may bahin sang India. Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkuhaon ang mga report ni Bombo Denver Quijano. Standby! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Balik ito diri sa atong malatuntunan na Bombo Reports, second edition. Kadtuan naton ang detalye sa report ni Bombo Denver Quijano. May drug by bus operation naging patigayon sa syudad sang Talisay. No, ining mga subject person, duha ka mga persona lun sa mga residente sang Banwa sang Ibi Magalona. Nakuhaan sang masobra 50,000 pesos nga balora sang illegal nga droga. Bombo Denver, please come in. Babudjay mga kabombo no sa kagapon may gipatigayon man nga bypass operation nga kung sa din duwa gini ka mga pangayaw sa syudad sang Silay ang nadakpan sang gipatigayon nga bypass operation no. Ini sila mga taga EB Magalona Babudjay no. Nabi anako naman sila nga nagabalor 54,000 pesos nga bili ng ginasuspetsahan nga illegal nga droga no. Ginkilala ini si Gerald Tihamo 26 sa Pangidaron kag wala sa trabaho na residente sa taga Hacienda Banilad 1 Barangay Nanka Ibi Magalona Negros Occidental. Ang isa naman amo ni si Ray Art Limbang no 31 anyos wala sa trabaho, single kag residente sa Barangay Teresita Barangay Nanka, Hacienda Teresita, Barangay Nanka, Ibi Magalona. No? So sa pagpanguna ni sang Silay City Police Station, sang pagpanguna ni Police Major Rhea Sara Villanueva, ini na dapat nadakpan ang duwa nga nagabaligya sa illegal nga droga. Matunduman ini si Ray Art Limbang, ikatatlo na hindi nakapalagyo sa ginapatigayon nga bypass operation batok sa apang kagahapon lang gid nag-successful ini ang mga kapulisan sa pagtakop sinisaya kag para hindi naman siya makabaligya pa kag wala na sa pangabuhi kag pamilya nga mahalitan patungod sa pagbaligya sini sang illegal nga droga bumutya mga kabombo. So ang nakuha sa iya isa ka bilog nga kit transparent sa shape plastic nga ginasuspetsahan nga shabu nga amo ni ginagtindog isa ka bypass item no sa 1,800 pesos no nga gamit na bilang isa ka bypass money kag ang siyam kabilog nga sheet steel transparent plastic sachet yung nasugdan sa containing na suspected shabu nga nakuha man sa position no kag ini sila nga duha magapatubang sa RA 9165 Section 321 sang Section 5 kag 11 sa illegal pagbaligya at illegal nga paghupot sa illegal nga droga pumuday. Ari sa subong sa Silay 20 kag sila pagkapataka naman ini sang kaso. Oo, ara ka subong mo Denver sa Bacolod City Government Center. Kamusta dira ang preparasyon para sa State of the City address ni Bacolod City Mayor Albi Benitez? Yes, Bobo Jay do, live kita diri subong sa Bacolod City Government Center. Din na rin na nakapangmatamat naman diri. Plus star ini ang mga sound system na ang ari diri kagang pagagamiton karon kagang kung sa makita diri sa palibot isining mga canopy no na handa na kapag pasilungan karon sa mainit or maulanon man tiempo sa pagpatigayon sa State of the City address ni Mayor Albi Benitez. So far, may nagkakita na mga break na mga bitaw personnel nga nagbantay sila sa dalanon pala no dirigit sa may kilid pala sang tunga ni bala sang ano ang call center agent call center company kag additional sa may NGC no dirigit na matamatan na nila sirado ining dalanon nga hindi na pwede ka gagwa or ari pagkastar sang kilid sinisang BCGC sang sign nga no hindi pwede parkingan no ang kilid diri. So amo na pala ang mga preparasyon nga kung kakitan ini ang mga kanopi no nga pagaplastaran pa sini sa mga lamig sa kagapangko kapag pungkuan karon man sa mga magatambong karon sa hapon no and as well as ini ang mga technical team na nagamatang na plastar sang ila sounds nga audible gid nga pamatyan ini si Mayor Albi Benitez karon sa hapon na kung yan. Oo, inang mga taho dira so far kamusta may mga naga-jogging man dira sa karon?
Yes, no, ang mayari, pamangkin ako na rin kakit ko sa mga inora, sila pinag-i-disit na tayo food exercise, no? And as well, ang may nag-walking o pag may ilang ido, may nag-jogging, mga bata, na makita na nato, na may kalingawan rin, yung mga pahit na arin ko sa may busy, yung opos sa ilang ido na walking, jogging man, no? So far, sila na ako nakita na arin rin na libot-libot sa may exercise and kalabanan sila sa gilid na kondo po diya amo ni ang adult. So far aton dre tempo at dre panahon dre sa meron pa tempo wala pang senyales na maulan sa mga inoras kung kay may ara kita sa apan na how. Bombo Denver, thank you, Gid. Yes, Bob, dyan mga Denver, para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Tupok. Damoging salamat kay Bombo Denver Quijano sa mga balita nga natipon sa Patrol Philippines. Under time 50 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Bantayan karon ang State of the City address no ni Bacolod City Mayor Albi Benitez alas 5 sang hapon. Diri kita anay kay ti ginabantayan man ining mangin masunod nga tikang abi no kung anong matabo diri sa kontrobersyal nga alkalde sang Bambana didto sa may bahin sang Tarlac no matapos nga ti amat-amat na nga nagagwa ining ebidensya no ining mga pamatuod nagikan sa Senado nga hindi gidman gali nor hindi gidman Filipino citizen ining nasambit nga alkalde. Now, ang Office of the Solicitor General no nagpahayag dire nga ginatipon sini sa karon ining mga ebidensya no batok kay suspended Mayor Alice Go. Ay ti suspendido ini no sa karon as alkalde si Mayor Alice Go. Bangod man sa ginapatigayon man nga investigasyon sa kangtanan sini sa Pogo, illegal Pogo operations dito sa may bahin sang Bamban, Tarlac. Ginalantaw nga subong nga bulan iga-file ining ko-waranto petisyon no batok sa iya matapos bala nga diskubrihan nga ining fingerprint ni Mayor Alice Go kaga ining fingerprint sang isa ka Chinese national nga may pangalan nga Go Waping is pareho. Ti obviously ang aton nga fingerprints lain-lain ginaya no mga kabombo. So ini nagapakita nga insakto gid ining investigation bala no ining mga panagupnop abi no ining analysis sang aton nga mga senador nga ining si Go Waping kag ining si Mayor Alice Go isa ka persona. Ining si Go Waping ang sa iyaman tong ginikanan ang iyaman nga Iloy si Wen Yili, which amo man gani ang ginalantaw nga among matutuod nga Iloy man ni Mayor Alice Go which is a Chinese national. So amo ni sa karon ang ginabantayan kung ano ni ang mangin masunod nga mga tikang ang Commission on Elections nagpahayag na to sang tinalikdan nga simana nga file man sila no sang complaint man abi kung charges man bato or disqualify or pagid rather no si Mayor Alice Go sa pagpadalagan man abi no pagpapili kiti may plano pa ni siya mo nga magpapili balaliwat no as alkalde dito sa may bahin sang Bamban, Tarlac. Sa early stages gani bala sining investigation sang Senado ang mga pumuluyo to sa Bamban, Tarlac nag-aapin ini sila kay Mayor Alice Go. Iti maayo kuno ang iyang pamalakad, malapit siya sa taho no para at the end of the day hindi siya gali Filipino no isa siya ka Chinese national. Iti ang dire Solicitor General, ang Office of the Solicitor General nagpahayag nga ining isa ka co-warrant of petition, isa ini siya ka exclusive power no sang Solicitor General nga hukson ang isa ka public official nga ginalantaw nila no unlawfully bala nagkuha sa iyang posisyon. Bangod hindi sila kwalipikado o kon ineligible sila sa nasambit nga komisyon. Ang pamangkot gani dapat in the first place wala na ini siya gimpanugutan bala nga mag-file sang kaso or mag-file sang Certificate of Candidacy, mag-file sang COC.
dito sa may COMELEC, galing kay ting depensa man sang COMELEC, ministerya lamang ang ilang trabaho, no, for gabaton lang sila unless and until nga may aragay sa mag-file bala sang petisyon for disqualification. Pero ti sa karon na pamatundaan na gid, no, sa bahin man sa Senado nagagwa na gid nga hindi ni Filipino. Ining si Mayor Alice Goo may mga ebidensya, may mga dokumento nagikan sa mga ahensya man sang gobyerno sa Philippine Statistics Authority, sa National Bureau of Investigation nga Chinese national, no, ining si Mayor Alice Goo. Ano ang iyang motibo, no, nga nagdoso ini sa nagsulod siya bala sa amo sining tikang, nagpapili pa siya sa alkalde aside abi sining ano man no, kung mayor ka dira nga daan tapos may illegal operations dira sang pogo, ang influence mo bala, no, ang gaho mo dira nga maka-aprobar sang pila dira ka mga business permits. So last time sang Senate hearing wala to nagtambong si Mayor Alice Goo, ginsabpina to siya gani, no, ni Senator Risa Ontiveros, alang pilaya pagid ka mga family members kaya hindi siya magtambong, kaya nagalain kuno ang iyang pamatsyag at the same time psychologically man kay ginabash siya, no, sang mga taho, no. Pero ko lang tawon naton may basihan gid ya ning findings man sang aton nga Senado. So bangod dire dapat hindi na gid pagpahanugutan, no, or hindi na gid pagpahanugutan nga maka hold bala sang specific or public position ining si Mayor Alice Goo bangod man, no, sa iya nga nationality. So matayan ta ining masunod man nga mga tika nga patigayunon sa atong gobyerno, at the same time ining masunod man abi nga Senate hearing kung magatambong ining kampo man sang alkalde kaya ginsabpina nato sila, and if hindi siya mag hid sining sabpina, no, sarang siya nga makontempt sang ato na nga mga senador ma-cite in contempt. Philippine Standard Time 55 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Pagbalik sang atong platuntunan o kung dugay-dugay, no, magasulod naman ang Bombo Network News para sa mga nagapanguna nga balita national, international kag pila man, no, ka mga reports nagikan man sa nagkalain-lain nga mga probinsya diri sa pungsod Pilipinas. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o conpertosis. Ang early symptoms sang pertosis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s.
gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Miyerkules, ikatlong araw sa buwan ng Hulyo taong 2024. Sa ating mga headlines, ang Pilipinas nag-i-issue ng 50,000 radio challenges laban sa mga sasakyang pandagat na dumaraan sa territorial waters ng exclusive economic zone ng ating bansa ngayong taon, ayon yan sa Armed Forces of the Philippines. Si Executive Secretary Lucas Bersamin naman at Chinese envoy Wang Shilian nagpulong para palakasin ang kampanya laban sa mga criminal activities dito sa bansa. Samantala, 2 Chinese na naaresto sa ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operators Hub doon sa Porac, Pampanga, tuluyan ng sinampahan ng criminal charges. Si Pangulong Bongbong Marcos naman siniguro ang mahigpit na ugnayan ng Pilipinas sa Vatican. Kinatawa naman ng Vatican na nanawagan ng kapayapaan sa West Philippine Sea. Pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Senator Sonny Angara bilang kalihim ng Department of Education, patuloy ngayon na umaani pa rin ang samot-saring reaksyon, lalo na sa hanay ng mga guro. Sa international news naman, mahigit 120 katao nasawi sa stampede sa isang religious gathering doon sa India. Samantala, protesters naman at mga kapulisan muling nagkasagupa doon sa Kenya. Sa ating balitang palakasan, Gilas Pilipinas maharap sa matinding labanan sa pagsisimula ng FIBA Olympic Qualifying Tournament. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umigit kumulang mga kabombo sa 50,000 na mga radio challenges ang inisyo ng panig ng Pilipinas laban sa mga sasakyang pandagat na dumaraan sa territorial waters at exclusive economic zone ng ating bansa. Sa taong ito yan na i-record ayon po yan sa report ng Armed Forces of the Philippines. Sa isang pahayag nga sinabi ni Armed Forces Chief of Staff Romeo Bronner Jr. na papalit na ang ilang barkong pandigma ng papalit-palit yung mga barkong ng China sa karagatang sakop ng ating bansa at ito yung pinadadalhan ng mga radio challenges. Ngayong 2024 lamang mayroong 50,000 challenges na ginawa ang mga barkong dumaraan dyan sa international waters na sakop naman ng exclusive economic zone ng Pilipinas pati na yung sa international waters. May ilan anyang barko ang tumutugon doon sa mga challenges ng Pilipinas habang ang ilan naman ay hindi. Binanggit din ng Armed Forces Chief of Staff ang ilang bahagi ng karagatan ng Pilipinas ay itinuturing na isang international maritime highway para naman sa maraming maritime commercial at iba pang vessel kahit na mga barkong pandigma ng kadalasan po na dumaraan din sa naturang lugar. Nagpulong naman sina Executive Secretary Lucas Bersamin kasama na si Chinese Ambassador Wang Shilian at doon po yan sa si Wang Shilian nga po ay
nakipag-usap sa opisyal ng Pilipinas. Batay sa pahayag po ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, layunin ng pulong na ito na makahanap ang dalawang panig ng mga paraan para mapalakas pa ang kanilang partnership para sa laban sa transnational criminal activities. Ayon pa sa ahensya, kapwa-handa ang Pilipinas at China na magkatulungan at palakasin pa ang kooperasyon sa law enforcement para epektibong malabanan ang organized crime. Sinabi din ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na nagpasalamat ang China sa ginawang aksyon ng Pilipinas para labanan ang illegal na offshore gaming o illegal pogo at sa pagligtas sa ilang Chinese nationals. Ayon pa sa PAOK, aktibo namang nakikipagtulungan ang Chinese Embassy rito sa ating bansa at pinananatili daw na bukas ang komunikasyon sa buong proseso ng investigasyon sa Pogo. Dagdag pa ng PAOK na isang malinaw na mensahe ito sa mga criminal syndicate na nag-ooperate sa buong border na hindi kukonsintihin ang mga malisyoso at iligal na aktibidad ng mga ito at hindi rin nahahayaan daw na matibag ang seguridad at katatagan ng dalawang bansa. Pagbibigay daan din anya ito para sa palitan ng expertise, impormasyon at pagtutulungan para sa epektibong pagtugon ng mga otoridad na sa dalawang panig sa pagpigil at pagbuwag sa criminal networks. Ayon pa sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, ang pagtutulungan ng China at Pilipinas sa bagay na ito ay patunay na proactive na mga hakbang para mapanatili ang law and order at matiyak din na mangingibabaw ang hustisya kesa ang criminal activities. Hindi naman nabanggit kung napag-usapan din ni Executive Secretary Bersamin at Ambassador Wang Xilian ang issue hinggil sa West Philippine Sea. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito, mga moms, alam nyo ba na marami sa inyo na ang choice food supplements para sa mga chikiting ay yung kung ano at saan kayo makakasulit. Siyempre, pagdating sa benefits, dapat priority din po natin yan. Buti na lamang at may Cherry Fur Tangkad Sagada at may Chlorella Growth Factor or CGF. Tapos, ito pa, siksik pa sa growth nutrients. Kagaya ng mga nakasangkap dito, may taurine, may lysine, at iba pang essential nutrients. Tandaan, ang pagtangkad ay sign na may proper growth ang mga kiddies. Yan ang sulit at kaya't bili na ng Cherry Fur Tangkad Sagada. Malagang paalala, ang Cherry Fur ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa Senado. Ang issue sa ipinapatayong bagong gusali ng mataas na kapulungan ng Kongreso, ginagamit lamang daw upang buhayin ang alitan ng Makati to Taguig. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo JC Galvez. Iginiit ni Senadora Nancy Binay na ang issue sa ipinapatayong bagong gusali ng Senado ay ginagamit lamang upang buhayin ang alitan ng Makati Taguig, lalo na ngayon na nag-anunsyo siya na tumakbo sa lokal na pamahalaan. Sa pulong balitaan, hindi pinangalanan ni Binay ang senador na ginagamit ang umano'y issue sa New Senate Building, ngunit ilang beses niyang binanggit na hindi pa siya kinakausap ng bagong chairperson ng Senate Committee on Accounts tungkol sa mga isyong kinasasangkutan ng bagong gusali. Ayon kay Binay, ayaw man niyang isipin noong umpisa, ngunit habang tumatagal ay tila bumabalik sila sa issue ng Taguig at Makati. Bukod dito, nangatwiran din si Binay tungkol sa ibinabato sa kanya na nagiging defensive siya dahil wala namang aligasyon laban sa kanya. Git ng senadora, hindi ganun ang dating sa kanya sa mga lumalabas na balita at may mga kapwa senador na nagpapabot sa kanya ng impormasyon kung saan patalikod-an niya siyang sinasaksak na mga ito. Alam mo, nung umpisa ayaw kong isipin na may ganong anggulo pero habang tumatagal, parang bumabalik pa rin tayo dun sa Taguig Makati issue. Lalong-lalo na, di ba, na parang alam naman na iniisip natin na tumakbong local. Ako kasi, di ba, going back to the Makati Taguig, going back to 2016, 24 hearings, di ba? Ano ba talaga ang intensyon? Ang intensyon ba ay tapusin ng building, malaman ng katotohanan ang building, or is it all about politics like 2016? Diba? Kasi kung makikita nyo, same template, same component. Bukod pa rito,
Ikinagulat ni Binay na tinanggal na rin pala siya bilang miyembro ng Committee on Accounts matapos na maalis dito bilang chairman. May tradisyon kasi anya sa Senado na kapag naalis bilang chairman ng isang komite, ay ginagawa itong vice chairman tulad na lamang sa Committee on Tourism na kahit hindi na siya chairman ay tinalaga naman siyang vice chair. Ngunit sa kaso, sa Committee on Accounts, hindi na raw siya vice chairperson at hindi na rin siya miyembro. Gayunpaman, ngayong araw din ay ikakasa ng Senate Committee on Accounts na pinamumunuan na ngayon ni Cayetano ang tungkol sa pinapatayong bagong gusali ng Senado. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, malinaw umano na unapologetic at remorseless si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ang naging pahayag nga ni dating Senador Leila de Lima sa kaugnay doon sa mga pahayag nitong si dating Pangulong Duterte sa Tacloban City noong linggo, kung saan ay dapat na lamang daw niyang hanapin ang kanyang kapayapaan sa halip na humingi ng pananagutan para sa kanyang bogus drug cases. Sa isang pahayag ay sinabi ni De Lima ang issue ay hindi isang personal na away sa pagitan niya at ng dating Pangulo kundi ang kanyang mga pagkakasala laban sa taong bayan. Nangako naman si De Lima na kakasuhan ng mga opisyal ng Administrasyong Duterte na sinisi niya sa kanyang 7 taon na pagkakakulong. Sinabi din ni De Lima na mananagot si Duterte sa kanyang mga krimen na ginawa. Tumanggi naman na magkomento ang legal team ni De Lima sa mga posibleng kaso na kanilang tinitingnan laban kay Duterte. Matatandaan na noong Hunyo 24 ay ganap din ang absuelto ng Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 206 itong si De Lima sa ikatlo at huling drug case na kanyang kinakaharap. Ayon nga sa dating senador ay gawa-gawa lamang daw yung pagiging mga kaso na inihain sa kanya dahil sa kanyang pagiging kritiko sa madugong war on drugs ng nakalipas na administrasyon. Balikan natin ang mga naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa usapin kay dating senador Leila de Lima. De Lima, baski anong gawin mo? Baski anong gawin mo? Baski anong dasal niya magpalansyal sa krus. Yung ginawa niya, she has shamed for generations to come. Samantala, narito naman ang pahayag ni dating Senador Leila de Lima bilang kanyang reaksyon sa mga pahayag dati pa at magiging kritiko o pagiging sentro niya ng mga batikos noon ni dating Pangulong Duterte. First, yung message ko kay former President Duterte, isa lang sabihin, God forgive him and God bless him. And so yun na lang muna, God forgive him and God bless him. Pinag-uusapan namin yan ng mga abogado ko. Wala muna kami mga specific na mga pwedeng i-announce about that. There's always that option, but as to definite plans, pinag-uusapan yan. Of course, there will be, I need to do something also. Bahagi yan ng magkasunod na mga pahayag ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating Senador Leila de Lima kaugnay pa rin sa isyu na posibleng buweltahan ng mga kaso ang dating Pangulo. Samantala, inihain naman sa Department of Justice sa mga kasong kriminal laban sa 2 Chinese national na naaresto sa pagsalakay sa Lucky South 99 Corporation, isang Philippine offshore gaming operator hub sa Angeles City, Pampanga. Ayon kay Deputy City Prosecutor Darwin Caniete, pinangunahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang pagsasampa ng mga reklamo laban sa mga Chinese na sina Ken Rengo, 37 anyos, at Jian Shi Guang, na inakusahan ng mga paglabag sa Section 4A ng Republic Act 10364 o ang Anti-Human Trafficking Act at robbery with violence or intimidation of persons, serious physical injuries, kidnapping, and serious illegal detention bilang paglabagyan sa Revised Penal Code. Sinabi naman ni Caniete na nakakulong na ang 2 Chinese dahil lumabag din sila sa immigration laws.
kaya't nasa kustodiya na sila ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. Isinampa ang mga kaso laban sa 2 Chinese national ng 2 complainant na pawang mga Chinese din na hindi na ibinunyag pa ang mga pangalan. Sinabi naman ni Cañete na isa sa mga nagrereklamo ay natagpuan ng law enforcers na binubog at ikinandado pa sa isang silid sa compound. Ang ginagawa umano ng mga salarin ay naglalagay sila ng mga manggagawa dito mula sa ibang bansa upang magtrabaho sa mga Philippine Offshore Gaming Operator Hub na ito sa pamamagitan ng pwersahan o pananakot. Kaugnay nito, mas marami pang kaso ang isasampa kaugnay sa ni-raid na Lucky South 99 Corporation. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nananatiling malalim ang ugnayan ng Pilipinas doon sa Vatican. Ito nga ang binigyang diin ng Pangulo sa pagbisita sa Palasyo Malacanang kahapon ni Vatican Secretary for Relations with States and International Organization, His Excellency Archbishop Paul Gallagher. At sabi pa ng Pangulo, ikinalulugod niya ang pagtungo ng Archbishop sa bansa. Kahit marami anya ang mga nakalinyang aktibidad nito, ipinunto ng Pangulo na karamihan sa mga Pilipino ay Katoliko, lalo't bahagi na ito ng kultura ng Pilipinas. Bukod dito, ang Vatican at ilang taon na na mahigpit ang pakikipag-ugnayan sa Pilipinas at tumutulong din sa bansa sa ilang mga usapin sa relihiyon at dito maging sa Indo-Pacific region. Ang 5 araw na pagbisita nito ni Archbishop Gallagher sa Pilipinas ay kabilang doon sa taunang selebrasyon ng Pope's Day. Narito naman ang bahagi ng naging mensahe ni Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kaugnay sa pagbisita ng kinatawan ng Vatican. Stressing the importance of safe migration pathways and the humane treatment of all migrants. His Holiness Pope Francis has underscored how these issues affect the most vulnerable, a situation vividly experienced by Filipinos hard hit by extreme weather conditions brought on by climate change. Samantala, nagpaabot din ng kanyang mensahe si Archbishop Paul Gallagher at dito ay pinunto ang ilang importanteng usapin may kaugnayan pa rin sa ating bansa. Narito ang kanyang naging mensahe. Every effort must be made that any differences and conflicts are resolved peacefully. We would encourage parties in conflict to abide by international law. The teaching of the Catholic Church with regard to marriage is very clear and very well known. This is, as far as I know, there has certainly no diplomatic overtures. Bahagyan ng mensahe ni Archbishop Paul Gallagher at yan ay kaugnay sa mga usapin sa West Philippine Sea na dapat daw ay umiral ang rule of law dyan sa naturang bahagi ng karagatan. Bombo International News. Pumalo na sa mahigit 120 katao ang nasawi matapos ang naganap na stampede sa isang religious gathering doon sa India. Naganap po ang insidente sa isang prayer meeting na itinatawag na satsang sa Moghalgari Village ng Hathras District po yan ng Uttar Pradesh. Matapos ang seremonya ay umalis na ang mga tao at doon na nagsimula ang tulakan palabas ng lugar. Sinasabing hindi kaya ng lugar ang dami ng tao kaya marami sa biktima ang naapakan at natumba sa insidente. Inaasahan naman ng mga otoridad na madaragdagan pa ang bilang ng mga masasawi dahil sa marami sa mga biktima na nasa pagamutan ang kritikal ang kalagayan. Inaalam din ng mga otoridad kung sino ang mararapat na mapanagod sa naturang insidente. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, muling nagkasagupa ang mga kapulisan at protesters doon sa Kenya. Nagmarcha ang mga protesters sa lansangan ng Mombasa, ang pangalawang pinakamalaking lungsod sa Kenya. Ipinanawagan nila ang pagbaba sa pwesto ni Kenyan President William Ruto na pilitin o
Napilitan ang mga otoridad nga na gumamit ng tear gas at mga armas laban sa mga protester na pilit na pumapasok sa mga opisina ng gobyerno. Nagpapatuloy pa rin naman ang kilos protesta kahit na nagpahayag na ang Pangulo ng Kenya na hindi na nito pipirmahan pa ang nasabing panukalang batas na naglalayong taasan ang buwis ng ilang pangunahing bilihin. Base nga sa pagtaya ng Kenya National Human Rights Commission, naaabot sa 39 na katao na ang nasawi dahil sa kilos protesta na nagsimula po yan noong Hunyo 18 ng kasalukuyang taon. Karamihan po sa mga nasawi ay naganap noong Hunyo 25, kung saan gumamit nga ng baril ang mga kapulisan laban sa mga nagpo-protesta. Balik sa mga balita sa Pilipinas, nababahala ang isang grupo ng mga guro sa muling pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng isa raw politiko bilang panibagong kalihim ng Department of Education. Ito'y kasunod nga ng pagkakatalaga ng Pangulo kay Senator Sani Angara bilang bagong pinuno ng naturang kagawaran. Sinabi ni Teachers Dignity Coalition Chairman Benju Basas, hindi pinakinggan ng Pangulo ang kanilang proposal at kahilingan para sa susunod sanang kalihim ng naturang ahensya. Una na kasing naglatag ng criteria para sa Department of Education Secretary ang kanilang organisasyon. Gayunman, nire-respeto mano nila ang desisyon at pasya ng Presidente, pero baka kinakailangan na rin na magkaroon ng basihan sa pagpili ng cabinet official ng Pangulo sa halip na kung sino ang nais lamang nito mula sa hanay ng politika. Umaasa ang grupo na makakakuha sila ng suporta mula sa bagong kalihim kaugnay sa mga panukalang aumento sa sahod sa hanay ng mga guro. Hangad din umano nila na makapaglaan ng oras si Angara para naman mapakinggan at makipag-usap sa kanilang hanay upang maipaabot nila ang kanilang mga saloobin hinggil sa iba't ibang usapin sa kagawaran ng edukasyon. Samantala, sa mga issue pa dyan sa West Philippine Sea, nanindigan si Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo na nag-alok daw ng tulong ng China Coast Guard sa pamamagitan ng radio message para sa mga nasugatang mangingisdang Pilipino matapos sumabog ang makina ng kanilang bangka habang namamalaot sa may Baho de Masinloc. Ginawa nga ni Balilo ang pahayag matapos naglabas ng salungat na detalye si Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea Commodore J. Tariela na hindi tinulungan ng mga Chinese ang mga nasugatang Pilipino. Pero paliwanag ni Balilo na pinagbasehan niya ang ulat ng kapitan ng BRP Sindangan kung saan nag-alok ng tulong ang China sa kasagsagan ng radio conversation, pero tumanggi umano ang mga mangingisda at hindi nila pinansin dahil takot sila at sinabihan sila ng kanilang sister ship na parating na ang Philippine Coast Guard para tulungan sila. Naglunsad din umano ang China Coast Guard ng 2 rigid hull inflatable boats at nag-alok ng tulong sa 8 mangingisdang lulan ng Filipino fishing boat na Akiyo. Sa inisyal din na ulat mula sa kapitan ng BRP Sindangan, nakasaad na sinundan ng People's Liberation Army 572 at China Coast Guard 3105 ang BRP Sindangan at sinubukang harangan kahit pa ipinarating na sa Chinese na tumutugon sila sa isang emergency situation. Naglabas pa ng babala ang China Coast Guard 3105 na arestuhin nila ang lahat ng mangingisda kung hindi makikipagtulungan. Subalit kalaunan daw ay pinayagan sila na lumapit sa sumabog na bangka para tulungan ang mga nasugatang mangingisdang Pilipino. Una nga rito sa isang post sa social media ng sinabi naman ni Commodore Tariela na nag-deploy ang China Coast Guard ng 2 rigid hull inflatable boats at hindi para tulungan ang Philippine Coast Guard ngunit para hadlangan ang kanilang pagsisikap na iligtas ang 2 nasugatang mangingisdang Pilipino. Una na rin itinanggi ng mga nasugatang mangingisdang Pinoy na sinagip sila ng mga Chinese. Samantala, nagluluksa
ang mga kaanak ng dalawang Pinoy na tripulante ng boat carrier na MV True Confidence na binuwian ng buhay dahil sa missile strike doon sa Gulf of Aden sa kanilang pagkakatanggap nga ng labi ng kanilang mga mahal sa buhay dyan sa Ninoy Aquino International Airport cargo area sa Pasay City. Ang dalawang seafarer ay kabilang sa 15 Filipino crew members na nakasama sa MV True Confidence ng salakayin ng mga rebelding Houthi noon pong Marso 6 habang naglalayag sa Gulf of Aden. Nakauwi na sa bansa ang natitirang 13 tripulante at nabigyan na rin ng kinakailangan tulong ng gobyerno. Ang mga labi ng dalawang seafarer ay inihatid pauwi dito sa Pilipinas ng Dubai Labor Attaché na si John Rio Bautista. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang mga opisyal ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration doon sa mga pamilya ng dalawang nasawing tripulanteng Pinoy. At tiniyak ang kinakailangan tulong ay may pagkakaloob. Ang Department of Migrant Workers, Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Administration sa pakikipag-ugnayan sa mga may-ari ng barko at lokal na manning agencies ay nagtutulungan para sa pagkuha at pagpapawi ng mga labi ng naturang mga marino. Sa utos naman ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration ay patuloy na tutulong sa mga pamilya ng mga marino habang sila ay dumaraan sa mahirap na pagsubok ng kanilang buhay na kanilang kinakaharap matapos ngang malagim na pangyayari sa kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, kuha pa tayo ng karagdagang balita. Update po doon sa Wata Wata Festival nga. Ang San Juan City Mayor na si Francis Zamora ipinapaubaya na lamang sa mga naapektuhan ng Wata Wata Festival kung tutuluyan nilang sampahan ng kaso ang mga residente nito. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo Jovino Galang. Ipinapaubaya na lamang ni San Juan City Mayor Francis Zamora sa mga naapektuhan at naabala sa ginanap nilang Wata Wata Festival kung sasampahan nila ng kaso ang ilang mga residente doon. Ayon sa alkalde na natukoy na nila ang ilang mga residente na umano'y lumabag sa kanilang ipinapatupad na ordinansa kung saan ang iba sa kanila ay ipinatawag na sa kanyang opisina. Again, it is up to the rider kung sakaling gusto niya mag-file ng kaso. Choice po ng rider yan. Hindi lang yung rider, kung meron pang ibang mga naperwisyo si Lexter, kung ito ay mapapatunayan base sa mga CCTV o sa mga viral videos, option na po yan ng mga taong ito kung mag-file po sila ng kaso. Ngunit kung papagbasihan po natin ang ating ordinansa, wala po siyang bina-violate na anumang provisions po ng ating city ordinance patungkol sa ating basahan. Ang mga pwedeng i-file na kaso directly ng city government na kahit wala ng complainant ay yung mga nakasaad lamang sa ordinansa. Ngunit pagdating sa unjust vexation or di kaya slight physical injuries or damage to property, kailangan po sa ilalim ng batas na meron pong private complainant na pupunta. At ilang araw na ho kaming nananawagan sa publiko na kung meron nga pong mga gusto mag-file ng kaso ay pumunta rito. Plano na rin ngayon ng San Juan City Government na baguhin na lamang ang mga panuntunan sa nasabing kapestehan sa mga susunod na taon. Ako po yung maasa na humupa na rin po sana ang galit ng mga tao sa mga nangyari. At muli, sisiguraduhin po namin na hindi na po ito mangyari muli sa mga darating taon dito po sa kapistahan ng San Juan. At yung mga pagbabagong aming gagawin ay tiwala po ko na sa pamamagitan nito ay hindi na nga po mangyari muli ang ganitong klaseng kaguluhan. Wala na po kayong makikitang mga sa pilitang babasain, wala na po kayong makikita ng mga sasaktan. Wala na po kayong makikitang kaguluhan sapagkat meron na lang pong isang basaan zone na kung saan pwede magbasaan. At itong basaan zone ito, of course, we will ensure peace and order inside the basaan zone. But outside the basaan zone, bawal po mangbasa at mas madali na ngayon para sa ating kapulisan manghuli sapagkat kung kayo po ay mambasa outside the basaan zone, automatic violation na po yan ng ordinansa
pwede po tayo magpataw ng as much as 5,000 pesos doon ordinance at pwedeng isaad po doon sa ordinansa ang pagkakakulong doon sa mga violators. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bago tayo musad mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang may init na usapin sa ating bansa, kapiling natin sa linya ng komunikasyon ang chairman ng Teachers Dignity Coalition, si Ginoong Benjo Basas. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po. Dennis, magandang umaga po. Magandang umaga, Mama Everly. Sa lahat po ng nakikinig at nanonood, good morning po. Oo. Unang-una, ano po ang inyong naging reaksyon bilang pinuno ng isang grupo ng mga guro kaugnay dito sa pagkakatalaga kay Senator Sonny Angara bilang ngayon ay kalihim ng Department of Education, Ginoong Basas? Yes, una hindi na rin naman po kami nagulat, no, dahil may mga hint na po mula doon sa ating Pangulo nung Sabado na sinasabi niya nahirapan siyang pumili. May hint na po na parang sinasabi niya na binanggit niya yung mga clamor daw, na clamor para magtalaga ng isang guro o magtalaga ng isang administrator, pero hindi niya binanggit yung clamor na magtalaga ng hindi politiko, so that's the first hint po, and then nung Monday ay narinig rin naman natin yung statement ni Senator Angara na siya ay kung sakaling iaalok sa kanya ay tatanggapin niya, at yun na nga po, inialok nga, at kahapong Tuesday ay finally ay nag-decide na rin po yung ating Pangulo na ibigay kay Senator Angara. Tinanggap naman po nitong huli. So yun po, kami naman po, gaya ng una na naming sinabi, kami naman po ay willing na makipag-engage sa sino man na itatalaga na secretary ng DepEd. Of course, syempre, mas gusto lang sana namin talaga kung manggagaling po talaga sa education sector yung itatalaga at hindi po politiko. But since sabi nga po, nandiyan na yan, kami po ay willing na engage yung ating bagong secretary o yung incoming secretary po. Okay, Ginoong Basas, ano po yung concerns ang kinakailangang unahin ng bagong kalihim ng Department of Education bilang kayo mismo ay nandyan po sa sektor ng edukasyon? Dahil, nung mga nakalipas ng pagkakataon, may mga apila din po kayo. Yun nga lang, hindi man direkta na natutugunan, ay may mga natugunan din naman doon po sa inyong mga karaingan. So, ano po yung mga concerns na kailangang unahin? Well, ngayon, ang aming pinakamalaki na concern ay of course yung pagsuporta sana ng ating secretary doon sa hinaing ng ating mga guro para sa aumento sa sweldo. Napakatagal na yan at deserve naman po ng ating mga teacher po yan. Yun yung una, although hindi ito part Sir Dennis, hindi ito part ng power ng secretary, pero napakalaki ng impact kapag magiging supportive yung secretary dito, and we anticipate a positive response from the secretary, the incoming secretary, dahil siya po ay isa sa mga nagpanukala ng mga batas na isinusulong din namin sa Kongreso tungkol sa aumento sa sweldo. Pangalawa, yung mga nauna nating dalawang sekretary hindi po naging supportive dito, so kaya iniisip po namin sana ito na yung isang magandang pagkakataon para sa mga guro natin na mabigyan po talaga nitong aumento sa sweldo po na matagal na namin hinihingi. At marami pang iba. In fact, we have listed 10 immediate concerns ng ating public school teachers. Marami dito ay nasa kamay talaga ng kalihim. Mga kailangan lang ay mga DepEd orders para ipatupad. At yung iba dito ay pinasimulan na ni VP Inday, pero ang pagpapatupad ay aabot doon sa susunod po na administrasyon ng DepEd po.
May katanungan din po, ang aking katanungan dito si Bombo Everly Rico. Bombo Ever? Okay. Ginoong Basas, ano po ba ang dapat na maging focus para po mapatas itong ranking ng ating bansa pagdating sa edukasyon, kasama na po dito itong PISA? Alam mo, Miss Ever, no, ang aming pagtingin po dyan ay hindi natin pwedeng tignan ito, no, na isolated, no, itong issue ng PISA. No, dapat talaga holistic at part, no, nung isang strategic, no, na pagtingin, ano, na pagpaplano, no. So kaya po mahina, no, yung ating education system, no, kaya po tayo mababa, no. Ay marami talaga tayong problema, no, na ang marami dito, no, ang mayorya sa mga problema na ito, no, most of these problems, no, ay emanating, no, from our classrooms, no. Ibig sabihin, pag sinabi kong classrooms, ibig sabihin wala tayong mga instructional materials, no. Demotivated yung ating mga teachers, bababa yung pasweldo natin, overcrowded, no, yung schools natin physically, no. Mga ganyan po, no, yan yung mga problema, no, na kailangan po nating i-address, no, once and for all, para nang sa gayon po, no, ay sabi nga ho namin, ano, kapag ka maayos po yung kabuuan ng sistema, no, asahan po natin, no, na magiging maayos yung result, no, ng ating mga ganyan, mga test po natin na ganyan, no. Kasi para sa amin naman, di naman natin kinakailangan, no, na mag-focus, no, dito sa mga test results po na ito, no. Bagkus talagang kailangan nating galingan sa kabuuan, hindi lang dahil may PISA, no, kundi dahil kailangan po nating, no, galingan, ano, kailangan po nating paghusayin, no, yung ating system. Ginoong Basas, ano po, since magsisimula na po itong enrollment, kamustahin na rin po namin yung paghahanda po ng kaguruan po natin. And of course, nandito po tayo sa, patungo na po tayo sa transition po, ano, nung old calendar. Papaano po ngayon yung paghahanda na ginagawa po ninyo? Well, kami naman po ay laging naka-ready, no? At in fact, no, yung pag-revert natin sa old calendar, bahagi kami niya ng nagsulong po niyan sa DepEd, no, and in both houses of Congress, no. Kaya po kami natutuwa din naman, no, na yan ay natugunan, no. Ngayon po, no, sa kasalukuyan, Ma'am Ever, meron na po kaming ngayon po ay kasalukuyang isinasagawa po, no, yung National Learning Camp, no. Continuous din po yung ating training on matatag curriculum, di ba? Sa susunod na linggo ay magisimula na rin, ano, sa susunod na mga linggo magisimula na rin yung Brigada Eskwela. Ibig sabihin, talagang ang mode namin pong mga teacher po ngayon ay pasukan na, no? So come July 29, our teachers are all prepared, no, ready, no, for another school year po. Okay, finally, Ginoong Basas, malapit na po yung State of the Nation address. Ano po ang wish ng hanay po ng mga guro para marinig dito kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Opo, yung dalawa niyang naunang sona, wala siyang banggit, no, tungkol doon sa aumento sa sweldo ng mga guro. Pasensya na, kailangan kong sabihin yan kasi talagang napaka-laking usapin po sa amin, ano, napakababa po talaga ng sweldo ng mga teacher natin sa Pilipinas, no. Kasama tayo sa pinakamababa sa Southeast Asia, no. At consistent yan, ano, na pinakamababa tayo sa sweldo, pinakamababa rin tayo sa PISA, no. So ibig sabihin may epekto ho yun, ano po, no. At syempre yun yung isa, no, at yung iba pa yung pagpapatupad, no, ng mga dati ng mga batas, no, na dati na namang nandiyan, no, pero hindi na ipatutupad, no, sa mahabang panahon ng Department of Education, gaya ng Magna Carta for teachers, no. Gayun din po yung paglalaan ng sapat na budget, no, para dito sa ating sistema, no, ng edukasyon, no, sa ating bansa, no. So kami po, we anticipate, no, that SONA, and it's gonna be the third SONA of the President, no, at we hope naman po, no, na this time ay Okay. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Ginoong Benjo Basas po ang ating nakausap. Siya ang chairman ng Teachers Dignity Coalition. At yan ay kaugnay pa rin doon sa mga reaksyon, bunsod nga ng pagkakatalaga ng bagong kalihim ng Department of Education, si Senator Sani Angara. Okay, final word, Ginoong Basas?
Ayun po, maraming salamat po no Sir Dennis, Ma'am Ever no, sa opportunity na makapag-share no sa ating mga kababayan no, sa estado ng edukasyon at ng mga guro. Thank you po at magandang umaga. Yan mga kabombo, si Ginoong Benjo Basas. Balik tayo sa ating mga balita. Ligtas na nakauwi sa bansa ang 10 Filipino crewmen ng MV Transworld Navigator sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 dyan sa Pasay City sa pamamagitan ng international flight. At ito nga ang ikalawang batch ng 27 Filipino seafarers na nirepatriate matapos atakihin ang kanilang barko ng mga rebelding Houthi habang binabagtas ang naturang bahagi ng karagatan o dyan sa Red Sea. Ang mga repatriated seafarers ay nakatanggap ng agarang tulong mula sa gobyerno at tiniyak ang patuloy na suporta sa pakikipag-ugnayan naman sa kanilang mga lisensyadong manning agencies at sa may-ari ng barko ay tiniyak nga ang mga karagdagan pang tulong na ipagkakaloob sa kanila. Mamaya kukuha po tayo ng update mula po dyan sa Philippine National Police na bumuo na nga po ng isang special investigation group para tutukan itong ang kaso ng pagkawala ng beauty pageant candidate doon po yan sa may Pampanga. Mamaya atin po yang babalikan, samantala sa ibang muna mga balita. Umaas ang Palasyo Malacanang sa smooth transition para yan sa pagpapalit ng liderato ng kagawaran ng edukasyon sa darating na Hulyo 19. Kasunod nga ito ng naging anunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tinanggap na ni Senator Sani Angara ang alok na maging pinuno ng kagawaran ng edukasyon na papalit naman kay Vice President Sara Duterte. Una rito ay inamin ng Pangulo na nahirapan siya na makapagpasya kung sino ang kanyang itatalaga sa naturang kagawaran gayong napakarami na magagaling na mga kandidatong posibleng pumalit kay Vice President Sara. Kaugnay niyan ay inihayag nga ng Chief Executive na importanteng tamang individual na mangunguna sa Department of Education ang may tatalaga at mahalagaan niya na matutukan ang extensive operation sa kagawaran lalo na't ito ang pangunahing departamento para naman masiguro ang matatag na edukasyon sa hanay ng mga kabataan. Nagbigay ng challenge ang grupong Gabriela para kay bagong Department of Education Secretary Sani Angara. Ito ay ang tugunan ng kasalukuyang krisis sa edukasyon sa ating bansa. Kung matatandaan nga ilang pag-aaral ang nagsasabing mababa ang kalidad ng ating edukasyon. Iginiit naman ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na dapat marunong magdesisyon ang bagong kalihim ng Department of Education, lalo na't nagpatong-patong na ang mga problema sa ahensya. Kaugnay nito nananawagan si Brosas kay Angara na magbigay ng balangkas ukol sa mga gusto niyang baguhin sa sektor ng edukasyon. Sa iba pa nating balita, inanunsyo ng Armed Forces of the Philippines na walang mga foreign terrorist na kanilang na-monitor sa ating bansa. Ayon nga kay Armed Forces Chief of Staff Romeo Bronner Jr. na dahil sa pinaigting na pagbabantay ng Armed Forces of the Philippines at ilan pang ahensya ng pamahalaan ay masasabing ligtas ng bansa sa anumang banta ng mga dayuhang terorista. Noong nakarang taon lamang ay kanilang na-neutralize ang 2 foreign terrorist. Dumarami na rin ang mga lugar sa bansa ang naidideklara na insurgency-free, kabilang na rito ang mga lugar sa parte ng Mindanao. May ilang guerrilla fronts ang New People's Army ang mahigpit na binabantayan pa rin ng sandatahan lakas ng bansa na kung saan sila ay nakikipagtulungan naman sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict para mabuwag ng tuluyan ang naturang maliliit na grupo ng mga rebelde. Nakulangan naman ng Trade Union Congress of the Philippines sa dagdag na 35 pesos na minimum wage para yan sa mga manggagawa ng National Capital Region. Sinabi ng grupo, partikular na ni Legislative Officer Paul Gahis, na isang pang-iinsulto daw sa mga manggagawa ang kakapiranggot na taas presyo. Hindi talaga masasabing sapat ang nasabing halaga dahil sa kulang paan niya ito sa araw-araw na gastusin. Patuloy na kanilang isinusulong ang 150 pesos na legislated wage hike na una nang naaprubahan ng Senado at ito ay nakabinbin pa sa Committee of Labor and Employment ng House of Representatives.
Kinumpirma naman ng isang opisyal ng Department of Health ang panukala ni Secretary Teodoro Herbosa na palitan ang pangalan ng kanilang ahensya at ito ay nasa ilalim daw ng karagdagan pang mga pag-aaral. Ayon nga kay Department of Health Officer in Charge, Assistant Secretary at Spokesperson Albert Domingo, ang naturang panukalang palitan ng pangalan ng departamento ay isang mahusay na ideya na ipinapanukala o ipinalulutang ng kalihim. Noong 1 ng Hulyo mga kabombo, sinabi ni Herbosa sa isang pahayag na pinag-iisipan niya na palitan ang pangalan ng Department of Education o ng Department of Health sa Department of Health and Wellness para daw i-highlight ang kamalayan sa health promotion. Ipinaliwanag pa ni Assistant Secretary Domingo na tinukoy ng World Health Organization sa charter nito ang kalusugan bilang isang estado ng ganap na kagalingan, mapapisikal man, mental at panlipunan at hindi lamang sa kawalan ng sakit o kapansanan ng isang individual. Nako muna tayo dyan sa patuloy na pagtugaygay ng atin pong news team sa mga usapin tungkol dito sa nawawalang beauty queen. May mga aksyon na po dyan ang pambansang pulisya. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Kelly Cordero. Yes, Bombo Kelly. Pinag-utos na ni PNP Chief General. Mamaya kukunin natin muli yung linya mula dyan sa panig ng lokasyon ng ating news team. Samantala, sa atin munang sports news. Bombo Sports News. Opisyal na inilunsad ang palarong pambansa application na naglalayon daw na magbigay ng updates doon sa mga sporting events na idaraos dyan sa Cebu City. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Cebu. Opisyal nang inilusad ang pinakaunang palarong pambansa app kahapon, Martes 2, 2024, sa isang press conference na isinagawa sa Cebu City Hall, kung saan ang nasabing app ay may komprehensibong impormasyon tungkol sa kaganapan ng event at kabilang ang mga detalye ng mga event partners, mga lugar para sa bawat laro, ang schedule events, mga direksyon sa pamamagitan ng Google Maps, real-time na live streaming sa bawat laro, at medal tally para sa bawat rehiyon. Nabatid na bukod sa palarong pambansa updates, ang app ay may kasamang tourism section para i-promote ang mga tourist spot sa Cebu City at isang news section para sa mga athlete sa event at mahalagang anunsyo. Pinangunahan ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang paglunsad sa palarong app at kasama nito sina Cebu City Sports Chairman John Pahis, Presidente at Chief Executive Officer ng UBX at Senior Vice President at Chief Operating Officer Anton Persides. Ang palarong app ay binuo ng Abuitis Power sa pakikipagtulungan ng UBX, naglalayong mapabuti ang karanasan para sa mga atleta at sa kanilang mga pamilya. So something also that's going to happen for the first time, I think you've heard about this, aside from the app, is live stream. So for the first time in the history of the Palarong Pambansa, we achieved this already at the Central Visayas meet. The same group will be coming over, and this is really something very much appreciated by the parents because we looked at the data a few days after. I think hundreds of thousands of views, and many of them even came all the way from the Middle East and other countries. So we can imagine that maybe parents, relatives of these athletes who are not able to come to Cebu can watch live. Ating napakinggan si John Pahis, ang Cebu City Sports Chairman. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bumbo Cookie Kabatingan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, dyan naman sa bahagi po ng Iloilo ay yung delegasyon ng ilang bansa raw sa Olympics ay magdadala ng kanilang air conditioning units sa Paris Olympics dahil naman sa inaasahang heat wave na delikado para sa mga atleta at may nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Magdadalang delegasyon ng ilang mga bansa ng kanilang air conditioning units para sa kanilang mga atleta sa Olympic Village sa 2024 Paris Olympic Games.
isa na ditong delegasyon ng United States of America. Ayon kay Bombo Joey Infante, international correspondent sa France, sinabi ng United States Olympic and Paralympic Committee Chief Executive Officer Sarah Hirshland na bagamat direspeto nilang pagsisikap ng Paris Organizing Committee sa promosyon ng sustainability, ang pagdala ng air conditioning units ay ang pinakamabuting desisyon para sa Team United States athletes. Sinabi rin ni Hirshland na ang mga araw bago ang Olympics ay ang period na kailangan ng consistency at predictability para sa performance ng mga atleta, kung kaya't prioridad na maging komportable ang mga manlalaro. Una nang sinabi ni Jan Kersinski na sangpunong abala sa delivery ng venues at infrastructure para sa Paris 2024 na may plano ang committee sa pagpapanatili ng kaginawaan sa mga atleta sa Olympic Village sa gitna ng inaasahang mainit na klima. Pahayag nito na dinisenyo mga buildings upang hindi mainitan ang mga atleta at hindi kailangan ng air conditioning units sa nasabing mga buildings, ngunit hindi kumbinsido ang ibang mga bansa. Napag-alaman na maliban sa United States of America ay magdadala rin ng air conditioning units ang Australia, Canada, Denmark, Great Britain, Greece at Italy para sa kanilang mga atleta. 29 degrees Celsius, and for them it's already very hot, no? May mga athletes dering mag-adjust sa temperature. That's why ang Team USA nga CEO si Sarah Hirshland, she mentioned na even though that there is a treaty na an efforts for Paris to be sustainable, not to provide aircon and to limit their emissions, they are still of course caring for the well-being of their athletes. If of course if it's too hot for the athletes, that's why they will be providing aircon if needed to their athletes. Si Bombo Joey Infante, international correspondent sa France. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantalang pagkakatalaga ni Senator Angara bilang bagong kalihim ng kagawaran ng edukasyon, isa daw kalamangan ang kanyang kaalaman at karanasan ayon sa ACT Party List. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Bombo Radio Dagupan. Bagamat ay hindi naman nasunod ang aming criteria na gusto, ay mas okay ito kaysa kay VP Sara. Yan ay binahagi ni Representative Franz Castro ang ACT Party List kaugnay sa pagkakatalaga ni Senador Juan Edgardo Sani Angara bilang bagong sekretary ng Department of Education. Anya na may impormasyon, kaalaman at karanasan sa sektor ng edukasyon si Senador Angara, kaya't ito ang kanyang magiging advantage. Magiging challenge man anya ang pagwe-welcome sa kanya dahil sa dami ng problema sa kagawaran ay panawagan naman ito na dapat ay maging more consultative ito sa sektor ng edukasyon. Una ay dapat resolbahin nito ang working conditions ng mga guro maging ang kalagayan ng mga estudyante. Pangalawa, kailangang ma-evaluate at ma-assess ang K-12 program dahil anya ay naging palpak ito. At pangatlo, dapat ay makapag-propose siya ng mas mataas na budget sa nasabing sektor upang matugunan ang kakulangan sa mga classroom, textbook, teaching personnel at education support personnel. Dagdag pa niya na kailangan itong bumaba sa ground upang malaman ang pangangailangan sa edukasyon at upang magamit niya ang kanyang kaalaman at karanasan sa pagsisilbi sa nasabing sektor. Umaasa naman si Castro na sana ay maabot nito ang inaasahan ng mga guro, estudyante at maging mga magulang. Well, sa ating mga teachers, mga estudyante at mga magulang, meron na tayong secretary ng education. Sana yung expectations natin sa kanya ay ma-meet natin. Kaya nga ang ating attitude na positibo sa kanya or pag-welcome sa kanya ay mga hamon na dapat niyang harapin sa pag-upo niya doon sa doon sa Department of Education. At tayo po mga magulang, mga teachers, students, tayo po ay magbabantay sa magiging performance ng ating bagong Secretary of Education na Senator Sani Angara. Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver na kumasaguulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Alam nyo ba mga kabombo na yung issue ng turismo sa pagitan ng Pilipinas at China hindi raw naapektuhan kahit matindi ang tensyon dyan sa West Philippine Sea? Alamin natin ang good news sa report ng Bombo Radio Kalibo. Nilinaw ngayon ng Malay Tourism Office na sa kabila ng tensyon sa gitna ng Pilipinas at China
ay walang restrictions o adjustments na ipinapatupad sa mga Chinese tourists na isa sa may pinakamaraming ambag sa tourist arrival sa isla ng Boracay sa buwan ng Hunyo. Ayon kay Catherine Licerio, tagapagsalita ng Malay Tourism Office, na walang epekto sa industriya ng turismo sa Boracay ang kasalukuyang tensyon sa gitna ng dalawang bansa. Sa katunayan, anya ay nakatala ng kabuang 205,246 tourist arrivals sa isla ng Boracay sa buwan ng Hunyo, kung saan sa nasabing bilang ay nasa 23,566 ang foreign tourists, 179,446 ang domestic at 2,234 naman ang mga overseas Filipinos. Ang nasabing buwan anya ang may pinakamataas na tourist arrival dahil sa post-celebration ng ilang okasyon gaya ng graduation at mga naging kapistahan ni St. John the Baptist. Dagdag pa ni Licerio, ang nasabing bilang ng tourist arrival ay mas mataas ng 4% kung iahambing sa kaparehong period ng 2023 dahil umaabot sa 8,000 ang bilang ng mga turista na tumatawid sa isla bawat araw. Nanguna pa rin ang bansang South Korea, China, United States of America, Taiwan, Australia, United Kingdom, Russia, Germany at Japan sa may mga maraming dayuhang turista na bumibisita sa tanyagan na isla. For the past 5 months po of this year, June po yung nakita natin dito based on the data na may pinakamataas na tourist arrival, which is umabot siya ng 200 plus. And fortunately po, nahit po natin yung target natin for the month of June kasi higher po tayo ng 4%. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Pia, Jemima Sinori nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yan sa siyudad ng Cebu ay may ipapatupad daw na road closure dahil sa nakitang bitak. Isa pong tunnel ito, mga kabombo. Alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Inanunsyo ng Cebu City Road Management Authority na ipapatupad ang partial road closure sa Cebu South Road Properties o SRP Tunnel sa loob ng 6 hanggang 7 buwan simula Hulyo 18 ng kasalukuyang taon. Ito'y upang bigyan daan ang pagsasaayos kasunod ng isinagawang ocular inspection ng Department of Public Works and Highways or DPWH, kung saan may nakita mga problema sa electrical wiring, mahinang lighting system at maliliit na bitak na maaring magdulot ng panganib sa mga motorista. Inihayag ni Attorney Kent Francesco Jongoy na sa panahon ng partial road closure, isang lane lang sa bawat direksyon ang mananatiling nakabukas. Ayon kay Attorney Jongoy, kapag nagsimula na itong ipatupad ay hindi papayagang makapasok o dumaan sa tunnel ang mga sasakyang may 3 gulong at mga maliliit na sasakyan at limitado lang din ang access ng mga motorsiklo. Paliwanag pa niya na ang mga itong papasok sa tunnel ay may posibilidad na lumihis o lumipat ng linya nang walang pinipili na maaring makasagabal sa daloy ng trapiko o mas malala magresulta sa mga aksidente. May mga alternatibong ruta naman na maaring daanan sa panahon ng partial closure at tiniyak na may tow truck sa Plaza Independencia upang tulungan ang mga sasakyan sakaling magkaroon ng mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkasira o aksidente. Saklaw pa ng proyektong rehabilitasyon ang pag-install ng bagong lighting system, ang paglalagay ng reflective paint sa gilid ng dingding nito at ang pagsasaayos ng mga maninipis na bitak. Layunin pa ng pagsasaayos na ito ay para sa kaligtasan at visibility ng mga motorista at lahat ng gumamit ng kalsada. The southern and the northern end of the tunnel, which is part of the Cebu South Coastal Road, partial road closure of the rightmost lanes of both bounds, so from the north and the south bounds. That is for an estimated time of 6 to 7 months. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang grupong Bantay Bigas dismayado sa 2 taong pagpapabaya ni Pangulong Bongbong Marcos sa sektor ng agrikultura. Kaugnay niyan, may nakapanayam pa ang Bombo Radio Tugigaraw.
Dismayado ang grupong Bantay Bigas saan niya naging kapabayaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa sektor ng agrikultura sa kanyang ikalawang taon sa Malacanang. Ayon kay Kate Estavillo, tagapagsalita ng nabanggit na grupo, sa halip na patatagin ang lokal na produksyon ng mga magsasaka ay mas pinaboran ni Marcos ang importation kaya tanging ang mayayamang importers ang nakikinabang. Sa loob niya ng 2 taon ay nabigo ang pamahalaan na resolbahin ang nararanasang krisis sa pagkain dahil sa mga maling polisiya at hindi maayos na programang pang-agrikultura ng Administrasyong Marcos. Inihalimbawa ni Estavillo ang inilabas na Executive Order No. 62 na nagpababa sa taripa sa imported rice na magiging dahilan ng pagbaba ng imported na bigas sa merkado na magpapalugi naman sa lokal na magsasaka dahil sa posibleng bumaba ng hanggang 7 pesos kada kilo ang palaya. Hiling ng grupo na gawing prioridad ang sektor ng agrikultura para makamit ang 20 pesos per kilo na bigas na siyang campaign promise ni Marcos. Nung kanyang mga pangako na 20 pesos per kilo na presyo ng bigas, pauunda rin yung ating industriya sa agrikultura. Pero sa loob ng 2 taon ng pagiging presidente niya ay mas lalong naghirap yung ating mga magsasaka at hindi niya natugunan, hindi niya na-resolba yung tumitinding krisis natin sa pagkain. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nagabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo ang katumbas ng isang US dollar umaabot ngayon ng 58 pesos and 79 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 49 centavos at ang Singaporean dollar ay nasa 43 pesos and 14 centavos. Ang Saudi Arabian Rial may katumbas naman po yung naturang currency ng 15 pesos and 61 centavos habang ang euro ay umaabot ng 62 pesos and 89 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Para po sa tuloy-tuloy na pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines, maaari po ninyong matunghayan at masubaybayan pa rin palagi kahit kayo ay nasa iba't ibang lugar sa pamamagitan ng Bombo mobile application. I-download lamang sa inyong mga cellphone at presto pwede na po kayong makinig at matutukan yung mga paborito po ninyong programa. Ganon din sa ating YouTube channel at sa Facebook live programs ng Bombo Radio Philippines. Diyan sa Hilagan, Luzon, ang Bombo Radio Kawayan, sa Pangasinan, Bombo Radio Dagupan, doon naman sa City of Pines, Bombo Radio Baguio, at dyan sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Diyan din po sa may Cagayan Valley, nariyan naman po ang Bombo Radio Tuguegarao, at sa may Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga ka-Bombo Castor Nation, bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News.
Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Mayong kakasunod sa Bacolod Negros Occidental, nagapalag ng paratuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon nga daw sa Miyerkules sa Pesa 3 sa bulan sa Hulyo 2024, may kopod yalagad Bombo Ponce Espino. Tugtog kita alas 10 ang tak na sa ring aga sa pagadulog sa kapagpatpat sa pinakabadraguan naton sa ring mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka mga draguan yung mabalita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Kita pag-opdan man sa bugos nga persa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa mga tagban sa pinakabadaraguan nga mga balita. Panay na ang tiyempo diri sa bahin sa Surad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nagasilak na si Haring Adlaw. Pero amo na no ang mga obserbasyon naton hindi nagid malipat. No, ang kalangitan ta sa tion sa karapunanon no nga nagatulo ang ulan o kung may mga pag-ulan nga magalunta. Along gid no sa aton sa ring nga mga kauturan at the same time sa aton nga mga kabombo. Ano labing talapang dot pila ka madalagkuan nga mabalita sa mga top stories of the day. Madalagkuan nga mga balita national. Senador Juan Edgardo Angara, no? Sani Angara iya makabanan ang gin-appoint sang aton mga presidente. Bongbong Marcos bilang masunod nga DepEd Secretary. Ini bulos do sa kay Vice President Sara Duterte Carpio, no? Sa bahin sang sining pagpatigayon na, no? Sang sining nasambit nga pag-resign o pag-tender sang iyang resignation. Dugay-dugay may kopod naton ak Party List Representative Franz Castro. Sa dugang nga mareaksyon sa Ridri Makabanan sa sining appointment, no? Kaya ti dumdumanta, nagligad ang bansang taga-ACT, no? Nga ti Alliance of Concerned Teachers, nga dapat ibutang na, ini kuno politiko. Ang ibutang ti, sa bahin sang persona ni Senator Angara, no? Bata man sanay senador, kag last termer ni sang senador, ba? O ti daw mayo nga transisyon ni. Kaya pagkatapos sa termino, supposed to be sa June 30, 2025 pa rin matapos sa termino niya sa pagkasenador, pero magkapangalaga din sa effective July 19 sa DepEd o Department of Education kag bayaan niya gini sa ni pagkasenador. Sige, no, samtang dugapay naton nga mabalita, balita international. Sa gihapon ang ining ginasunod naton nga issue sa sining pabor no sa Supreme Court. No, sa kapagatag sa immunity sa kay former US President Donald Trump, no, sa tanan nga mga kaso, no, sa dinamaka ko prosecution sa mga actions nga ilang nga ginobra, kung iyang nga ginobra nga samtang yara pwede sa pwesto sa pagka-president. Hindi nagakuan ko no subong nagatalangison tong iban maka-Democrats. No, kay daw tsansa kag dako ginan tsansa ni Trump, no, sa dinamakabanan isa ini sa mga victory man sa part ni Trump. No, ang ining pagpabor sa desisyon sa Supreme Court, pero binalik ini sa Supreme Court, no, sa lower court. Agod nga ti sila gid maka-decide, pero ti suno sa mga eksperto dire ti siling niya matapos pa ng eleksyon sa Nobyembre sa US sa kag madesisyonan. Medyo padugay-dugay pag desisyon dira. Sige, no, dagko nga mabalita ina national kag international. Mga balita lokal karon nga istoryahan naton diri sa aton sining nga pagpalagad. Di man sa aton nga palatuturan issue sabay sa Manukan Country, hibalaon ta. Kag dugangan ta kuha sa pagkamaraksyon sa aton nga mga konsyal diri sa Surad sa Bacolod, no, nga nag-propose man ka nagboto pabor sa bahin sang development sang Manukan Country sa between sa Surad sa Bacolod kag sang SM Prime Holdings Incorporated. Mga fruit vendors sabay sa Libertad Public Market, no,
pang-areglo na sa City Legal Office kahapon nga daw. Di ang 1 meter iya makabanan nga pag-occupy lang na dila no sa kilid sa Libertad Public Market Annex Building no kay hindi na dapat laksam sa karsada nga ginaagyan sa mga salakyan. Samtang dugapay naton nga mabrita no sospetsado sa paglutang patay kay Nicos Balagusa no sa Barangay Granada sa Granada High Subdivision na Barangay Granada di sa syudad sa Bacolod Parayon nga at large. Mga kapulisan may namonitor na nga lugar kung sa diin nagapanago ang ining mga sospetsado. Di ginahulat na lang diri makabanan no ang ining warrant of arrest nga papanaog kag madakop ining mga sospetsado. Nakuha na kamo no natiktika na kamo nabulaan na kamo sa mga kapulisan kung diin kamo nagapanago. So may interview makaroon sa Bombo Denvekihano sa bahin sang aton sining sa amay ni Nicos Balagusa sa pamilya sini kag of course ang paglao manila no nga matagan sustisya kamatayon sang ilang nga bata. Sige, 9 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga. Unahon tato si Congressman Franz Castro ang Deputy Minority Leader no sang House of Representatives no ini matapos ngati finally no nakadesisyon na gid man ang aton sining presidente no sa diri sang pungsod Pilipinas President Bongbong Marcos kahapon no sa diri ginhingalanan sa presidente ang masunod nga Defense Secretary no sa persona ni Senator Sani Angara bulos sa kay Vice President Sara Duterte Carpio nga magabiya sa pwesto effective July 19 2024 no pero sa palarong pamansa dito sa bahin sang Cebu City no mangin dinapit pang bisita diri no si Vice President Sara Duterte kay di siya paning Defense Secretary until July 19 no so natapos na no ang ining mga pila ka mga paglaom sang iban especially may mga nominees sa giginsumitor to hapon no pila ka mga sektor sa edukasyon private sector sa edukasyon nga naga-endorse no sa mga pangalan no sa mangin masunod nga Defense Secretary. But finally, the President has spoken no ngati si Senator Sani Angara ang last termer nga senador no sa pungsod Pilipinas amo ni ang magabulos o kon mangin bag-o nga miyembro sa gabinete sa bahin sang Department of Education. Sang Domingo, gintawgan ko ni President Marcos si Angara kag ginayo ang iya serbisyo kung pwede nga mangin Defense Secretary. And then Lunes na lang no kag naibuloan no sa didring ati siya nagin man agin pili kag way mat pang sang pagpangduwa no gagin baton ni Senator Angara ang ining pwesto kay ti maduduman naton no sa Senator Angara bata ini sang anay senador man no si si Senator ng Edgardo Angara Senior no do senior ni siya mo piling ko sa bahin sa aton sa nga makoturan no so ang junior amo ni sa Angara kay ting hayo sini Sani Angara man no ang iya sini nga hayo sa aton sa nga makoturan at the same time sa aton nga makabombo so ni karon isa sa mga kuan man no mga bagay no nga gusto naton man iya makabanan nga hibaloon no kay sa pila ka aksyon sa aton nga makoturan no diri nagpahayag nga ti dapat hindi kuno politiko sa kuan man sa Alliance of Concerned Teachers man naghalin no ang ining nasambit nga mga pahayag nga ti dapat kuno no nang hindi politiko ibutang ti politiko man no pero gali kay last termer no so ti kabalo kita si Angara kabahin man isang Magic 7 no sa Senado to nagresign sa Senate President Juan Miguel Zubiri as Senate President, no? So, pero gin-appoint sa Presidente. Sa pekalinya, we have Congressman Franz Castro, House Deputy Leader, House Deputy Minority Leader sa House of Representatives. Congressman, magandang umaga po ma'am. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons po ito. Magandang umaga, Bombo Pons, at sa inyong mga taga-subaybay dyan sa Bombo Radio Bacolod at sa Negros Occidental. Alright, no? So ma'am, Congressman, no? So kasi sa inyo rito galing based sa interview natin, dapat yung susunod na Defense Secretary, hindi politiko, na ito talaga nating presidente. Pero unfortunately, si Senator Juan Sani Angara, ang inappoint niya. So last term na senator na supposed to be may 1 year pa sa pwesto, pero
inapunta sa as Defense Secretary. Ano po ang dagdag na reaction po ninyo dito? Well, siyempre dun sa aming criteria, no, X na yung politiko, no? Kasi politiko siya. Pero on the other hand, on the positive side naman, may mga kasi proposal siya on salary increase at iba pang mga benefits ng mga teachers. So, syempre very challenging sa kanya ngayon kung paninindigan niya ba yung kanyang yung kanyang proposal ang proposal niya nga salary grade 19 para sa mga teachers na which is aligned doon sa aming panukala, no, na 50,000 per month yung sa mga teachers. So yun nga, politiko na naman, gusto sana natin ay educator, pero magagamit natin itong kanyang experience doon sa Senate, kaugnay doon sa mga knowledge niya, information niya, kaugnay sa educational system. Lalong-lalo na member din siya ng EDCOM. No, I hope yung mga insights, yung mga problems na result ng mga research dito sa EDCOM 2 ay sana ay magamit niya, no, para ma-resolve natin yung educational crisis. So, yun naman yung positive side doon. At syempre, sabi niya kasi pagpapatuloy niya yung legacy ni VP Sara as Secretary ng Education. Tingin ko wala namang significant, no, mga problematic nga yung kanyang mga programa. Kaya talagang babantayan natin ito, siyempre makikipag-cooperate din tayo at sana maging katulad nung attitude niya sa Senado na maging consultative siya, no? Consultative siya sa mga teachers, sa mga stakeholders ng education para makakuha siya on the ground, no? Maging grounded siya doon sa mga problema talaga ng educational system. Ang importante diyan siguro na magiging hands-on siya, no, sa mga problema natin, na ma-address itong perennial problems ang tawag po natin dito sa Department of Education, Congressman, na dapat na masolusyonan ito kahit na paunti-unti lang po, no, kasi mabigat naman pag sabi na solusyonan agad. Yes, tama ka, Bombo Pons, no? Sana maging hands-on siya, bumaba siya sa ground, no? Ang positive naman yan, lagi naman siyang nakikipagkonsulta sa ACT, no, dun sa mga unions ng Alliance of Concerned Teachers. Tapos, so syempre, magagamit niya rin yung kanyang naging karanasan bilang chairman ng Finance Committee diyan sa Senado, 'di ba? So may kinalaman ito sa budgeting. Kailangan yung budget sa edukasyon kasi tingin natin ay hindi sapat itong budget ng edukasyon, dapat 6% ng GDP. Ito yung standard no, worldwide. Pero yung ating kasing budget sa education, hindi pa tumutuntong yan ng 5% eh. Kaya sana magamit niya yung kanyang impluwensya, no, bilang naging senador para po madagdagan yung budget ng edukasyon at magamit ng husto. Inaasahan natin na sana yung kanyang management skills ay makita rin natin dito. At syempre, 'di ba, isa rin sa aming demand sana ay walang bahid ng korupsyon. Well, it remains to be seen, no? Titignan natin kung ano yung magagawa niya. Bigyan natin siya ng pagkakataon. Sabi nga natin, sige, 1 year yan para makita natin yung improvement sa education system natin. Oo. Kung hindi ako nagkamali, so yung father niya, former senator rin yan, former secretary, iwan ko education, si the late Senator Andara. Oo, tama. Naging Secretary of Education yung tatay niya nung panahon ni Marcos. Okay. Senior. Panahon ni Marcos Senior. Okay. No? So, at lately lang to parang nagiging Agriculture Secretary, I think, no? Ito sa time ni Pinoy, kung hindi ko nagkamali. Tama, oo. Okay. Oo. So, based sa mga backgrounds, siyempre, no? So, ito si Senator Angara, isa rin sa mga matutong senator dyan sa ating bansa, no? Kasi marami ring mga panukala pala na napasa ito at workaholic senator din, no? Oo, nakita naman natin yan, sa record niya sa House at saka sa Senate. Yun, isa siya sa author ng K-12 program na tinutulan namin. Na siyempre, tinutulan namin yon at dapat ma-improve niya, no, yung ating curriculum, no, yung mga pangangailangan din na kasi hindi lang curriculum para makuha natin yung quality education.
yung class size. 'Di ba? Kailangan talaga ng mas maraming classroom para Yes, so- mabawasan ang class size, maraming teachers, hindi sapat yung 10,000 a year na hina-hire ng DepEd. At dapat magkaroon din siya ng needs assessment sa mga pangangailangan sa non-teaching personnel o yung tinatawag naming education support personnel. Hindi yung basta mag-hire lang daw sila ng 5,000 na AO. Ano ba yung mga pangangailangan sa baba, no? Sa mga eskwelahan. So hindi naman AO siguro, hindi naman siguro lahat AO ang kailangan, di ba? So yun yung dapat niyang dapat niya ring immediate na tugunan at yun nga. At yung isa sa controversial na pinag-uusapan ngayon sa field, yung RTMS, yung OPCRF tsaka yung IPCRF. Ito yung tungkol sa evaluation ng mga performance ng mga Sa PISA, teachers. no? PISA. Oo, yung performance ng mga teachers dahil suspended na nga yung RTMS, yung result-based management system. So dapat malinawan nga ito. Kaya kami ay sa mga susunod na araw ay makikipagkonsultahan ako sa mga unions ng ACT, ng Alliance of Concerned Teachers Philippines, para mapag-usapan namin yung general stand namin at general demand ng mga teachers na ipipresenta kay Secretary Sani Angara. All right, sige. Anyway, so ano pong mga, although hindi pa natin mapangunahan yan, no, Congressman, but we'll see, no, kung anong magagawa niya dyan. Pero officially, so upo pa siya by July 19, ano? Yes, oo. July 19 pa yung ngayon yata merong mga turnover ceremonies at transition period. Oo. Okay. Sige lang po, no? Ang importante diyan, no, na may talaga, no? May response sa mga problema sa ngayon, no? Present Yes. situation na Oo. niharap ng DepEd every year na lang po ito, no? Sige. Yes, Asahan natin tama yan. ka, Bambo Pons. Yes, Congressman. Salamat po at magandang umaga. Sa tayo. Salamat, Bambo Pons. Alright, sige. Si Congressman Franz Castro, House Minority Leader, no, sa House of Representatives, kag Alliance of Concerned Teachers Party List. Sige, no, so 20 minutos sa kaligid sa takna, ang alas 8 sa agad, sa ato sa riga pagpalagad. Pabayaan ta na to ang mga nagligad to nga mga hitabo nga may mga ginaduso, no, kahapon may ara to sa ginaduso ang mga grupo man, no, sa diri makabanan sang mga private organizations, no, like diri makabanan sa bahin sa Cocopeya, no, ang Coordinating Council of Private Educational Associations, no, kay ti damo may pangalan to, Limak Bilog, no, nga pangalan, pero sa pangalan nila o kung sa pangalan nga nagin-endorsar nila daw I don't think kung naupod ti Jocelyn Andaya Benitez, Representative Francisco Benitez sa 3rd District, Undersecretary Gina Gonong, Father Welmer Tia, no, daw ay gido asang may nalakip diri, no, nga pangalan. So ti siling taga ni last termer, no, ni Senator Angara kay naka 2 terms ni sa to mo. 2013 nangin senador ni siya, no, until 2019, no, 6 years ang isa ka term la, 6 years, no, and then 2019 to 2025 naman. So supposed to be may 1 year pa sa tani, no, pero bilang DepEd Secretary to kag may kabahin ka sang gabinete, no, sang Marcos administration, no, dako naman ina nga bagay, no, mas dako pang imo papel sa da kay mo uyat ka sa isa ka departamento mo, no, like sa Department of Education, no. So kung sa bagay ti prerogative na gani siling ko sa presidente, kung sino ang iasin nga pilion, no, bilang masunod, no, ka DepEd Secretary, no, kay ti siyempre anang ginahambal ta balang ang pagiging miyembro sang gabinete, no, daw kwan ka na ito, daw alter ego ka na sang presidente, no, ang pagiging miyembro mo, no, sang gabinete, no, that's why nga ang president mapili gina sa iya mangin gusto, no. So hindi matabo, hindi malayo nga ti alay masama Marcos that time, no, ay nang amay sinin ni Senator Sani Angara nga si former the late Senador Angara, no, sang umulan na patay nito last year, I think, no, ang amaya. So and then considering kung alay siya, ti siyempre ang ang loyalty ara pa Japon,
no, kag ang patigan sa alliances no. So why lang personalan, trabaho lang ni, no. So tiyan mo na anong mga expectations nato sa idugang, no. Niya sa House of Representatives pa lang sa Alliance of Concerned Teachers, no. Ti waygid na mati ang presidente hindi politiko, pero hindi ta pagtagaan sang sang patapos, no, nga assessment sang gara kay obserbaran tanay ang mga performance niya, no, dira sa Department of Education. So karon sa mga local na ton nga reaksyon, kuhaan ta di reaksyon ang mga teachers, grupo sa mga teachers diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Sige, no, pagkaronan naton ina. Next ay sunod naton to, no, ang ining pila ka mga issues pag naton. Leo ko kay Bombo International News Correspondent Bombo Pinoy Gonzales, direkta sa bahin sa Houston, Texas, USA. No, i-check naton, no, ang ining pila ka latest nga mga reaksyon pa dito, no, after ining report kahapon no, nga sa bahin sang aton sa nga mga kabombo, no, ang ining sa bahin sa pagkilala, no, sa United States Supreme Court, no, nga may immunity ang former president gikan sa prosecution sa mga action sa sini nga ila ginaobra yara pa ini sa pasto. Ti kahapon based sa report nga aton sa nga nabaton sa ruling sang korte, no, July 2, no. So ti diri ginpahayag, no, nga ti may ara sa nagboto pabor kamako hukom, anom kamahukom ang nagboto pabor, samtang 3 naman ang nagpamatok, no. So naga-enjoy sa karon si former US President Donald Trump, no, because sa sining immunity gaginhatag sa iya sa mga actions hinimo sa ila constitutional authority, no, pero wala pa sila sa immunity sa mga actions nga ginhimo niya in private capacity, no. So ang ruling nagamarka ini makaban sa unang kahigunan sa nasyon nga nakatukod sa 18th century, no, nga gideklarar sa Korte Suprema nga ang former presidents, no, nga may shield, no, kung salunti may taming ano blang mo sa shield, no, may itaming kada sa mga criminal charges, no, sa pila ka mga instance, no. Kaya sa Amerika kung sitting president ka, may immunity from the suit ka man, no, kaya pwede mapailan sang kaso, no, sa didiri makabanan sabay sang kung nagapungko ka, pero ina nagabase sa mga actions mo, official or privately nga mga actions. Sa official kung official kwan ina, no, official inform, no, tinaya makaluwas kada, no, sa bahin sa kung mangin immune ka sa mga kaso. Pero sa mga personal ti amo pa ning baisan sa karon kay depende pa ini kay ipapanaog pa ni sa lower court mo, no, ang desisyon ti ambal sa mga kampo sa Republicans ni nati kung ginagmando ang Supreme Court ipapanaog sa lower court, no, ang ining desisyon sa bahin sa pila ka mga private or personal acts ni former President Donald Trump, no, dugay pa na iya, no, kay sila matapos pa na ang eleksyon sa Amerika sa Nobyembre, no, kag ba desisyonan ini, no, sang lower court. Dugang mareaksyon lo kita panguha makita mareaksyon sa pila ka mga correspondents nato. Sa pick line niya Bombo Pinoy Gonzales. Bombo Pinoy, good morning, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good morning Bombo Ponce. Good morning Bombo Bacolod kag bilog nga Western Visayas. No, bilog gali na nga NIR 1 Negros Island. Yes. Good morning. Yes, salamat gid, no, Bombo Pinoy, no, ti amo ning ginakuha naton, no, ginabantayan man sang tanan, no, ining paghatag sa immunity, no, sa kay former US President Donald Trump kahapon sa mga kaso na, no, kahapon ti nagdesisyon ang United States Supreme Court kag daw ang paghatag sa pabor karon daw ara sa kampo ni former US President Donald Trump kag daw liwat nga nabuhi ang ining paglaom nga daw hindi na mapunggan ang pagbalik niya sa pwesto bilang president after sa November 2024 nga eleksyon sa US sa Bombo Pinoy. Yes, correct ikaw Bombo Pons, no? Hindi lang hambal nga tagaan o nabuhi, no, naman ang pag-asa, no? Ang ginabutang lang inadra nga kung ara ikaw sa posisyon nga presidente ikaw, may immunity ikaw, no, sa tanan mo ginhimo nga official act, no, as presidente sing United States of America. Sa posisyon naman sa sitwasyon ni former President Donald Trump
no ang iya gipanghimo dito sang November 6 ang hambal sing Supreme Court Justice Supreme Court in bank, no siyam gid sila ang score was 6-3 in favor kay Trump, no is nga ibalik dito sa lower court, no ang sitwasyon nga ini bumupons kiti ang ilang ginahimo is witch hunting ang ginahimo sing Democratic Party kontra kay former President Donald Trump, no hindi na pwede na iya nga oy korte kasuhan namon si tuwag ni si Donald Trump kamo pangita sa ebidensya, hindi ina amo, no ang hambal sa Supreme Court, balik kamo didto sa lower court kag i-straighten nyo ang inyo nga kaso, no ginpabudlayan sila sing Supreme Court, hindi pwede ay ginahimo sing Democrat Party is window shopping. Obra nila sina, no nga magkadto sa mga korte nga pabor sila nga ang mga korte nga mga judges is Democrat appointed judges. Tawa na tabo dito sa New York bumupons, no the hocus pocus kangaroo court ang natabo. Democrat ang state New York, Democrat ang tawag ni ang judge, Democrat man ang prosecutor, Democrat man ang mga jury. Paano ka kadaog dira? Kung hindi ka kadaog, amo man natabo. Nga ang kampo ni Donald Trump naglagan sa Supreme Court. Supreme Court number 1 nga korte sa bilog nga Amerika para tapos dayon ang tawag ni ang kasong ini kung padugayon pa ini perde siya sa lower court, makadto pa sa Court of Appeals, kadugay pa makadto pa ina sa Supreme Court, mati diretso na lang sa Supreme Court para tapos na ang hambal sa Supreme Court. Ang tanan nga ginihimo sing presidente sing Amerika no nga legal, no immune ina ang presidente nga sino pa siya, no sa chimpo nga gapongko siya, pero ang iyang ginhimo nga illegal, illegal ina amo ina ang hambal sa Supreme Court. Mangkot da ano dira ang illegal ang ginhambal ya, no ano idra ang illegal ang ginhimo ya, kamo ang matuwag ni kamo ang maghatag sinang ebidensya, amo ina ang buot siningon sing Supreme Court sing Amerika. Hindi nga hambal ya kadto kamo diri sa amon kag hambal nga kung legal ina ako, hindi kung wala kamo sing wala kamo ebidensya, hindi kamo magkadto diti way sila ebidensya, puro wakal-wakal hambal niya mo ni hambal mo to. Wala sila sing ebidensya ginpresentar. Bubupon sa mo nga hambal sa Supreme Court, balik ka mo sa lower court kag tapusan nyo ang inyo sinamo dito nga hindi amo. Bubupon. Okay. No, so kay indirect sa Supreme Court balik sa lower court. So considering this is a long process pa ang posible nga matabo, Bumbo Pinoy. Lawi ginakatamaan Bubupons. Ati, November 5 ng eleksyon, wala na ina. Considered ini nga kadalagan no sa kay former President Donald Trump. Sorry na lang sa mga Democrat kay palagpat ang ila kaso. Okay. Bobo. So after sa sining mga kalanabo yesterday, no, ano-anong mga reaction dira Bumbo Pinoy sa mga Trump supporters diyan sa Houston, Texas sa Amerika, Bumbo Pinoy? Hindi lang ang Trump supporters na kalipay sini, kundi ang bilog ng Amerika kalipay man, no sa rule of law nga tawag. Namahambal sila ay may justice system pagli ang Amerika. Kasi after na sa tabo to sa New York, sala to ya kang court gito ya Bumbo Pons, no kuang gito ya nang tawag ni nang nagakalisod gid na sad gito ang bilog nga Amerikano sa tabo dito sa Supreme Court. Kaya ang korte naging political na, naging Democrat na versus Republican. Wala na ang tawag nga equality, wala na ang tawag nga blind justice, no? Amo ini tawag amo ni subong na subong Bumupons, no? Anom ka court anom ka tawag ni anom ka justice, no? O kung Supreme Court justice ang nagpabor, no, sa kay Trump, no? Tatlo ang hindi, ang tatlong ini puro ini sila Democrat appointed judges. Bumupons. So kung madugay-dugayan, kung matagalan ito Bumbo Pinoy sa Tagalog tayo, sir, so talaga hindi na siguro mapigilan itong pagbalik sa pwesto ni former US President Donald Trump, no, Bumbo Pinoy?
Yes, hindi naman tatagalan ito. No, pag nanalo si Donald Trump sa November 5 national elections sa itong November ngayon 2024, wala na ang kaso nito kasi pag nakaupo ang mga appointed na mga abogado ni former President Donald Trump, kung manalo siya sa eleksyon, is wala na itong kaso ito, isi-shift ito, lalagay na sa drawer, itatapon na sa basura instantly. Tapos na ang kaso na ito. At pag upo niya sa pwesto, posible na mawawala ang lahat niya ng mga kaso? Mawawala ang lahat ng kaso na government na nandyan sa Department of Justice. Mawawala. Kasi itong kaso na ito is Democrat-sponsored na mga kaso na ito. So, sa ngayon, especially sa mga Filipino community na nag-migrate na po dyan, no? Bombo Pinoy sa Amerika. So gaano kalaki ang porsyento na ito talaga pumapanig kayo or maka-Trump kayo or maka-Biden, Bombo Pinoy? Depende yan sa kung saan state, no? Kung sasabihin natin California, of course majority diyan Democrat ang mga Pilipino. Pag nasa Texas naman, majority na naman is Republican ang Pilipino. Sa Florida na naman, majority diyan Republican. So mga Pilipino dyan, Republican. New York naman, majority dyan na Pilipino, Democrat. So naturally, Democrat ang tawag ni sentimento dyan. Okay, sige. Abangan po natin yan. Siguro may mga celebration na, initial na celebration yung Trump group, Bombo Pinoy. Grabe ang celebration na Bumbopons, no? Nagpalabas na ng mga sentimento, nagpalabas na ng mga statement. Ang Trump organization, si Trump mismo, nagpalabas na. This is a victory for America. Let's make America great again daw, sabi ni former President Donald Trump. So parang nakatusiro siya, no? Una doon sa debate na sa tingin natin siya rin ang lamang doon, tapos ito pangalawa itong Supreme Court decision na Bombo Pinoy. Yes, so debate na yon clear sa buong Amerika at sa buong mundo kung sino ang naging presidente ng Amerika. Doon sa debate na napapakita, no, na wala talaga, hindi in control si President Joe Biden sa kanyang ginagawa. Hindi niya nga maiisip, hindi niya na alam kung anong sasabihin. Incoherent, hindi maintindihan ang kanyang lahat na sinasabi. Doon nakikita ng buong leader, dyan hindi ka irespeto ng China, Russia, at saka iba-iba pang mga nasyon na kumukontra sa Amerika. Dapat sa Amerika ay malakas na leader. Doon hindi nakikita sa kay President Joe Biden. Bombo Pons. Sige. Alright, so with this, thank you so much, Bombo Pinoy, sa mga reactions din. Stay tuned lang po tayo, no? Babalik kami dyan sa inyo for latest development sa lalapit na po, no? Na US presidential elections. Good morning, Bombo Pinoy. Yes, ito si Bombo Rufino Pinoy Ligardo Gonzales, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sige. No? Aton Bombo International News Correspondent, direkta sa Houston, Texas, USA, Bombo Pinoy Ligardo Gonzales. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 36 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8. No, sa agad rin sa aton sa ringa palatuntunan. Amo na ang pinaka-latest, no, sa didri makabanan. Nga balita, no, sa bahin sang sa desisyon, no, sang Supreme Court dito US Supreme Court, no, ang ining pagpatigayon sa paghatag sang immunity, no, sang korte sa kay former US President Donald Trump, no, sa mga action sa mga obra samtang era sa pwesto, no, pero ang gina-refer nato ni action sa ni mga mga official functions bla or official actions niya, no. So amo ni siya ang gina-file nga kaso kag ginadudahan mangani kag considering nga do na abot naman, no, ang sa likod ti siyempre ang Democrats kay para sa ila threat man sila si former US President Donald Trump, no. So kung matabo ti siling sa mga analyst nga history ni, no, ang ining matabo nga ti liwat nga pagbalik sang naperde nga presidente no ay bala katapos no sang term kay karabanan sa mga presidente sa Amerika, no, makatapos sa tagduan na ka term. Sa isa ka term may 4 ka tuig.
no? Sila sa pagpungko sa pwesto, no? So, and then after sa 4 years eleksyon naman, no? So galing natabo ni kay Trump kay ti ato ya mga kuan man to gani, no? Maga pahayag bra kay ti syempre kung perde ka mambal ka man ko eleksyon, basta perde ka mambal ka gindiyaan ka mo, no? So sa eleksyon mo nagambal ko bisan diri sa Pilipinas, wala iya sa eleksyon wala daya, no? May ara gina sang daya, no? Ang eleksyon ti paghambal tabi ni sa desisyon sang US Supreme Court nga anom nagboto pabor, no? Kag tatlo ang nagpamatok ti masiling ka nga kuan ani, no? Do part sang imo nga victory sa debate, nos-nos gid tumayo si kuan. Kuan gid ginos-nos gid mayo ni Trump si Biden. Sa ilang nga debate kay si Biden nagrasunto kati lain matsyag trangkaso mo na gapurutikol ti ang klaro to kati tigulang ni bansa 81 anyos, no? Kag gapukol ng panghambal. Hindi amo na dapat ang para sa kay Trump, no? Kag sa kampo sa mga Trump ni dapat mo ibutang presidente ni luya kana kag hindi ka na mensendihan da kag masabi ka kalipat pa sa gani, no? Sa iya sila nga ginapanghambal. So balatayan ini kitamba sa Supreme Court sa paghatag sa immunity diri sa mga aksyon sa ginhimo ni former US President Donald Trump sa nagpungko sa bilang presidente niya ti ang argumento dugang ibalik naton ini sa lower court, no? Iti may dapat paresolbaron sila diri like sa mga aksyon sa ginhimo privately or in private capacity, no? So amo pa ni ang dapat nga resolbahon, no? Sang lower court ti kabalo na magita, no? Basta korte dugay na ang proseso, no? So ti medyo madugay-dugayan pa kag makahatag sa desisyon kay ti liwat naman babalik naman sa puno to mo. Ti way gani mga ebidensya, no? Sini sila pero ti mo na iyang klaro kag ang kuan bala ang pribilehiyo, no? Sa isa ka sitting president even diri sa aton sa Pilipinas, no? Kay kung sitting president ka, kung may 6 years kita diri nga term, kung i-compare naton no, sa Pilipinas, within 6 years sa pagpungko mo, no, hindi ka na pwede mapailan kaso, immune ka na sa tanan nga makaso, no? So unless kung may mga controversy, no, sa party sang sitting president diri sa atos Pilipinas, mapahalim lang presidente pagi sa impeachment mo. Ipa-impeach mo ang presidente, may tatlo ka grounds for impeachment, isa lang sinada kung mapamatud-an sa sige na masipa ka mapalin na sa pwesto, no? Pero astos ang filing some case sa sitting president, no, amo lang nang ma-enjoy nga privilege sa presidente. During his term, no, mangin immune ka na iya sa tanan nga makaso. Grabe, no, nga mga pag-id-id sang kuan paglagas diri kay Trump, no? Sa official functions daw nagdaog ni siya, but sa mga private nga mga actions diri amo pa rin ang balantayan, no? Kung bala may ara pa, no, sang kuan no, sang mga kuan dira desisyon, no, ngati need kuan sa, no, madutlan sa mga private actions niya as a president. Sige, batayan naton ini kay ginapangkuan ta man reaksyon kag labot aton mga international correspondent kag pila ka analyst naton diri sa aton nga pagpalagan. Natay 1 minutos sa kaligan sa takna nga alas 9 sa aga diri sa aton sa liga pagpalagan. Pagbalik sa aton sa liga para tuntunan, dugang mga reaksyon, no, balik kita national nga mga balita pero reaksyon din sang lokal nga mga grupo sa pag-appoint sa aton nga presidente sang bag-o nga Defense Secretary sa persona ni Senator Juan Sani Angara. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation.
Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather,
kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. 2 man nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa nagkakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag.
Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi. Okay nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 52 minutos sa kaligan sa takang alas 8 sa aga. Para ka po nagpamati, no? Dari sa aton sa nga panatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Lokal nga mga aksyon kita yung makabanan, no? Balikan ta ang issue sa bahin sa appointment, no? Di Senator Sani Angara, no? Sa Department of Education bilang DepEd Secretary. Sa piyakalinya, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, Sir Richard Helangra. Sir, good morning. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponsini. Good morning, Bombo Pons. Kag sa tagpalamati sa Bombo Radio, good morning sa inyo. Sa part sang Bacolod City Public Schools Teachers Federation, sir, no? I know nga tig inabantayan naman ini ang pag-appoint sa presidente naton, no? Sa mangin masunod nga DepEd Secretary Bulos sa kay Vice President Sara Duterte Carpio, no? So in reaction sa pagpili niya sa kay Senator Sani Angara nga main masunod nga DepEd Secretary, Sir Richard. So we are glad nga si President Bongbong Marcos naka-appoint na sa bago nga DepEd Secretary. Though we lobbied for our local na, no? Na diri tani Alisa Negros kag most probably tani not a politician pero kay tiara naging man so we welcome the forthcoming appointment of Senator Sani Angara as our new DepEd Secretary. And then we learned also from our Alliance of Concerned Teachers sa ato ni kay Franz Castro kag dito sa national na he is very accommodating to the plight of the teachers. Kung may ginapangayo nga counterparts na bill or support from the Senate, he was always open for the discussion, gina-accommodate niya. So we are very glad about it, no? Kag we heard nga last night nga interview sa iya, salary increase, he is always supporting that. Kag ang gusto niya ganit-ani salary grade 19 for our teacher 1. So kung daw hindi na nakalabot yung target na salary grade 19, more or less we can have our salary increase na gini-claim mo na sa aton mga teachers. And then ang mga changes, no, we will give him time na maka-adjust sa kadamo-damo sa mga problema nga yang i-solve, no, sa aton educational system. So we hope na matagaan niya sa tutok. Tiunabis ang naganubo nga quality sa aton nga education. Though nga he is coming from finance, no, sagad siya sa finance. We learn he was a graduate of London School of Economics, no. And then sa law, tanda man siya, no, mga insurances, mga businesses, tanda siya. So we hope na matunduan niya man mga teachers kung paano nga mangin tanda man sa finances. So, akapibat sinawurot, tagaan niya man sa mga benepisyo, no, nga. Kadamo na sa mga teachers nga guguluwa subong. Mga young teachers na, they are just making the DepEd. Though, sad to say, hindi lang mag-live nila ito na training ground sila, no, 3 to 5 years. Iwas sila kay very enticing isang offer to sa North America, sa Asia Pacific, sa New Zealand. Dalawang yung family mo, no? So, we hope nga ang mag-ota DepEd Secretary, makatutok siya mapataas ang ating quality education, may gamayan lang, class size pa. And then, ang mga non-teaching personnel, ma-recruit na gid para ang teachers ta will devote 90 to 95% of their time inside the classroom. And then,
kung pwede minimize ta ang aton mga programs and projects nga ang teacher amo nagaobra sina kay the heart of learning is really the curriculum. So meaning ang teachers ara iya sa classroom nga magtudlo. Karon ko mga non-teaching jobs ang ihatag mo siya nga do nga ginkuha naman kinpadula naman ni Deputy Secretary Sara Duterte. Pero wala man siyang nagalabot ng mga non-teaching personnel to support our teachers. So kung pwede na ma-minimize mga ASAP reports ang teacher ta ti ara sa classroom nagatudlo may gamay ang class size mga 30 lang sa grade 1 to 6 no 35 to 40 lang sa high school. So mamag-an ini siya kay ang feedback sa aton teachers nakaagi kita bumbupon sa legal nga gintunga ang klase dapat 2020. So typically sa mga teachers kay manageable kayo mo. So kung hindi man 20 because of the budget mapagamay ng class size naton and then teachers ta mapuko sa teaching buin-buinan tang ilang mga ASAP reports nga ihatag subong pagkahapon o buwas kwaon dayon ti ginahimo ta sila magicians. So muna kung mahimo tay na busog aton teachers ang aton estudyante may mga gadgets for learning, may mga libro, instructional materials ara at then mga classrooms pa okay. So I believe nga we can really take off no kag we can really make our education develop kag advance no aton nga utok ng Pilipino yat hindi naman malawlawgan. 12 million OFWs are proofs no nga maayo kita magulubra galing subong ti amo na nga kinahanglan double, triple jobs hinihimuon sa aton na bago Deputy Secretary and we hope na DepEd is spared from politics magapokus nila sa pagpaayos ang kalidad sa aton education para ang yatin naton diri aton mga teachers mabupon. Muna gani no. Anyway kuana no every year do mo na ng problema na to mo ngayong topic namon ni Congressman Franz Castro sir. Pero nibla ko isa kita katingalahan naton nga kadalagko masang budget no. Every year nga do hindi kinaton ma-address like sining kakulang sa mga classrooms. Kita kabalo naman kita nga ti gina kuan ina no. Every year gataas ang mga number of enrollees. Ti nga hindi tanay nga maplanuhan a year after no o nga may mga budget representation magita sa duha ka sagay sa aton nga legislative branch no pero do hindi kinaton ma-perfect Sir Richard. So alin sa una bumupon sa muna gamay pagita mo na batian tang correct na so I tend to believe sa isa ko sa amigo ko kay Sir Golberto Dahaw nga ang education I am not accusing anyone no ati wala sila kuno plano ang aton bureaucrats ang government officials at the top nga iso kaya nga kapital panigali magpang-loan kung magpang-loan kita sa World Bank, Asian Development Bank and other financial institution pinakadasin nga makahulam pa kung ang imo nga itaya education tapos hindi ka man to ka-loan kung wala problema ang education and after mabaton mong loan according sa aton migo ni nga ipanagtag mo na sa ibang agency no so meaning constant na lang ginaday ang problema para nga may constant na nga source of borrowings ng aton economy sad to say iti nga pila na 13 trillion ang aton na utang daw nagahamboy-hamboy permi kay pangutang tang ginakapital tang edukasyon ti ang mga manggarano ni mga pungsod ginatawag ni ganis ang aton mga utod nga mga left na imperialist no gusto nila manakop hindi man sila kaindi kaya kung hindi sila magpahulam sa aton hindi ta kapadala sa quality kag skilled overseas Filipino workers sila galing duwa na ning ila ganansya makapahulam sila na interest sa kwarta ikaduwa pa sa agreement nga they will intervene in our curriculum kasi isa na siya sa imperialism na sa yapo no and then they will suggest kung paano nga himuon ang pagtudlo nga maayo kuno pero ang tuyo nila na mapanami ang mga workers na ilay matunon sa ilang mga pungsod so sige lang amo na subong nga reality we will just adjust the situation na mapaayo naton pero admittedly gina-interbinehan nilang aton education malalay naman ibumpon sa mga teachers ta kaysa naligad Australian aid.
Kaya ang amo na nga daw gina-retaingan ang mga teachers, ginatawag na siya nga Individual Commitment Review Form, IPCRF. So, 37 nakapruiba nga nagatuglo ka sa Mayo, parang 37 nakapruiba, may mga kaakibat ng mga mode of verification sa mga papel na, may mga reflections, kilalain na teacher. Hindi si tudlo nila kung sa ate mo na ilaw brahon. So, right now, sa atong bago nga matatag curriculum, USAID naman kami, kag World Bank subong. Tiyan mo nagalalain kita kay ayo kita salary increase. Naghambal ang DBM, naginatunan sa nila kag sa World Bank. Ano na? Hindi mo makita nga they are part of the study nga ang salary increase na pangayo. Simple na pangayo ka salary increase kasi igado, taas, bilib laklon. Nga ara ang World Bank. So, because ang funding agency sa World Bank sa Manila, USAID mo, ipating inugtudlo, dira parte sa nationalism, tanawon mo na nila, guro hindi na mabutang pag Philippine-American War sa 1.4 million ginapatay ng Pilipino. So, daw mo na bilang kalimbawa na bumukons, na tiyan mo na sa mga reality natin, hindi ka masolve ang problema, may man gasalig ko sa funding mo, tiko na ano yung nila idiktate, ako na yung matumang na dress kung sa Pilipinas, kag nag-aagon to atong teachers. Alright, no? So, ang mga programa ko no sang outgoing Defense Secretary daw i-porso ni may continue naman kuno ini like ining matatag curriculum no Sir Richard. So nabatian ta to daw medyo i-continue at okay man na i-continue kay kadako ang gastos sa DepEd. Although nga na-linked ina kay Deputy Secretary Sara ti spare na lang ang politics palihog. Tikay nga obra sinasanday Yusik Gunong man kag ibanda nga mga maayo nga mga curriculum makers. Continue na kay dako na ng gasto ti kuno-kuno islan mo na gumod naman ng teachers and kasami gakatabo. Kung sinong Deputy Secretary pang bungkagon niya man tanatanan kag magliwat naman sa sugod ti gakapoy teachers tas we hope nga i-continue mga maayo ang daw hindi daya operational i-revise kag it's good nga we will review the K-12 kay sama sa mga autos ang K-12 ti amo ni si Senator Sani Angara sa 2013. Kaya tapos nabatian ta nga he is favorable for salary increase kag nationalism sa education. Nakanami sila kag we are hoping for the best from him. At sabay pa nga ma-deliver ang gina-expect natin nga dapat i-deliver sa aton nga Department of Education kay tama niya ka ma-open na sa klase ang focus ang Bilugan Nation diri sa aton nga educational system. So sabay pa nga ma-address yan we are not demanding him to solve that in 1 month, 2 months, isang 1 year. I hope na may matamat na may pagbago ang matabo. Sige, ang importante dira nga ti kamo sa part sa mga grupo sa teachers ng inhilway naman pamisaron nyo kay ti may gin-appoint na ang aton nga presidente sang nga magapabilin nga hang bala kita sir sa malawig nga panahon nga laton tagid ang July 19 ka mag-appoint bala no? So we are thanking that kay kabalo ka magposting ko anang DepEd bureaucracy kung wala na sa isang pinuno daw kadako sa agency kung wala pinuno tito medyo hangin kag kabudlay sa sitwasyon. Sige. Anyway, last na sir sa Tagalog version anong inyong final nga reaction sa diri sa appointment ni Senator Sani Angara kung sa may isa pa sa katuig tani no sa Senado sa Pungsod Pilipinas. Sir, ano po yung mga final reaction niyo dito? Ikinagagalak po natin ang pag-appoint kay Senator Sani Angara dahil may kinuno tayo ng DepEd. At nalalaman natin na ang kanyang ama noon ay DepEd Secretary rin at inaasahan po natin na marami siya natutunan sa kanyang ama at matalino ring senator ito si Senator Sani Angara dahil graduate siya ng London School of Economics. Inaasahan po natin na ang kanyang mga kalaman, ang kanyang sinseridad ay nandoon sa ating edukasyon at makapag-ambag siya ng malaking pagbabago sa ating mga guro, sa ating mga estudyante, sa ating sistema ng edukasyon at sana mapataas siya ang sweldo ng ating mga guro at mabibigyan niya rin ng suporta ang ating mga estudyante sa magitan ng mga learning tablets, ng internet loads, ng mga aklat at ganoon rin ang ating mga guro
at makikita natin talaga na mapataas ang achievement ng ating mga estudyante sa kanyang pamumuno. Right, sige, with this, Sir Richard Ilangre, sir. Salamat kayo sa sending a time. Good morning. Thank you very much, Mubon. Thank you sa Bombo Radio. Alright, Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Dugang ka reaksyon sa dide, no? Sa National News naton kay ina, nga interview taman kay Congressman Franz Castro sa Alliance of Concerned Teachers. No? So, ti daw okay man, no? Kampante man sila, kag daw pabor man sila, no? Anyway, ti wise move ini, wise pick, no? Ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-appoint sa kay Senator Sani Angara, no? Bilang masunod, no? Ka Defense Secretary. So, pamangkot sang iban, kagkalabanan, nga siling ti paano ya bumbupons, no? Ang isa katuig nga term, no? Ni Senator Angara sa Senado, kay ti ma-fully assume na siya sa ipalangakuan by July 19 as Defense Secretary. Hambal ni Senator Francis Chis Escudero, no? Sa didri makabanan, ti daw ay man kuno sang problema, no? Sabahin sa part ya sang Senado, no, sang pungsod Pilipinas nga kulang or may missing dira, no? Isa kay ti 24 man lang ning aton nga kuan di ba? Ang senador naton 24 man lang ning kabilog, no? So ti wala man kuno no? So ti may statement gani di sa pabati ta ni karon dugay-dugay ba to, no? Ang statement ni Senator Francis Chis Escudero, no, sabahin sang sining pag-vacant, no, sang posisyon ni Senator Sani Angara. Kasi liko gani kay na last termer ni sang senador kay ikaduhan niya na ini nga term, no? So grabe, no? Sa ikaduhan niya nga term ti i-sacrifice niya ina, no, ang kwan i-sacrifice niya ang ining nasambit nga nabilin niya nga term, no, dira sa Senado kay ti ma-assume na siya mo, no, sang iya nga as member sang cabinet, no, sang Marcos administration. No, so pero kun hindi pag ikaw maglisugot ati makandak sang kwan, no, sang special election ara dato kita mo, makandak sang special election, no, ti gali isa naman lang katuig, no? So ti majority man na karon sa Senado ara sa administrasyon. So danunit naman gid siguro at least sa 1 year makasave pa ang pungsod no, sang budget nga isuldo sa senador, no? Sa iyaga pila ka tuig ni, no? 11 na lang guro. 11 na lang guro ka bulan, 11 na lang guro ka bulan, no? Nabilin sa iya nga leader posisyon bilang senador sa pungsod Pilipinas. Diaryo ang portion sa pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero, no, sa mga instantos, no, sang mabakantihan nga posisyon ni Senator Sani Angara. There will be 23 senators. Senator Angara is due to graduate sa isang taon naman So isang taon na lamang naman mababakante yung 24th senator. I believe that he will do a good job and I wish him well. Malaki ang problema ang kakaharapin niya bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon, partikular sa mga kinakaharap na issue natin sa edukasyon, kabilang na siyempre ang mga suliranin kaugnay ng ating mga teacher, ng ating mga estudyante, kakulangan sa pasilidad, at gayon din kalidad ng edukasyon, primary at basic education sa ating bansa. Alright, no? So muna ang kabayan sa pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero, no? Kay ti saling niya isa naman lang nakatuig, no? So do ay man problema sa liderato sang Senado ang ining pagpatigayon ang makabaran sang siling pagbakante sa posisyon ni Senator Sani Angara. Sige, no? I hope nga or we're hoping, no, nga ti ma-address ang mga problema bawo ang kakulang sa classrooms, no? Ang mga classrooms ni nga napangguba ganito sa Bagyo Odette din nagligad sa pila na katuig to way pagani pang kayo sa subong sa 2021, no, tong Bagyo Odette ti way pa na pang kayo sa subong ti anong problema man ang depende ko nako masang budget sa ni kada tuig ti nga hindi ni makayo, no? Ang ginapadakuan tayo budget ang sa DPWH nga ginapang bungkal nilang dalan nga hindi dapat bungkalon kagayuhon, no, nga maayo pa pero mga classrooms ka guba ginapabayan ta.
Kaya man tani obra sa DPWS pagpatindog sa mga classrooms, no? Sa aton mga eskwelahan. Lagi na kulang every year kay every year nagataas ang aton nga mga enrollees, no? Amo lang na perming problema ta ti siling ko bisan si Superman para kurong ibutang mo na do gid masolbar. Ini problema ti amo man Japon, no? O ti pinsaron tabla, no? Kag usor baranta kun bala ma-address ede kay base amo man Japon. Munang Pilipinas way gaumwad kay ti mas laban pang kawat sa proyekto nga ihatag sa Pumuluyo. 13 minutos sa kaligid sa takna ang alas 9 sa agad sa ato sa Rigapagpalagan. Pagbalik naton dugang mabarita mga report sa ato beat reporters adres sa ato sa Rigapagpalagan. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Standby. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions na nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kung pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kung kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kung pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kung lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kung 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kung pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kung tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kung kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon.
Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tao nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga Sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 22 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa aga. Dito na kita sa pila ka mga natipon nga mabalita sa aton sa ring nga mga beat reporters.
Una naton sabay sa Bacolod City Government Center, no, si Bombo Mia May Francisco. No, sa aton sa pagpalagad kay buloon naton ining pila pa ka mga reaction dugang, no, sa aton nga City Legal Officer ini regard siya sa bahin sa sining pamatok tubla sang kwan, no, sang vendors sa Manokan Country o tenants, no, dira sa bahin sang Manokan Country nga subject for demolition na ini by July 5 sa Biyernes. Amo minigbantayan naton kay ti kahapon nagpahayag to, no, ang mga vendors or tenants nga hindi sila maghalin kung wala sang court order. No, nga issue ang syudad sa Bacolod para sa development sa diri kag sa kontrata lease agreement, no, sang sa tunga sang SM Prime Holdings Incorporated kag sang Bacolod City Government. Kag ti isa pa sa question man to nila ining pagparigayon sang hatag sang down, no, sang SM sa syudad last October of 2023 pero na-ratify pa ini Abril na sang tuig 2024. So do makadruda kuno muna nga mga gawi, no, o kuno ini mga proseso nga giparigayon dira, no, sa lease agreement sang sining nasambit nga Manokan Country. No, i-check naton, no, ini kag of course pila pa ka mga isyu sa sunod naton kay ting City Legal to sa bahin sang Libertad Public Market sa vendors kita naton nga naglalapaw naman sa 1 meter nga deadline nga kwan, ano, nga limit. So dagin patigunan nato sang clearing kahapon. So i-check naton na ma-report na tipo de Bombo Mia May Francisco sa pikalinya sa Bacolod City Government Center. Bombo May sa report, come in. Mga pabombo sa ginathag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga hindi applicable ang no court order, no demolition. Kay para kuno bombopon sa mga private property. Kung yara ya sa gobyerno, may ara sang batas nga demolish bombopons nga notice lang ang ihatag. Bombopons kung mga dumduman kahapon para sa ginpatigayon nga presscon sa bahin naman sa mga Manokan Country vendors nga sila ang nagapamatok gid nga maghalin sa ilang nga pwesto kag temporaryo nga magsaylo sa pwesto o console nga gin-provide sa ilang sa nga isa ka pribado nga kompanya samtang kinakayupa o panghon pa bombopons ang structures dira sa area subong sang Manokan Country. Bombopons sunod sa pahayag ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga dapat ma-file sa kaso kung pamatyagan nila bombopons sa mga vendors may ara abi sang binalapas sa ilaya kinamatarong ang gobyerno bombopons. So sa gihapon padayon o kung dayonon rather ang pagserbe sa nga closure. So it's either July 5 bombopon, tabuan na to sila sang mga katapo sang City Legal Office kag depende na Mayor Abby Benitez kun bala pagadagdagan na sila gilayon sang closure order kay pagka Monday bonds for sure mapadulong didto kagatagan sila sa nga closure o kung hindi naged maka-operate bombopons ng mga baligyaan o kung ng mga tenants sa bahin sang Manokan Country. Pero in case bombopons nga mag-bylaw abi ang paminsaro nila maglain ang huyop sang hangin bombopons pwede sila sa gihapon makasaylo sa gin-provide nga temporaryo nga stall para sa ilaw galing kay para lang bombopon sa mga updated o kung sa mga nagabayad sang ilaya nga renta sa ila dira nga pwesto sa may Manokan. Bombopons regarding naman sang sa kontrata abi kay tigin question man didto ang proseso sang bidding. Previously so pahayag ni Attorney Ting nga gin-publicate na nila ang bid galing kay wala bala may nag-upod o wala iban pagid nga nagbid sa SM ang nagdaog bombopons. Nakita man ako no pag na publicate. So kumpara sa ila may ara gid man sang na-violate abi ang gobyerno sa mga kinamatarong may ara gid sila bombopons sang right na mag-file yan ang kaso. Ang sa may
bahin naman bumupon sang kontrata kay ti 40 years contract ni unlike sa iba niya nga mga structures abi nga 25 bumupons may ara man kunugin basihan ang city legal office kay si Mayor Albi Benitez kung nga natigayon ina ang 40 years nga abi o kon ang kontrata bumupons kagte ang isa pagigali kag gina require sang SM abi nga magsaylo o kon batuno nila ang mga tenants sa ara sang business permit. So sa 24 abi didto ka mga tenants may ara lang sang pulo o kung masubra pulo bumupons mga 13, 14 kuno ang may ara lang sang business permit. So ina pa ang isa nga ipang validate bumupons kay wala na gid kuno sang extension although ti kagapon daw naga pabutsyag ang legal counsel sang manukan vendors nga ti kinahanglan may ara gid sang extension nga mapungkuan kag maistoryahan pero ti sa recent final nga desisyon ni Mayor Albi Benitez dayon ang July 5 bumupons nga pagpauntat sa pag-operate sa mga tenants sa may Manokan Country. Okay, no? So para sa syudad, ari sila gatindog sa ginhimo nila nga legal nga maproseso, Bubumiya? Exactly, bumupon kay antes na sila kuno nagpatigad ara man sila sa mga legal basis sa bumupons. Kagte ang regarding naman sa isa pagidgali ka ordinance nga point sang mga vendors dito especially sa ilang legal counsel ang ordinance number 16 series of 1983 nga ti ang Manokan Country ang extension sang central market. Ti wala man didto kuno na state nga hindi pwede nga gubaon o kung i-renovate abi bumupons kay di kung ektohon gid kuno suno kaya turniting dapat gani kuno hindi na da maka-occupy ang mga wala nagabayad kay amo gid na to ang gina-state sa ordinansa. Oo, mo magani no kay ti kumbaga may ginlapas ka na da iyang kuan ano nga violasyon sa hindi mo pagbayad ti din kada kakita nga lawig-lawig kapag iya nga kwanda no ginpasensya sang syudad. Gani bumupon ang kiti may ara man siguro sang grounds kag may ara gid sang gusto ipakigbato ang mga vendor to ang kiti do kalapit na lang bala bumupon siguro sa deadline kiti sang tinalikdan nga mga binulan daw ka hipos do kalinong lang man sang naglapit pinagdagan na sila sa notice to vacate so dara na lang sila guro bumupons nakahimasmas nga ti kinahanglan may ara sila sang obrahon. So sa bahin naman sa illegal kung gusto gid man nila magpasaka bisang kaso bumupons ti mahulat man lang na illegal ti sa karon final na ang desisyon nga ti sundon gid July 5 nga pagpahalin pagpauntat sang operation pagbaligya sang mga vendors sa Manokan Country. Tiyan mo nang bantayan ta no Bubumiya sa Biyernes kabay pa nga ti mangin smooth lang ang demolition. Bumupons actually hindi ta na siya pag-i-demolish right away kay ti hatagan lang na sila sa closure kay ti ang unahon ginada nga i-demolish bumupons ang sabahin sang vendors plaza. Kag kinahanglan bumupons ma-vacate naman ang sa likod nga area dira sa may barangay 12 na da bumupons dira na demolish antes ma-demolish inang Manokan Country galing kiti sa kontrata kinahanglan nga clear wala tawo ang Manokan Country nga area kay para ti sige siguro bumupons ang pag-construct kay kabudlayan man nga may ara pa da sang tawo nga mangguba o kon mang-demolish sa likod nga bahin sang barangay 12. Bumupon sa ribala pa sa dugang pagid nga detalye pamatian naton ang pahayag ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang head sa City Legal Office. Akala mo man ang ni Joe Max sang sulat niya sa amo na no demolition, no court order, no demolition. Actually applicable lang sa private property, hindi sa government. Kaya sa government niya may law gid yan na makademolish kaya by mere notice lang niya. Di kun amo nang stand nila kag kun i-closure sila namon kag dapat ma-file sila kaso kun sa ila pamatsyag may sala yang government sa ila.
Kay karon ang budlay ni gambal lang sila way base ambi nila insakto ila ginambal dapat ma-file sila sa korte sa amon kung ano gining insakto kay karon magsabtanay lang kami way makami memo mapatigayon na kami diapon demolition way man may mouse dapat sila mangayo kung kita nila kung way kami court order ma-file sa injunction hindi kami makasigi sa amon na mag-demolish sila or actually hindi mapamang kami ma-demolish sa Manukan closure po namon sa uli namon ni Mayor as is in July 5 na salang sila July 5 kung hindi pa na sila i-close kit sila diapon namon fence kag ang ilagid business kay damo pag idadaan wala na business permit pang-implement na lang gid namon ang buot nila ganon hindi namon mag-question ang tenant sang SM kay gabayad man sila rental sa SM. Actually, ang rental is use of use of the property na yung rental na bayad nila. Ang business permit is ang actually biskan cultural heritage hindi mabal na hindi mo ma-renovate. Ng cultural heritage ang Manukan ang mga sina ng Tlaguba na unang cultural heritage na hindi napag-islan. Actually, ang tingalaw ganing sila na palinon sila kay ang the same ginadyapo na mabalik na sila kayo nang ang lugar. Ang hindi ko kinsindi kay ang binila ginapalin sila na sang city na temporary lang sila masaylo. Actually ang public bidding yan actually ang tingala ko na public bidding kinakaara man to sa kontrata kung saan kami nag-publish ang bidding kag unsolicited proposal niya mo dayon nakabalo man sila na may publication. Abudlay na sila sa buong. Abudlay gani kay amo na gusto nila na tanan lang iabal nila biskan way sa kabaloy pangabal lang nila kung nabalaan man nila now matag lang sila issue. Kaya amo na gani gambal ko kay mayor kung dugay na sila gambal na may grounds kid sila. Dugay na sila nag-file kaso sa aton nga sa subong way takabaton kaso sa ila. Sila kung kita nila na violate ang ila rights, they should file a case. Actually, kung may case may possibility kinayan na madaog ka kung maperde. O anyone can file a case. Ipo hindi ka naman nabal na makadaog ka man dayon kung makafile ka case. Ang lease ya sang property hasta ganit na 99 years Anong ginabasihan? Civil code. Actually ilan na iya mga lease na iya sa konstitusyon niya mga foreigner na lease ya hindi na iya applicable sa diri na lease. Amo na list na actually nakin-raise man na before nila tikin sabat man na sabong ang issue lang daw recycle lang na liwat-liwat. Amo na amo gani biskan sino maka-file. Why na hindi naman na maalang mo sila punggang gusto nila mang-file. July 5 asa lang sila operation July 5. Kung hindi sila by 6 Sabado or o by Monday kami pang-close kit sila. Actually na ko ni kay Mayor na ba ko mayor why man ni nag-signify ni ang sa Manukan country kung maabot in the event ni na once na mag-closure ta mga ayo makagto naman din mga ayo naman ni kung na masaylo sila sa digto sa facility sa SM. Aba ko i-allow ta na lang guro ang updated yan na mga tenants ang Manukan na nakabayad yati more or less mga pulo giguro ang hindi gid makano kay ang ilan na utang mga 400,000 pa mo. Actually mga ang kung wala permit daw mga sobra na sila pulo wala permits. Amo na ginambalan na sila daan namon by June 20 dapat mapa-signify na sila kay para kay sa SM to gaano man ng SM na dapat ang masaylo sila may mga business permit. Di sila daw wala man lang sila kay basi may iba na sila na sayloan guro. Ni man patalagin ni guro mo kay ang atong gibasiya actually ang basiya tanaya before ni isang law na pagpasang PPP code of the Philippines na ya. Ang gibasiya tanaya ang local ordinance na PPP. Di amo nang iba din na project nag-delay kay tungod nag-follow na sa PPP code. Area wala ni nila po. Area before niya local ordinance na gin-follow ya. Kaya mo na budlay kay daw lain ng ilan na lain ng ilan ginapaabot niya sa mga tao to ite kaluoy la tong mga vendors suli makagasto kaya magkuha abogado para mag-file kaso ambi mo may kinamatarong gali sa laya pagpati mo ya. Ano na ginahambal nila attorney ordinance number 16?
actually ordinance sa sang market na ginbutang da ang as Manukan extension sang Central Market ang Manukan Country. Tingala ko na biskan sa ordinance kani kung sekto na bago natin hindi ka kabayad palinon ka man diapon. Di kung da ka mabase sa ordinance halin ka man. Agway ba to sa ordinance na ambal na hindi mo mapakayo ang market da ang Manukan da kay ara kan man lang Japon ipakayo man lang ting ilaya gusto daw hindi nila pagpakayo kay gusto nila hindi gid sila gusto sa SM na kay naanad sila sa government na libre lang ya kay kada eleksyon niya mabuto-buto lang sila ya. Okay, bumumiyati, very well said, no? Sa Attorney Teng. Yes, ato ni bulutong tayan endorse dito mo pons naga-resist gid sila kag ila gid ginademand ang court order antes to sila maghalin o kon magbakit sa ilatag sa tag mga pwesto. Sige, no? So, injunction yan, bali Attorney Ting, kung gusto gid nila, file sila injunction to no? Sa korte, pero tiho, galing kay wala man? Wala pa bumupon, pero may ara sa plano sa nga magpasaka kaso man ang tenants abi pagi ang legal counsel si Attorney Joe Max Ortiz kang isa pagid sa grupo bumupon sa kasanag ni pasaka man sang kaso batok man sa syudad kay Albi Attorney Ting kag iban pada bumupon para siguro pawatwag Manila kung mapahibalo Manila ang ilaya nga kinamatarong kung may ara gid man yan ang syudad magahulat man lang ng City Legal Office sa kaso nga ipasaka nila kung may ara gid man. Mo gani no kay korte ang makasabat sa in the end mo no. Sige. Anyway, at least na present pa naton both sides daw. Ining bag-o lang tawag issue dra sa Manukan Country. Salamat gid Bombomiya. Yes, Bombong para sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Miami Francisco para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, no? So salamat sa report ni Bombo Miami Francisco. Diba sa aton sa liga pagpalagad. Tiniya kung aton sila nila sa unti legal kuha niya, no? Batol sa party asang vendors sa Manukan Country. Tenants, no? At the same time sa City of Bacolod. No? Kay basta government property ko, no? Why man na sila nga kinanglan gid ya kwan sang tawag sa ganit, no? Sang court order para demolish, no? Kag sa bayan sa Sector Ordinance sa series of 1983 nga why matukuno na butangin ni pwede na i-renovate. No, actually ini part sang public-private partnership sort of PPP scheme nga ma-partner ng syudad sa private company para i-develop ina. No, kag may contract of lease agreement ina. No, sa syudad kasang SM. No, so maka-income man Japon ang syudad sa dira, no, once i-develop lang ni SM, no. So pero ang scheme na siguro I think daw 70-30 na. But bisan pa paano, may ara da SSM, si City of Bacolod, no? Nga part sa sanang Manukan Country, no? So applicable na kung court order, no? Sa mga private nga mga nga mga institutions o private nga mga kwanda, no? Nga mga edipisyo. Pero ilang taon naton ini kay ang Attorney Ting, yati kung gusto nila nga balabagan ng demolition, tanim may injunction sila ma-file sa injunction. Kung TRO sa korte for pending sa sang demolition nga pati ganoon ni sa July 5. Actually sang kwan pa natani, no, sang I think pagsugod gid sang tuig 2024, no, ang ining demolition sabay sa aton sa Manukan Country, no. Pero galing extend until no nga tinagabot na gid ang subong nga Hulyo 5. Sige, 40 minutos sa kaligad sa takna alas 9 sa aga. Update na namong kamo, no? Kano magid ang mga pila pa ka mga magakalanabo, no? Sabahin sa sining nasabit iya nga issue sa Manukan Country. Sige, no? So pila pa ka mabarita naton litunan ta si Bombo Denverquiano sa patrol, no? Kay ti damo balin ka pamangkot. Sabahin sa sining kaso, no, ni tublang ginpatay, no, nga isa ka 20-year-old manog 21, no, nga si Nikos Balagusa. Doon tumanyo atong ginsulod bala sa puluyan sa Granada High Subdivision, Barangay Granada, sa syudad sa Bacolod, no, kagintiro, no, sang mag-utod nga tungho,
kay man ang istorya sa likod sa una tabo nga ining si Nikos Balagosa kag ang bata ni Tongho, no? Ang naghinagaray ininom pod sa barkada ni Nikos, no? And then nahubog ang babayi sa isa ka birthday party kag ginmolestahan sa sang upod niya man nga mga lalaki nga nag-inom. No? Kag ti nagreklamo pagkaaga nga daw nagasakit kunong iya sini nga private part, no? Sa iya sini nga lawas. That's why nga ti naglaom kag nagpati nga ti ginhimuslan sa ginhubog siya, no? Kag ginhimuslan, no? So ti napablatter sa bahin sa area sang police station number 5 kag na-locate man yung mga suspect pero ti ano to kung nga ang way gidakop sa police in-invite for questioning ang mga nakaupod sa sining babayi, bata ni Mr. Tunghong, suspect karon nga nagpatay kay Balagosa. Oh, kag ti hasta nga naglabot sa punto nga daw si Nikos to yung napatutuan nga amo ang ginpatay, no, ginsulod sa pulante mo na siling ko kaisog subong, no, sa mga nagpatay tao ti way gitamimo kon patsyon ta nila, no, kung sa bagay ti kon patsyon kanila way kamay sala, no, ti depende naman lang ina, no, kay sa maabot ang mga inadlaw ti kilit anay man ta Japon magkalamatay man ta di Japon, no. So pero tayong pamangkot kung bara magalinong ang kalag mo kung mapatay ka na madula ka na sa kalibutan ti instead imbes nga ang grave case ang sulbaron subong niya sa pamilya Tongho sila ang ginalagas kaya ginalughot karon sa mga otoridad. Pero dotong duha ka suspekto nga naghimulos sa bata ni Mr. Tongho kung nadakpan to. Sige, i-check na to na kay may mga reaksyon diri dugang papalikan ta gito, no, ang pamilya Balagosa sa kay Bombo Denver. Sa Pia Kalina sa patrol, sa Bombo Denver Quijano. Bombo Denver sa report, come in. Bombo Pons, mga kabombo, no, at atong inigin kamusta ni si Eric Balagosa, ang amay ni Nikos Balagosa, no, saan matunduman naton sa tinalikdan nga pulan nga ang iya anak nga si Nikos ginlutang sila mismo nga primalay. Sa subong nga mga nadlaw, nagahulat na lang ini sila nga makuha ini sa nga judge ang ilagin file nga kaso batok sini sa pamilya o kon sa magulutod nga Tongho nga amo ang kinatudlo nga pagsulod paglutang sini sa kay Nikos Balagosa sa ila mismo nga balay dira sa may barangay Granada, no. Ini nga nakakumpleto naman ang ilang mga papers o gani ginahulat na lang kung sino ang magakapyot nga judge agud nga magpatawag sa ini sa magulutod nga Tongho. Ini kung magpatawag na kung makuha na sang judge ang ilang pag-file nga case is ipatawag ining duha nga mag-utod nga Tongho. Pagkatapos ipatawag kung hindi magpakita amo na pagdagdag sang warrant pero of arrest. Siguro sa kwan pala una Guru Bombo Dem sa prosecutor. Yes, Bobo Pon sara pa sa prosecutor amo gani nga kung ini ang magulutod nga Tongho kung hindi mag-counter. Oo. Oo. Kundi file to nila ang case, no? Sa prosecutor's office sa Bacolod. Pag file sa case daw tagaan na sila sang kwan, no, sang sabina nga makasabat sila within 10 days, I think, daw mo nang allowance mo. Yes. No, kag kun sila makasabat within 10 days, no? Ti may maproseso naman na ng himuon ng prosecutor. Kag ti para nga maka-issue sang warrant of arrest. Exactly, Bobo Pons, no? Amo naman na ang ginahulat sa subong sini nga pamilya Balagosa, no? Para agud. So galing ka mo nagiba ng inspektaron ta kay ti daw ay na kuan ay chance nga mag-appear pa na sila. So kung laton ta lang gid subong nga mapagwa ang warrant of arrest. Exactly, Bombo Pons, no? Para ini sila makuha naman sang kapulisan. Kaysa subong aton man gidangatan ang nag-investigar, no, sa sini nga kaso nga si Police Lieutenant Colonel Joey Puerto nga suno sa iya ang mga suspetsado is nakaay o nakakita naman ini gyapon and ginabantayan naman sinibla kung sa ilang mga giho. Kay karon di man sila madali ilabtan kitungod armado man ang suspetsado. O gani ginahulat na lang sa gihapon ini ang decision sa isang korte kung hindi bala sila magapakita sa ginhatag nga pulo kadlaw ng korte o kung hulaton naman lang nila nga madagdagan man sila
warrant of arrest amo gani sa pagdakop sini din sang kapulisan. Kay kung may ara na papel nga ginakaptan ni kapulisan is pwede na ini sila kuwaon. So far sa City Bobo Pons is ari lang sa gyapon diri sa syudad sang Bacolod ini ang mga sospetsado kay sila ginapabantayan man sang kapulisan Bobo Pons. Ari lang kuno sila di? Yes. Yes, sa Bombo Pons no so ina kay Police Lieutenant Colonel Joy Repuerto no kay nang kung anong ilang agiho kung din man sila magakadto may nagpabalo man dayon sa ilang and lang nagpabalo nga si amuna ari di or naglakat sa amuni at least na monitor sa gyapon ni nila ini ang mga sospetsado so subong nga Bombo Pons. Okay, no. So ti mo man na. Ngando mo lang na sa mga ginikanan ni Nikos isa man lang no nga ti manakop ang suspect para nga mahatagan matustisya ang kamatayon sa bata nila Yes, Bobo Pons ang aton naging istorya ini si Eric Balagosa amay ni Nikos no. Halos kada adlaw kuno nga ginakalbaryo nila ang pagkapatay sa ilang nga bata no katungod wala sa susubong wala pa sang hustisya sila nga nakaptan nga magahatag sang hustisya sa nga bata no halos kada adlaw hindi pa nila sa subong mabaton nga ang ilang bugtong nga anak wala nasa ilang nga poder Bobo Pons wala na hindi na nila makita dito na lagit asta ang iya nga kabuhi. Bobo Pons para sa dugang nga detalyato ni pamatian si Eric Balagusa ang amay ni Nikos Balagusa. Do halos sa dadlaw do grieve ka isa pa ang nagapadugang pagipabugat iniblang mo siya nga kadugay. Oo. So ano kuno ang gingimo sa isang kapulisan sir sa update sang kaso ni kay Nico sir? Actually, ang pulisya daw na uubra naman ilang ubra kay na-file ang case. Actually, daw hindi ko lang marami daw last week nagbalik kami ito sang nag-file naman ito sang June 10. Pagka daw after 1 week or 10 days nagbalik kami ito kay daw na in preliminary investigation siguro sa fiscal may probable cause kag nasulod sa DC-20 na tawag na nila inascribe murder ang kaso daw may ginpapirmahan to sa amon nga supplemental nga complaint pala para masulod sa murder case sa DC-20. Okay. So sir, so ang ginapaabot na lang namon subong marapol tani makuyatan na sa judge para makaisyo na subpina tapos mahulat naman daw 10 days muna pag release naman sang warrant of arrest kung di sila mag-respond sa subpina. So balik sir, may update ka mo ya sir sa suspect sir sa duwa sini sa magutod sini? Wala kami update siguro ang police siguro I don't know kung may hara sila siyempre hindi maganda sila mag-divulge sa tanan nila nga nabalaan kasi natago pa na nila siguro para nga hindi masunod yung operation. Okay, oo. So sa subong amo na lang gid na sir gahulat kamo sang makaptan sang judge ang kaso ninyo. Oo, amo lang ginangatan marapol na sa bala kag masulod na sa branch kundi sa branch. Kaya ang judge na may isyo sang subpina sila mo do sa amo ni Dia after na subpina ang magutod. So may 10 days na sila nga para maka-counter. Kung di sila mag-counter, within 10 days, ito mo na napag-release ang warrant of arrest. Para sila ni madakop no kung din sila kung saan man sila gapanago. Kaya kapulisan tayo, hindi man puro lang sila lead pero hindi ibla nila masulod kasi wala sila okay. Wala sila ginawayatan nga warrant of arrest. Amo na lang sila. Amo na lang gid ang ginahulat ninyo sir no pati amo na lang nihulat amin amo nga mga release na warrant of arrest. Ang problema kasi kung sa police pwede ta ka-follow up ambot I don't know kung sa walang justice pwede ba ta ka-follow up o hindi. Okay, oo. Cheers. Yes. Bobo Pons. Okay, oo. So muna siya no sa level sang fiscal or prosecutor no pasabto na sila Bobo Denver kag kun hindi sa kasabati i-raffle ina no sa judge na mauyat sila no kay may failure sila nga makasabat so botan na sa recommendation sa fiscal nga wa isa kasabat and then i-raffle sa sa mga judge no sa mga branch dira no kun di na makatupa ganin pasabton pag isa grabe nga mga proseso gali no sang kaso no pasabton pag sila da within 10 days pwede pag makasabat is the time nga
kag maka-appear, that's the time nga maka-issue na warrant of arrest ang aton nga korte, no? Bunga Denver. Exactly, Bobo Pons, no? Duara lang tanan nga ayun, o tanan nga Bisan pag nga daw klaro na iya nga may krimen ka na tabo, pero due process kaya dapon niya nang pangibabaw, no? exactly, Bobo Pons, no? Pwede pa nila matipinsaan nila kung galing kung ini ang mga suspetsado magapakita sa ginapat kung sila ipatawag sa korte, Bobo Pons. Okay, sige. No, tigabalo kita, no? Kung ano ang ginabatsyag sa isa ka ginikanan nga madulaan sang bata, no? Labi na nga ti kwan ini. Uniko iho, no? Ining Nikos, no? So, ti sa part sa aton mga kapulisan sa BCPO, mo Denver, musta gila monitoring sila mo to gina sa dire pa sa Bacolod ang mga suspect? Yes, Bobo Pons, no? Sa Tony Gidangatan, si Police Lieutenant Colonel Joel Puerto, no? Sunod siya, isang kaso, isara na magigyapon sa buong sa korte. Kag aton manigig kamusta bala kung sige gyapon ini-monitor kasi suspetsado. Kag suno sa kay Police Lieutenant Colonel Puerto, no? Na na-monitor gyapon nila ini ang mga biktima ang tungho, no? Ari lang gyapon sa sulod sang Bacolod. Wala man ining news or ining update sa ila na ini nag-ara na sa nagpalagyo. Kaya kung once nga sila magalakat, may sanaba man na may monitor, may ang information sa mga kapulisan na kung di sila magkakadto, sino lang ginakatuan. Kaya hindi man nila madali-dali lang confront or ano, kaya wala man sila sa papers, kailangan nun, na ipakita. Kag ini ang suspetsado daan hindi siya loglaw kay tungod mga armado ini kaya kumadunugan ta sa paggamit ganitang sa paggamit at sa pagkapatay ni Nikos. So kuan na sa declare din na sila nga armed and dangerous? Yes, puno sa kay Major Police Lieutenant Colonel Puerto. So far ginahulat na lang gid nila nga ang decision sinisang korte kaya para magiho naman nila ang kaso, Bobo Pons. Bobo Pons, para sa dugang nga detalya ito ni pamatian si Police Lieutenant Colonel Joey Puerto, ang Chief sa Bacolod City Investigation and Detective Management Unit. Ako man sir, resolution wala ko man mawaran kung anong suspekta. Ginawala pa nato ng pansang korte kung nagmawaran. Amo na mamanhat na sa ila. So far sir, ang mga suspetsado ni sa inyo paglantaw, ari pa na di sa syudad sa Bacolod o nakalagyo na? Ari na sa Bacolod sir, ay itong mga inter-community, nag-monitor na sila kung magwas na kabangkantada sila sa area. Kasi ginakama naman sila, si armado ni sila mo. Kasi karoon ng ilang presensya sa palibot, may mga armas. May daw pa, so, trip sa doon palibot, kay armas ng armas. Okay. So parang ilang whereabouts ni ginakama naman, ginapadalo sa bantayan. Para na sa area ang mga suspekta. Okay. Malaman and na-monitor nyo man eh. Okay, di laps naman nato, nagpursot. Di file naman ang murder sa ila. Pagpasawala naman na mag-umpisa naman ha. Pero ang ila yung movement, di naman ito sa atong inter-community sa area. Okay. Okay, oo. Kaya may report kami nga nabaton niya mo Denver nga why na kunodis Bacolod yung mga suspect mo. Sige patay ini Police Lieutenant Colonel Puerto, no? Na ini mga suspetsado rin pa sa Bacolod. Kag ginamonitor man ini nila, Bobo Pons. Sige. Oo. So batayan na nato na. Anyway, gin-update lang ini kay damo bla nagapamangkot, no? Sa status, no, sang sining nga kaso. Anyway, ara na, no? Why din kinapabayaan sa ato sa nga mga kapulisan, no, diri sa Bacolod City Police Office. Salamat gid Bombo Denver sa sining report. Yes, Bobo Pons, mga kabombo na nga balita gikan sa patrol ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat no sa patrol. Bombo Denver Kiano, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 56 minutos. Ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Andre pa sa ato sa liga pagpalagad. So nagapati ang aton sa nga mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office nga ari pa Japon, no, sa Bacolod City. Kag part sa Negros Occidental, no, ang ining mag-utod to, no, nga tungho,
no nga kung sa diente amo ni siya ang naglutang dito, kita gito sa CCTV mo, no nga sila gito, no nga nagdulog sa tubang sa balay ni Balagusa, no kag nanaog may mga bitbit nga armas, no sakay sa pula nga Toyota Vios, kag samtang nga nagahampang bilyard to si Nikos, no pagkita yati sumunod sa balay pero ginsulod gito asa sa kwarto gid, no sang sa biktima, no para sa akon ti masakit, no para sa isa mga ginikanan bla ti imagine may na lang gani, no kay ti ang kwanto bla mga ginikanan ti way magintandog, no ang amay kag iloy ni Nikos, no kay nagapalipod pa to si Nikos kuno sa amay mo sa iloya kay nagambal nga mama wala ko sala, tamo ka sakit sang ginhimo nila, no nga pagpatay sang sa biktima sa tubang pa sang mga ginikanan, no so ti mamuni nga sitwasyon balis karon tabla kun kamo man abi, no although ako kun may bata ko, ang bata ko ginhimusan ko na, no anong ang reaksyon mo amo gid na, no ang first mo nga mga reaksyon nga rumentado ka kada mamatay ka tawo kada ano ka mo, no di ba? Pero ti ang hustisya hindi man pagbutang sa kamot mo, no ti kilala naman to mga suspect, kag ara man lang nada kag pwede man lang ma-invite for questioning ka badakop, no madala sa police station, no ti nga ikaw gid abing mangamot nagwa to karon nga ti way kaya salig, no sa aton nga otoridad, no way kaya salig kay nga ti mas kuan ka paya mo, no? Mas dasig mas abtik ka paya kamot, no nga maglutang sini sa kay Nikos nga ti sa pagkabatuod si Nikos siya gani although patay naman to pero way kita ka ang istorya yang nagwa yang way gid sa kalibtanan niya mo, no sa natabo nga pag himulos to sa bata ni kuan ano ni Tungho, although una sa gani kuno puli sa isa ka birthday party nga kaduan nila andin tong iya makopdanan amo to ya, no kay lately lang may CCTV man to nga nagwa nga ti ginakastigo sa babayi ang lalaki nga amo nang gimulos sa iya kaya nahubog siya. Ti makapila naman naka beses naton nga ginahambal diri nga ti basta may makabataan kita nga mga babayi, no proper guidance gini sa ila kay ti nabla, no di ta kapakot kay ti may mga personal na sila nga mga outings o nagarayda sa mga barkada, no so ti dapat i-checkeron ti especially kun hapon, no ning mga birthday ti hindi gid, no kay ti ang padulungan sila hinagaray bla inom-inom, no ti mahilang kun ikaw yan na naman mag-inom ti kun baguhanon ka mag-inom be nga sa baho pa lang ya kalimnon ya nalipong ka na, no ti kunti mapamintahaan kada sang mga kaupdanam especially mga lalaki, no so ang duwa to yang at last man until now, no kay dapat luguton man sa mga kapulisan ta dakpon matong duwa to kay para sanagan na gid kag ti magtawhay man to yaho, no ang kalag ni Nikos to nga ti daw nagwa nga siya ang mastermind siya ang ipasibangdan pero mabalaan ta gining istorya sa likod sini kay ti basi man bala tuod, no kung may part basi, no pero ti based sa mga information nga nagather naton ti daw una gid nga isaya puli kag way gid siya sang kalabtanan to, no sa paghimulos sa sining bata ni Tungho. Ti sa Kapulisan Station 5, no ti di natong duha ka suspekto way na nagdulog naman ta, way tanan na monitor di na to nagkaladto di gid na bisa makadto man, no so ti kita yan nagapati nga ti kung may krimen kaya ginimo, no you can run but you cannot hide. Makapalagyo ka pero hindi kaya ako mapanago sa mintras. Madakpan ka gid, no sa ato makasuga mo na maguro balikan ta to Bombo Denver, no sa kay Nisha tubla si Nisha bigyan to ang kwan ang hepe, no kung nalipat nang ko, no Porsche, no hepe sang kwan ano sang nilisan sang police station number 5 kung balati napailan naman to kaso nga rape, no ining duha ti ano may monitoring kita nga ari man sila ano ko dakong chances nga madakop man nato ni sila kag maparabat sa krimen nga ila sa nga ginhimo. Unang minuto na nakaligid sa tak ng alas 10 sa agad sa aton sa nga pagbalagad. Buwas pala, no kay medyo lang alang tiyempo ta pabasa naton ini, no kay because sa sining mga surveys bilang gagilinuwa de kung sa gido pikoy mga survey, no may accredited kita nga survey nga nung iatan sa kwan ano sa mga posisyon diri sa syudad sa Bacolod pagka mayor, pagka vice mayor, pagka congressman. No, patpat nato na buwas, no kay isa ka credible nga survey ti ari ho.
anong mabakod nga tandem, no, para sa 2025 election sa pagka-mayor di sa siyudad sa Bacolod, mayor kag vice mayor. Diri na tabi sa congressman kag pagka-mayor. Dapat yung ma-partner gini ang mayor kag congressman mo, no, sa Lone District, sa siyudad sa Bacolod. Sino mas mabakod sini diri? Kag sino nakakuha sa dako nga porsyento? Di diri man na Japo galibot-libot sa mga politiko di sa Bacolod. Dala na nada, no, si Mayor Albi Benitez, no, diri sa aton siring syudad. Sige, pabasan naton ina para may tiyempo. Standby na kamo sa masunod naton siring mga drama, ang misteryo sa kabuhi. Alas 10, tubtob alas 10:30, once sa Laba. Alas 10:30, tubtob alas 11, kaya recuerdo sa alas 11, tubtob alas 11:30. May lang nga pagpamati dira sa bansang Pennsylvania, USA, no, si Sir Alvin Celdran, no, nga nagapamati gid sa aton siring adlaw-adlaw, no. So mga komento nila hindi sila gusto sa private kay stricto sa baydanay kag may standard sa sanitary sa lugar. Kung public kabat pinagusto sila, gamiton pa ang tinaga nga pigado. Pigado, pila ka dekada, baligya nyo, pigado Japon wala na ganim gabayan-bayan. Sa manuka ni, no, ang reaction sa nila. Anyway, sige. No, so, si Sir Nunoy Carrera. So sign on to sign off gayong iyang radyo no, sa Barangay 1 diri sa siyudad sa Bacolod. Noy, good morning. Si Joel Kilya about sa Sabado, no, masuksok sa kuno barong niya. Kay ti ang ihada tato kalaslon, no, sa Sabado. Sige. So best wishes sa inyo, no, kag congratulations kay ihada kag ihado. Way pagani po kay ihada na kay ihado ga declare na, no. Makumparihay na sila. Sige. 5 minutos sa kaligan sa tak na alas 10 sa galang-alang na tempo nato na, no. Diri sa aton nga pagpalagad Miyerkules, no, kitang edisyon petsa 3 sa bulan sa Hulyo tuig 2024. Ayolagan si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo na pagmati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa nagakaigo nga prescription para sa bulong. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo.
6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tao nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
karon sa kasagpon sa taon matahong nga sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Sugod sa to. Masami na kami nga magkaupo ni Diego. Tugtog nga nahulog ang amon buot sa isa kag isa. Masami na kami nagsalo sa kalipay sa kama. Kaginsugid ko kay Diego ang mga hitabo sa akon una nga paghigugma. Kaghalo sila tanan. Magkanawang. Kaginapatihan ko nga ginhungod sang kapalaran nga tabuon liwat ang amon mga banas. Mahal ko gid ikaw, Ariana. Ikaw man, Diego. Mahal ko man ikaw. Kaginasumpa nga pakamahalon tubtob sa katubtuban. Tungang gabi naman. Kag-ari naman ako liwat. Liwat nga nakaangkon sang kabuhi. Ang akon mahamuok nga katulugon. Gindamgo ko si Clyden kag si Diego. Ang duha ka lalaki nga ginhigugma ko. Ginhatag sila sang panahon sa akon. Apang ginbawi man tayon sa kapalaran. Kagsubong. Sa ikatatlo nga kahigayunan. Madula sa akon ang lalaki nga ginpakamahal ko. Isa ka malaking katam ko. Isa ka sumpa nga hindi madula sa akon pagkatawo. Oras na nga magbayad ang may mga utang. Oras na sang pagpanukot. Dua kadlaw nang nakaligad. Apong wala gid magpakita si Ariana diri sa mansyon. Kag hindi ako makaibalo. Kung dapat ako magpasalamat. Kaya wala pa niya ginbalikan si mama. O kung dapat ako magbatsyag sa kasubo. Tungod wala siya nagabot. Hindi ko man mabatas nga bayaan si mama. Tungod na kayo pala ako, nga mas kinahanglan niya ako subong. Malakat na wala kita, anak. Oo, ma. Ato na sa salakyan ng ato mga dala. Kita na lang ginahulat. Ason! Atipanan ninyo sang maayo ang balay, ha? Mabalik-balik lang kami dire. Para nga magbisita. Oo, day Kami nang bahala dire. Ay, dali na anak. Ethan. Oo, ma. Ginasubuan ako magpanumdum. Hindi ko na makita liwat si Ariana. Apang dapat ko siya kalimtan para kay mama. Kag nakaibala ako. Kapag abot namon sa syudad, ipadayon ni mama ang plano niya na ipakasal kami ni Irma. Nakaibala ako. Ginahigugma ako ni Irma. Kaganda siya nga buhato ng tanan para higugmaon ko siya. Kag siguro,
Inagiman ang dapat ko nga buhaton. Wala masang kadtuan ang pagigugma ko kay Ariana. Ganit bisan masakit. Dapat ko nga kalimtan ang amo nga paghigugma. Kalawig sa nga man biyahe. Apang wala gid ako natulugan. Ay, mabudlay katama sa akong nga bayanang lugar sa diin. Nagigugma ako liwat. Bisan hindi sa husto nga babae. Kag sa husto nga panahon. Tatlo ka tao pang dapat ka magbayad. Kag ipaulihi kong iloy ni Ethan. Nakahibalo ako. Nga sa liwat namon nga pagkita ay makita ko naman liwat si Ethan. Abang, wala na sang kaluoy pa sa kasing-kasing ko. Ang ari sa huna-huna ko. Amo nga magbayad ang may mga utang sa amon. Baw, karamit sa buong sangaton sa dantay. Oo anak. Pinirito ini nga manok. Subong lang kami liwat nakakaon sinitay ba? Oo man, tay. Babae lang mga anak. Kay tingwaong ko nga mahatagan kamo sang pagkaon nga ginahandom ninyo nga matilawan. Apang hindi lang permigid ha? Oo, taya. Kagdason, tay. Ang baklon mo naman sa amon, spaghetti naman na. Hala, mahal na yan eh. Hindi pa man subong sa dason pa man. Basta, tay, promise, Promise, mga anak. Mga bata, temprano baka mo magtulog ha. Kay buwas bala aga pa kita malakat. Sa din kita makadto, tay. Sa banwa. Lantaw naton kung paano kamo makasulod sa eskwelahan sa madason niya pagbukas ng klase. Ha? Matuod, tay? May eskwela kami liwat? Oo, anak. Ama! May nasupot na gid man ako nga jutay para nga makabalik kamo sa pag-eskwela. Bawa, salamat kita ha. Nalipay giko tay. Ay, nalipay ako sa nabatian ko kay Sinon nga banak ko. Wala ako makahibalo kung anong trabaho nasudlan niya. Apang malipayon ako. Ang batuod, medyo dako-dako nang ginbag-os ang kabuhi namon. May pila ka manok na kami nga ginasagod. Nakaayo naman ang buslot sa amon atop. Kag subong, nakabalik na sa pag-eskwela ang amon mga anak. Ay, salamat Diyos ko. Madamo gid nga salamat. Nalipay ako magtulog sa akong mga anak.
Nalipay ako nga bisan paano. Nasuportaran ko na ang mga kinanglanon nila. Salaman na nga akong ginabuhat. Abang dira ko lang masaguran ng pamilya ko. Sa subong, isa na lang ang ginakabalakan ko. Ang tiyon, nga ako naman ang sukto ni Ariana. Nakita ko kung paano sinigin patay ang mga kaupod ko. Kabisan isa sa amo ni Mikel. Wala sa naghandom nga magpulik. Wala ako sa ikasarang agud luwason ang kaupod namon. Ilabi na kay wala kami makaibalo. Kung paano tapnaon ang ginabuhat sang rebolto. Mamuok na ang tulog sa pamilya ko. Kag ako. Kaya na pa ako nagapungko diri sa tubang sa bintana. Wala ko ginadapuan sang katuyong. Sa unan. May nakita ko nga landong nga nagapadulong diri. Nakaibalo ako. Nagabot na ang akong tiyon. Halukan ko isa-isang pamilya ko bilang tanda sa akong pagpaalam sa ila. Ari ang bag na may unod nga kwarta. Kag may nalakip nga ta nga sulat ini. Madugay ko na ini nga ginhanta para sa asawa ko. Handa na ako nga tubangon ang hustisya nga manukot sa akong mga sala. Handa na ako magatubang kay Ariana. Ariana, isa lang ang ako ni pangabay mo. Hindi lang pagdalahiga ang pamilya ko. Haluay ka. Pilit ko nga ginapanumdum kung ano ang nangin partisipasyon niya sa kamatayon ni Diego. Mig! Ang hinambala naton, among nga mangawat lang kita. Kag wala man talang pagpatay. Apang nga gintiro mo sa Mighaw, kag sa duga mo sa giniko. Kinagpalagsam mo! Siya manuna panero. Bayo lang gani kay kibyas lang iko ko. Tani patay man ko. Hindi na ako, Meg. Hindi na ustoy na. Hindi. Sige. Tilawi nga magtalikod sa grupo. Kaya umiron kong pamilya mo. Sir, patawad, sir. Hindi ko kagustuhan na natabo sa imo, sir. Hindi. Pamilyar sa ako ng nawang sang lalaki ni ini. Apang nabatian ko ang pagpamatok niya kung tani sa pagpatay kay Diego. Kag hindi ko mapatas nga madulaan sang amay ang iya mga anak. Gintalikdan niya ako. Madali lang. Nga gintalikdan mo ako. Ha? Sa katapusan, nagpangayo ka sang patawad kay Diego. Kani, ako nang nagasiling. Naging patawad ko na ikaw. Salamat kita. Madamugig nga salamat. Ginasumpa ko. Hindi na masulat na natabo. Kalimtan ko na mga malaeng ko nga buluhaton. Kinapangako ko ina sa imo, Ariana. Kinapangako ko ina.
Pila ka adlaw na nga nabatsyagan ko. Nga daw lain nga enerhiya ang nabatsyagan ko sa talon nga ini. Pamatsyag ko, doon nagdugang ang akon kusog. Kagkahom. Siguro, amo ining ginasiling sang tigulang nga nagsaway sa mga kabataan sang naglikad kagabi. Palauli na kamo sa inyo mga panimalay. Madali na lang ang Biyernes Santo. Madali na lang mapatay si Kristo. Kani, liwat naman nga magasabwag ang kakugmat kag kahadlok sa palibot. Mabulog taw naman ang mga malain nga mga elemento sa palibot. Hindi ko mahangpan sang lubos ang ginhambal sang among nga tigulang. Apang nabatsyagan ko ang dawlain nga kusog kagahom nga ginahatag sa akon sang pagkamatay ni Kristo. Kagkaroon, hanta na ako. Agod at tubangon ang nagtiro kay Checo. Magabian sa dagrinyo sa pagtumati ang batarong sumukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Yari ang mga dapat maibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill
kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Sa tion santig ilinit kag pagduging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga malikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga non kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, maggamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas ang makadamage sang utok kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabili nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activities sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kunyara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga paagi agud nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo.
Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Sunog, mahimo matabo sa bisan kay sino, sa bisan diin nga lugar, kag sa bisan ano nga oras. Gani, ginapalugyan nga maghalong ilabinagin sa karon nga tig-ilinit o kon dry season kag nagaduging ang El Nino phenomenon. Dapat preparado sa tanan nga oras sa tion sang emerhensya kangay sang sunog. Iyari ang pila ka mga simple safety tips and reminders agud malikawan ang sunog ilabinagin sa sulod sang aton balay. Pangkakason sa outlet ang mga attachment plugs sa mga electric appliances nga wala na usar o kung i-unplug ini sa socket, ilabinagin sa tion nga maglakat. Excess electricity flowing through items in your home can always be a potential fire hazard. Plus, ang overheat mangintunaan man sang kalayo. Hindi magpanigarilyo sa sulod sang balay kung may miyembro sang pamilya nga smoker. Dapat nga i-remind nga sagwa sang balay manigarilyo. Kaya ang nagabaga pa nga upos ang sigarilyo amo masami ang ginatunaan sang kalayo. Sa nahibaluan nga ang sigarilyo nahuman ini sa mga additives kang materials nga amo ang nagapadugay sang pagbaga sini sa mga nagausar sang uling o kon kahoy sa pagluto. Dapat nga siguraduhon man nga wala sang baga nga mabilin, basyahan ini sang tubig antes pa man magtulog, ilabi na gid kon gabi. Sa tiyo naman sang brownout, hindi man pagpabayan ang nagasiga nga kandila o kon kinki. Dapat nga ibutang ini sa safe nga lugar nga malayo sa mga flammable materials. Ang electrical short circuit ang isa man sa mga ginatunaan sang sunog. Gani ginapanugyan nga ipacheck man ang mga electrical wiring sa balay. Kag importante nga panugyan, hindi pagbayaan ang balay nga wala sang tawo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dander, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. May isa ka paraiso. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Ayaw man kay wala mayagin baligya ang duta mo diri. Para sa akon, paraiso ng lugar naton nga ini. Hindi ko pagbaligya ang kadutaan nga ginpanubli ko sa akon katigulangan. Kag mas nga hindi ko gusto nga mag-estar sa lugar nga estranghero para sa akon. Bisan ano pa ini katahom, kag kaprogresibo. Kumporme ako sa ginambal mo, Chay. Upang magkatuhay ng atong kaimtangan, subong. Wala na nga ako niloy. Wala naman sa nabilin sa mga partidos ko. Kag kinanglan ko sila nga pagitaon. Nahangpan ko ikaw, Dander. Ay, ang maayo pa, dire ka na lang anay magpaligat sang gabi, Alang-alang na ini nga itabok pabalik sa banwa. May bakante pa nga kwarto dire, Pwede mo ato nga magamit. Mas gusto ko nga magpaligid sang gabi sa igad sang baybay, Chay. Bueno, may tent man dire. Ipahulam ko ato sa imo. Mahulam na lang ko dayon sang gamit sa pagpangisda para makakuha ko sang kaunong ko. Gusto ko liwat ma-experiensyahan ang ginabuhat ko sadto. Ari ako sa higad sa baybay. Kag wala pa ako malipat sa dugay ni. Diri ko sa dugin tukod ang payag na masami namon ginakatuan ni Shine. Ang payag nga mong saksi sa ngamon pagigugma. Apang wala mahatagan sa katumanan. Tungod supak sinanay sa relasyon namon. Kag si Karen. Kamusta na yan siya? Apat ka tuig nang nakalikat. Sugod sa matula ko diri. Shine. Kung mapabalik ko lang ang panahon. Kamusta na yan siya? May bana na balas siya? Shine! Anong ginakadlang mo dira? May bisita ka. Bisita? Sino? Dali lang di bala. Ay, buang gid balang amiga ko nga ini mo. Ay, ane ka. Bitbiton ko na lang pinggan ko Dito na lang ako makaon sa ila sa gwa. Sino ba?
Chris? Hi. Anong ginabuhat mo diri? Nagkadtul ako diri para nga maglantaw sang ati-atihan. Diri sa balay? Huy, ano ka ba naman? Chris, gustuhan kitang pag-abot mo Tigpalan niya gana. Karen? Mayo gid siya manimaho, no? Natultulan ka niya diri. Oy, sugiri ako sang matuod, Nubyo mo na bala si Chris? Hoy, hard to get ko yan, no? Apang may gusto ka man sa iya, hindi bala? Kwan. Do okay man si Chris sa panulok ko, Sang sa matupa ka pa sa mga lalaki sa isla. Kundi kay Chris ka na lang. Dason, makaangkon ka pa sang anak ng mga tisay kag tisoy. Jesus, ang halos tanan sa isla, amoy nang ginasulsul sa akon. Suno sa mga babae dito, kung sa ila ko mapalapit si Chris, wala pa ini makapangaluyag, batuno na nila dayon. Buang. O ano? Ano pa yung ginahulat mo? Kung sa bagay, husto ka. May simpatiya matuod ako sa iya. Kagrabe ka tiyaga, day. Pila na gani ka bulan siya sa isla? Mawalo na ka bulan. Ha? Uti? Kamustang kita niya? Maayo man Kag-abi mo, ako kunong rason kung nga hindi pa siya magbalik sa ila lugar. Kung magbalikid man siya kuno sa ila, kinahanglan niya kaupod niya ako. Apang kung hindi gid man, diri na lang kuno kami mapatindog sang dako nga negosyo. Ote, ano pa yung nagapugong sa imo? Ay, ambot. Kwan, medyo ginakulbaan pa ako magseryoso sa iya Nag-enjoy ka ba sa paglantaw sa performance ng mga tribo? Nalipay ka? Sobra, no? Daw nadula ang tanan ko nga kakapoy sa kabuhi. Maayo. Kag gusto ko nga itanyag sa imo ang maayo nga palabuton. Kag masanag nga boss damlag. Chris? Tungang gabi na. Apang nagabugtaw gihapon ako. Hindi ko mahangpan kon bala. Nagahigog man na matuod ako kay Chris. Handa bala ako mag-atubang sa tanan. Kag ipabugal nga ang lalaki nga ginahigog mako, estranghero. Ay,
Nakahibalo ako nga wala sa mamatok. Pananglit magdesisyon ako nga magpakasal sa iya. Nakahibalo ako nga mangin masadya ang tanan. Kag makasiling nga isa ako sa mga mapalaron. Ay, nadumduman ko isa kabis ang ginhambal niya sa akon. Mahimo naton nga ma-renovate ang restaurant mo. Kag buhaton nga teleponan sa mga turista. Pwede naton nga pataasan. Buhaton nga duha ka panalgan ang ibabaw. Buhaton nga daw apartment. Dako nga kwartang kinahanglan dira. Hindi man sa pagpabugal mo. Apang may kwarta ang pamilya ko. Kaya nga akon amay, ginasuportahan sa pamilya niya sa bahin sa niyamay. Ginapanalaan man gani siya eh. Mahimo kita nga makahulam sa parents ko. Ay, hindi ako makahibalo magdesisyon. Gusto ko nga mabuligan ang pamilya ko. Apang husto ba lang nga gamiton ko si Chris para dira? Hindi pa ako sigurado sa nabatsyagan ko sa iya. Ay, hindi ako makahangop. Apang dumay kun ano sa kasing-kasing ko nga nagapamatok. Nahigugmaon siya. Malakat na kami, Day. Halong sa biyahe. Hulaton ko kamo ni Lino sa Sabado, ha? Madugay na kamo nga wala nakalagaw sa isla, eh. Ilabi ka na gid, Lino. Masako abi permis sa trabaho eh. Pero sige lang. Kung hindi na gid man tama ka sa ako sa eskwelahan, maabot kami sa Sabado. Sa una nga biyahe sang sakayan kami masakay ni Karen. O ara ha. Nabatian mo nang ginhambal sang bana ko ha? Ha, Shane? Ang tanan niya nga pangako, ginatuman gid niya. Okay. Pag abot namon dito, mahanda dayon ako sang paborito ninyo nga seafoods. Ato nang ginsakyan nila nga sakayan. Believe gid bala ko sa inyo pag abyanay ni Shine mo. Tungod siguro kay talagsa lang kami gakita ay Siguro. Espesyal gid nga abyan si Karen para sa imo, no? Kag nahisa ko sa iya. Ano kay naghangpanay kami sa madamo lang nga bagay. Pareho sang ano? Pareho namon nga gusto, ang simple lang nga pangabuhi. Kag ginarespeto namon ang isa kag isa. Oh, ano sa banta mo? Matapos ayan na ito ng payag-payag ini sa isalang kadlaw? Abaw eh. Nagdalan lang gani ko sang isa kadako nga latas ang sardinas para sudanon naton sa panyaga. Kanon na lang ang tigangon naton. Ati ayos Pero mamahuan na kita ha. Luto naman ang panginhas ko kay inas ang aga pa. Total nakakutkot na ako sang 4 ka buho.
para butangan sa haligi. O ti ano, ayos na ina? Ate, ayos ah. Kita mo, ilansang lang naton sa mga kahoy ang amakan nga buhaton mga dingding. Hindi gani masiruman, tapos ng piyag-payag mo. Kaga manami pa initulukon kung mahuman. Pero hindi bagay kung ikaw lang isang maestar dire. Ah, nga man. Mayo gani. Kay kung gusto kayang magpangisda sa dagat, wala ako sang kagaw. Paano kung mag-abot ang tigtulog now? O kung may bagyo halimbawa? Mas manami kidya kung may kaupod ka eh. Pariyo abis ang asawa. Kung matapos ng payag-payag mo ngayon eh, abi magpangita ka na dayon sang palangasawon. Ah? Palangasawon? Oo. Sus ka damo da. Total gwapo ka man. Madamo yung mapatol sa imo. Si Shane. Hinali ko lang siyang nadumduman. Nadumduman ko siya kagang amon kahapon. Malakat pagid kita. Abi ko gani anay kung diri lang kita mapiknik, Shine. Kasulungod naman nga pirmi lang beach, no? Nakita ninyo inyang sa piyak nga bayan sang isla? Mas manami didto. Kay wala pa ato mabag-o. Wala pa gid ato natuipan nga i-develop. Pure nature gid gali ato. Kadugay na sa pagtiner ko diri. Apang wala pa gid ako nakakadto dira sa pihak. Kay hindi ka man gusto mo. Hindi lang ako komportable. Kikambot ko nga ah. Nadlok ako sa mga lugar nga daw hindi ko gid kabisado. Talawit. Wala man sa manami dira. Nga abi nga mausig kita sang tion sa pagkadto dira. Kilala mo ako. Gusto ko nang may aksyon. Masadya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Dander, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. May isa ka paraiso. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby.
Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag inong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamaya ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala nahibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Sa iyong daraanan, sadyamang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alilangan. Kayang-kaya mo yan. Kagkaron sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Huwag
Ara mga bihag ko. Do sa mga baboy nga nagaloko. Nagasandig sila oh. Nagasandig sa dingding. Aragi sila tanan. Si Jeremy, si Cielo, kag si Carly. Kagara man si Moses. Ano ka? Sino blang isa nga ina? Hoy, ikaw. Sino ang ngalan mo, ha? Sino ang ngalan mo? Oh, nalipat gali ako. May busal galing baba niya. Ano pa hindi sa kambal? Aber, kuwaong kong busal sa baba mo, ha? Ara na, makambal ka na. Sino ka? Ako si Paulina. Paulina. Kaya nga nalakip ka sa mga bihag nga ini. Wala man gani ako makahibalo. Apag apo ko si Carly. Apo mo si Carly? Di amoy ng rason. Kung nga nga pati ikaw, gindala ni Shirley. Gaan nga gindala ninyo kami. Ano ba lang kinahanglan ninyo sa amon? Wala man kami sangsala. Ano ang buhato ninyo sa amon? Magkaibalogin ka mo sa hindi madugay. Hipos, kayang kapitan nagapakadtudre. Basi may ihambal sa akon. Amo balay na tanan ng mga tao nga rin sa Yati Sixto. Oo, kapitan. Amo lang na sila tanan. Sino sila si Andres? Si Andres? Madali lang, kay hubaran ko siya sa gapos. Stay. Abing gapos mo. Hubaran ko. Ara, wala nang gapos mo. Anay ka, kuhaon kong busal sa baba mo. Mara na. Makambal ka na. Sir Sixto, Sir, nga ang gindala mo kami dire. Tigulang na ako. Gabahaan gid ka mo. Wala kami sang sala. Buhi sila, buhi na lang sila. Ako lang yung ibilin. Kaya handa ko iya magserbisyo sa inyo. Hasta nga mapatay ako. Abi hipos, Andres. Hipos, kay aring kapitano. Sixto, wala to nanay na to nga magwang akong busing sa sulod sa kabin. Ano? Hipos, Andres, Madam Shirley? Oo. Ikaw ang kabangdanan, sinitanan. Gani nga maghipos ka dira, ha? Pang anong sala ko, haw? Maluoy man ka mo sa ilaho. Nagabulig na sila sa akon. Kag wala sila sang sala. Ako na lang ang silute. Kaya hindi ko yan magreklamo, Madam Shirley. Madam, handa ko magpaboy sa imo hasta nga mapatay ako. Hipos na gani, Andres, ha? Tinampat ka karon. O ti ano, Shelo? May mahimong ka pa bala sa akon? Nagatulog sila sa tao nga nagapakadto diri sa amon. Amoy na nga akong busing. Si Tom Macdungkan. Bay! Tom Macdungkan? Sixto? O hindi. Si Sixto, doon nalansang sa iya ginatindugan? Moses Selegoban. I'm here now. I'm back. Anay ka. Kilala ko ikaw, Kilala ko ikaw. Si Tom Macdungkan. Yeah. Yeah, my friend. Hey. Nakahibalo na ako sang saan. Gansugaran ako ni Carl. Pero, kilala mo na ako? Kilala ko ikaw. Si Tom. Uy, ikaw gid.
Sang ulihi ko ikaw nga nakita. Nagalangoy-langoy kita sa dagat. Nagalangoy kita sa tubig. Apang ambulang inang natandaan ko. Bangod, sang nagsakay kita, nabuslot ang aton ginasakyan. Bay, Andres, may nadumduman ka na. Maayo ka na. Bay, nakadumdum na ako. Ako si Moses sa Lagubang. Tom, my friend! Nalipay gid ako nga makita ka. Ang dumdum ko, patay ka na. No. Nakadangop ako sa kampo sa mga kanaw. Kag nakabalik ako sa States. And you bastard, you gonna pay. Kon? Abi ko! I know you. You kicked my friend Moses Salikobang into the water. Like this. Sixto! Hindi! Ang akon bana nagtupa sa tubig! Sixto! Who are you? Dasigang paglangoy, Sixto! Ara ng bagis! Nagasunod sa imo! Sixto! Hala! Tukmon ka na sang bagis! Ara ng bagis, Sixto! Wala na siya! Dugo na lang ang nakita ko sa may tubig! Kag nagapula ang tubig! Sixto! Sixto! Din ka na bala! Hoy! Dasiga ang paglangoy! Ay, lano ka man? Doon sa gago ka! Kahinay si mo maglangoy, haw! Doon wala ka bala pinsar, Sixto mo! Sixto! Hindi ko yan bilib sa imo, What happened? What happened to her? Nagbuang na siya! Nagbuang na siya, sir! Si Carl, among ginsugo ko nga maghatag sa tanan nga informasyon kay Tambak Dungkan. Kagang tanan subong nga propiedad ni Sixto, isaylo na kay Moses. Milyonaryo na subong si Moses. Hamak mo yun, ha? Si Carl gali, may iban pa nga misyon diri. Ano, ina? Mang-invest man siya sa aton kasal. Kag mangin maninoy ni baby girl. Jeremy? Moses, let's go to visit Arsenio, our friend. Just like old times. Oh, yeah. Ano abi ang hambal ko kay ti amula ng nabalaan ko? Yeah. Jeremy, ano natabo kay Sixto kag Shirley? Ginlik ko mo inis akon. Nakita mong natabo. Ginkaon sa bagi si Sixto. Kag tungod sa kahinali sang natabo, hindi makaya ni Shirley natabo nga mo sina sa ila. Kani naglayan ng iyong ulo. Ato siya sa mental hospital. Depende kay Moses kung anong buhaton niya kay Shirley. Pero ang tanan nga pagkabutang ni Sixto, gin-phrase na sang gobyerno. Kag nagsiling si Tom, nga initanan, makadto kay Moses sa Lagubang.
Nalipay gid ako para kay Moses sa lagubang. Nalipay gid ako para sa iya. Kinanglan ang likom nga pagpalakat sa mga hitabo. Nga damo nga daan sang espiya si Sixto eh. Paglabaw sa tanan, hindi ako maluyag nga pati ikaw. Pag si baby girl, maumid pa sang ila kakig. Pero, di na sila. Di na sinong Moses kag si Tom. Nakikita sila kay Nung Arsenio. Ang isa pagid niya kaabyan. Manang Shilo, nagsiling si Lolo Moses nga pagkatapos kuno sang kasal ninyo ni Sir Jeremy, masaylo na kamo sa mansyon. Oo, Carly. Ginbakal ni Jeremy ang amo nga mansyon. Kag kamo ni Lola mo, maupod sa amon. Kag amo man si Choy Moses. Abaw kasadya nalipay gid ako Manang Shilo. Amo man ako, Carly. Amo man ako. Isa pa, amoy nang gusto ni Choy Moses. Gusto niya nga mag-ululupod kita sa mansyon. Oo man. Kag nang Shilo, abi mo bala? Makaluluoy man si Jasmine. Gusto ni Madam Shirley nga si Jasmine didto ilubong sa buho sa tupad sang puno sang kahoy nga mabulo. Kay nahulog siya sa buho mo. Nga ginpakutkot ni Madam Shirley nga para kuntani kay Lolo Moses. Oo, Carly. Naglain ang ulo ni Madam Shirley. Kung ano na lang ginawakan niya. Nagahibi siya kag nagakadlaw. Oo Ikaw manabi ang madulaan sang damo nga kwarta. Kag mga pagkabutang. Kundi, mabuang ka man no? Ipangamuyo na lang naton nga mag-aayo si Madam Shirley. Sa sina, mahinulsulan niya ang iya mga sala. Arsenio, patod nga malipay ka sa ako ni balita sa imo. Kaina, sang nagkadto ako sa merkado. Nakita ko si Moses kag si Carly nga nagapanindahan dito. Kag maduaw kuno sila sa imo, Arsenio. Si Moses maduaw sa imo. Kag nakahibalo ka bala kung sinong kaupod niya? Si Tamak Dungkan. Oo, Arsenio. Si Tamak Dungkan. Arsenio, my friend. Iko, Arsenio. Hari na kami. Nagbisita kami sa imo. Gusto gali ang siling ni Sir Jeremy. Inundan kanila sang dila. Bangod sa akon. Amigo Arsenio, naluoy gid ako sa imo. Oh, that bastard Sixto must pay for this. Too bad. That shot too fast for me. Hindi ko no bali, Tom. Makita ay paman kuno kita liwat. Oh. Yeah. We're together again. My friend Moses Selgobang and you, Arsenio. I won't forget you. God bless you and God bless the Philippines.
Kailangan mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat, ang iyong pinapasan, huwag kang mag-alinlangan. Kayang-kaya mo yan. Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Gintago nga kahapon. Music and recording, Rohel Esquera. Insulat, kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga abyan, sundaman sa pagpamati ang matahom nga drama. Higugmaa ako o kon bayai ako. Mabatian diri lamang sa Bombo Radio. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!